ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang
ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue. Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa among nga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligid sa tagnang nga alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuanay sa Udto, Pietsa 16 sa bulan sa Setyembre 2022. Biyernes karon nga daw, Biyernes edisyon sa ato ng pagpangalagan, liwat kita magadulong sa mga nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdib kita sa takna nga launa imidya sa hapon. Sa aton pagpangalagan, subong nga udto pagabdan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents nga nasayin sila tagsa ka mga areas of responsibility. Welcome na nato matagpalamati sa bilog nga Western Visayas.
Subuman sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa kanong banwa makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Sa aton naman top stories of the day. Jigo Malakad may payag karon angot sa pagbiyahe sa nga mga pagbiyahe na sa mga modernized jeep kag ang pagsabtanay sa nga duha ka mga drivers. Councilor Vladi Gonzales maga-comply sa requirements angot sa iyang proyekto suno sa kay OIC Penro Juan Hirangaya. Kaysa nagligan nga adlaw nagpatigayon sila sa technical conference kag dito ginaplastar siguro sa DNR ang pinaka mga dapat nga i-comply nga hindi dapat nga mag-shortcut ang aton nga konsihal si Councilor Vladimir Gonzales sa iya nga pagpatuman sa mga proyekto. Murcia Water District kag Basiwa mahimo nga magapirmahanay na sa nga kontrata. Mao ikatatlo na ni naton kadlaw nga attempt sa kay Basiwa General Manager Mona D. Hardin nga ma-interview. Hopefully basi matigayon gid karon no nga magkatag sa iya sining statement kag assurance kag confirmation sa sining nadiho na mga kabiran nga kontrata between Murcia Water District kag Basiwa o nga makakaangko na sa katapusan ang aton pag-aguniya sa nga kakulang sa nga tubig nga ginasupply sa nga Bacolod City Water District. Kag sa pinaka mga nagapanguna nga mga balita police report no ginpasaka sa 500,000 ang patong sa ulo ni Tapang sunod sa kay Lieutenant Colonel Havines. Kay wanted ini siya. Samtang masubray sa 1,000 ka mga kapulisan ang iga-deploy para sa palabuton nga Maskara Festival. Sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ang mangin partisipasyon ni Presidente Marcos sa United Nations General Assembly iga-plastar na, no? Kung ano iya sini nga mangin partisipasyon. Samtang siya mga nagalamatay sa natabo nga stampede sa isa ka concert dito mga kabiyanan sa Guatemala. Amo na aton mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang-Biyernes edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Kag gina-remind naton ang aton nga mga taga-Palamati. No, sa aton nga mga kauturan nga nagapasakop sa Enhanced Swerte sa Palengke promo. No, may ara kita nga palengke draw nga patigayonon buwas nga adlaw. Buwas nga adlaw ano kita subong pizza. Buwas nga adlaw kay Biyernes kita subong no. O pizza gani kon Thursday. May patigayonon kita nga draw buwas nga adlaw. No, sa Barangay Bata, sa ilang merkado dira sa Barangay Bata, kag may ara man kita pati yun nga studio draw, mga alas 2 ang tag na buwas hapon. Sa aton nga mga partisipante sa nagapasakop sa aton nga promo, damuhan nyo paghimo sang inyong mga entries kag double time gid. Ilabay na gid sa wala pa nakadaog kay basi amo na ning inyong nga chance nga magadaog sa nga mga papremyo sa Enhanced Swerte sa Palengke promo 2022. 42 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 11. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Antes naton kuhaon ang pinaka mga reports gikan sa aton mga field reporters. Balikan naton ang pagdatalakay ining issue o kung ining may kantanan sa pagbiyahe na sa mga modernized jeepney diri sa siyudad sa Bacolod. May mga nagkalinlain nga ruta, may ara Bata Libertad Loop, may ara sang Alhis Libertad o Alhis Central Market, kag may ara man sang pila ka mga area pagi sa Bacolod nga nagabiyahe ning mga modernized jeepney. Sa mga pasahero kadamo kun aton surveyon siguro ambot kung may ara sang pasahero nga hindi na namian sa
sa modernized jeep. Daway gid siguro sang hindi manamian kay halos tanan gani naga sa ikadalan kung may mo palang makasakay sila sa modernized jeep daw gusto nila magsakay. Kung wala gyud man nagadali nga may nag-agi na nga mga traditional nga mga jeepney, daw mahulat pag ginisla kung tani sa mga modernized jeep. Okay, sa pagkamatuod komportable gyud man kung magsakay ka diri. Bisan patuod nga mahal-mahal ang iyang apliti, ikumparar sa tradisyonal sa mga dumaan nga nagabiyahe, sa gyapon mga kabyanan, ti mabawi man sa comfort nga mo mabatyagan kung sa tion nga magsakay ka sa siniyang modernized jeep. Nagligad may mga pag-ilinaway nga nagkalana, hindi maging pag-ilinaway kundi doon sinabtanay duha ka mga driver. Kagina sa aga gin-explicar man niya ni attorney ni Councilor Atty. Renisito Novero ang right sa mga pasahero kag right sa mga driver kag mga liability sa mga driver. Sa aton nga mga gusto na nato ni liwat nga ipatag sa aton nga mga driver sa PUJ ilabi na gid ko nang inyong ginabiyahe mga ang dumaan pa hindi nang mag-usubong may ara ginamatabo nga ang inyong pasahero halimbawa may nagpundo kamo tapos may nagsulod nga modernized jeep. Ang tendency sinaya, ang pasahero nga nakasakay na si imo jeep, manaog na kay masakay niya sa modernized jeep. Kung manaog ang pasahero, kay hindi sa masakay si imo jeep, kay dito sa modernized jeep, masakay way kay na mahimo nga driver. Kay way kay sang ikaso na sa pasahero. Kay ang kasuguan nagapabor gid sa pasahero mo. Nga ang pasahero, may kinamatarong sa pagpili kung sa din siya masakay. No? Nga jeep PUJ. Samtang ang driver naman, wala yasang kinamatarong nga magpili kung sinong pasahero masakyon. So, ang driver batunon yung kamaturan nga muna aton kasuguan. Ang pabor ara gidya sa pasahero. Nga ang pasahero, whether kontra mo na o kung abyan mo ng pasahero or nalawayan ka sa pasahero, kung magsakay sa imo nga jeep, wala ka sang kinamatarong nga balibaran nga magsakay. Kag wala ka man sang kinamatarong nga akigan mo ang pasahero nga nakapungko na sa imo jeep, nga nanaog kay nagsaylo sang salakyan. Way ka man sang right nga akigan. No? Pero kung ikaw nga driver, nga may aras ang pasahero nga nagsakay sa imo salakyan, ikaw nagsakay sa imo salakyan ang pasahero. Tapos wala mo gin pasakay. Kay na init ulo mo sa iya, hindi mo siya pagpasakyon, bisan gusto niya magsakay, may liabilidad kasi na. Pwede ka pasakahan kaso. Nag-refuse ka sa pagpasaka sa nga passenger. Ang tawag sila daw refusal to convey passenger. Kag kung sa tiyo naman nga ang pasahero wala mo gin papanaog sa dapat niya nga papanaugan, halimbawa karon ang pasahero manaog diri sa tubang sa bumbo. Dito pa lang sa pinbi gin papanaog mo na siya. Kaya na initulong mo sa pasahero. Siya diri ka na panaog sa pinbi Hindi ka na ito yung panaog sa tubang sa bumbo. May liability ka nga driver. Pwede ka gyapo mapasakahan kaso failure to convey passenger. Failure nga ikuan mo, transport mo, papanaogon sa destinasyon ng pasahero. So damo kagidya kung ikaw driver, dapat may baluan yung nga damo gid kamo iya sang ginatawag nga mangin damo kamo sang liability. Kung sa tion nga supakon niyo yung mga pasahero, why gid kamo iya sang rights perming? Okay, why man kamo sang rights nga i-refuse yung passenger nga magsaka? Why man kamo sang kinamatarong nga kung sa di mo siya gusto papanaugon, dito mo siya papanaugon. Pero ang pasahero muna sa nasiling ko na, may rights hindi sila nga halimbawa nagsakay, nagpanaog kay masaylo sa iban nga salakyan, may rights hindi sila. That's why nga hindi na kamo maglalisay da sang driver sa traditional nga salakyan nga jeepney kay modernized kay sa nagligad to ang issue nga ang mga pasahero kuno ginakuha sa nga modernized jeep. Why na ginakuha sa modernized jeep kundi ang pasahero na mismo gusto magsakay sa modernized jeep. Di why kamo da may mo perti kamo da. Kuha lang karon dugay-dugay sa statement no si Mr. Jigo Malacad ang Secretary General
sa nga undok kung mapayag niya sini, no? Sa pagbiyahe na sa nga modernized jeep kag ini paglalisay sa nga duha ka mga driver. Ay, oo. Sa panabuton nga 2023 by March, basi magkalaubos na gini phase out. Nga hindi na gini makabiyahe ang mga traditional nga mga jeep kay hindi na pag-way na ginrenew ilang nga mga prangkisa kay hindi naman ma-renew ang ila nga mga rehistro. 12 minutos ang nabilin kapag kita sa tag ng alas 12. This time mga kabilang ko na itong report ni Bumbo Grace Lynn Lubaton sa patrol sa Piakalinya. Bumbo Grace, please come in. Pamudan, nagsaka na ang reward, no? From 300,000 pesos, nag 500,000 pesos na ang reward sa isa ka wanted. Pamudan nga si Roger Pavillar, alias Arnel Tapang, o Kunjong. No? Kaupo niya man ang iban ng mga membro pa sang mga NPA members dito sa Calatrava area. So, ang ining 500,000 bombodan nga reward o kumalang nin, no, kay nanggigad to sa Nimaluan ta 300,000 actually nagpa-tigayan na sila sang pag-drop pala no sang leaflets dito sa area sang Calatrava o kung banwa sang Calatrava na may naka-indicate nga 300,000 nga reward sa mga o kung sa wanted personality na si alias Tapang. Kada sa bulig no sang 205th or 205th Tactical Helicopter Wing of the Philippine Air Force Bagodaan nga nabase sa Lapu-Lapu City or sa Cebu, no? Ang ining paghulog sang leaflet na tigayon sa area o sa remote villages sang banwa sang Calatrava. Kag ang ining mo nila Bagodaan, bali tugang naman sa pag-augment pala sa pagpangita sining kay alias Tapang. Kay si alias Tapang, number 1 nga wanted subong sa area sa Calatrava kung sakop sa 79th Infantry Battalion. Kay madumduman ta Bombodan, ang iya sining pinamatay 13 kabilog. Ulihi lang ining barangay captain sang barangay Lalong man sa area sang Calatrava. No? Ang ngalan sang barangay captain o si Honorable Benjamin Habok. Daso mera pa sang duha ka mga civilians nga mga mangunguma wherein or dumduman ta sang August, tatlo gini sila ang napatay sang grupo ni alias Tapang. So, grabe gid ang iya sining record. Pamudan, that's why number 1 siya. Pero sa area sang Panay, hindi man siya ang numero 1. Pero diri aton, no, dilog na nga Negros Occidental, dapat madakpan niya siya kay may ara sa information na receive ang 79 IB nga may plano ni sila o kung ang grupo ya na may patsyon naman ni sila. Dapat madakpan. Kag sa 500,000 pesos nga reward nagapating no ang 79 IB o ng commanding officer sini na si Lieutenant Colonel Gigi Halvines nga madakpan ni siya sang dayon. Kag ang iya sini Bombodan nga reward do nga nasa milyon no. Kag actually sa 300,000 pa lang damo na ang mga nagapanawag sa ila. No, kag gina-sure lang Bombodan kung sakto walang number tawagan nila kaya damo man interesado mo sa mga daan na tempo kapigado man. Kag mostly dira sa Calatrava ang nagapanawag. So subong ang information wala pa nakagwa si alias Tapang sa bahin sang Calatrava. Dira wala sa kay sa Uredang area mo nas nila nga nakit-an ari ni sa Marcelo. No? Bumbo Grace? Marcelo. Yes. Saka damo nagigili na sa sa ginpamatay niya sini. Pila to kabilog 13? 13? So do ka mantas ba? Oo, 13. So ono edad, 31 pa lang sa. Oo. Kay last year. Pero identified gini nga ang tanan ni siya gini may kimuan basi ginpatong na lang ni siyang iban. Oo, madam identify na actually may warrant na ni gani. Di amo ning dapat nga trabahon sang aton nga militar sa kabukiran liguton nila ni. Kada mo sa aton nga soldado araw-araw nang hindi ni maligot si Tapang. Amo wala subong mo madali lagi na himo kaso hindi mo makita si ulo solado ni kuno ang bukid sang Calatrava mo kung sa mga
sagwa naman sa Calatrava, mo dan wala man sila info kung ara sagwa kay basta kuno ara lang kuno sa sulod sa Calatrava. Di umbot kun di na siya Kung maayo lang nga ang pag-establisar sang rapor sa aton nga militar sa community. Yes. Ang community baka sinaya magbulig mo kung may ara lang ang sang ginatawag ba lang pagsalig ang komunidad. O galing basi way man maka-establisar sang maayo nga relasyon ang soldado sa komunidad. Amo na nga daw ay mas laging ginabuligan. Partly guro bombodan amo na pero kung sa ano lang man sa rapport wala nga tawag no. Adugay na mo na establish ang mga barangay pero ang iban nga mga suludlon la mga bukid gid nga area sugi nga hold gid no gina hold gid sang ining mga NPA nga basi wala may ginapigos pag sila sa ginapanuguan abi sugong no. Tingin na check man or may arawan sang close coordination sa mga ports wala man kuno sang information tawagan so ara lang gid sa area sang Calatrava ining si Tapang ang mga napatihan nila. Si ara lang sa area sa Calatrava hindi na mapang suyod ang bilog nga Calatrava na. Amo gani. Kada ko dako sang Intel Fund sang aton nga Forces of the Philippines. Di na nagakadtong Intel Fund na nga daw hindi nato malocate ang mga ginakumuhan sa mga most wanted nga kriminal. Ilabi na ginang mga katapos sa New People's Army. Gani no. Nagako sa 500,000 mo madan basi magnako pag ini kung hindi pag ginadakpan. Nano na nga perti na kadako sang Intel Fund sang military. Subong mga hayo pag ini Intel Fund ang Department of Education kay posible sa mga eskwelahan may mga recruitment kuno. Nano na puro na lang ta Intel Fund nga hindi man ma-audit na ang mga Intel Fund. Way man baluan naton kun hindi na nagkadtong mga Intel Fund na. Kay way man sang kita may nakita nga resulta. Tapos ako pagligot sa sining isa ka most wanted kriminal nga may madamo nagali pinamatay do mabulayan pa kita magpangita ni siya. Amo gid mo dan hopefully no madakpan ni siya kay pertige ka delikado tao pa siya sang target no bumudan. Bumudan matian ta bala ang pahayag sang commanding officer sang 9th Infantry Battalion si Lieutenant Colonel J.J. Habines. Ang leaflet, gin-guide lang natin to sa aton nga training with Philippine Air Force, no? On the way back, mapuntang Cebu, yun, ginihangyo lang natin sila nga ihulog itong aton nga mga leaflet. So, pero ang leaflet na to is 300 yun, no? Yes. As of today, 500 na nga aton nga reward para kay Roger Fabella alias Arnel Tapang Jong. 500,000 pesos? Oo, 500 na. So, yesterday, 500,000 na siya. Pero ang leaflet niya, 300,000 na nakabutang. Yes, so 300,000 to kay isang naligan pa to kasmana mo. Ang leaflet ko, 300,000 na doon nakabutang. Kasi, patigayon pa kamuliwat. Tapos, 500K na inyo na indicate. Oo, okay lang ang leaflet. Wala man na problema. Kaya nga aton man ginahimo. May mga tarpaulin man kita, no? So, yung mga tarpaulin na yun, ibibitan natin na 500 yun. So, para sa Facebook mo nato, naraman na ang 500. Oo. Kamusta, sir, ang resulta sinisang ginimo nyo? Compared mo sa maligad, no? Pag-post na to sa 300, damogin man nagpanawag, no? Nagpanawag, kung ginatry lang nila, wala nga ito na number kung gagaan na o wala, but wala din mo. Wala pa man klaro ka nagambal nga sir niya mo na ang ato na makita nga ang ato na nag-post dito ambal nila si Mayo na ra mga muna. So information gid sa about ni Tapang wala pa kita klaro nga may nabaton no. Pero ang number of calls damo gid nang 300 na damo nga panawag no? Wala lang bala. Tawag lang, tapos ginag-drop calls, drop calls, okay. Pero sige mo, sir, ari pa na din si Tapang, ang grupo ya sa Negros. Wala na sa libot-libot, wala mo na sa katuan, iban, kay kung sa ibang na lugar siya makadto, ang lukan man sa kay hindi na to kabisado, hindi niya kontrol ang lugar mo. So, subong, ang amon nga assessment, although hindi natin siya makita, araw na nadasa, kalakrabat, ang buso niya, libot-libot lang nadasa, kapadago. Naglain na sila tubong, no? Because of the reward.
So, tatas ko naman na, mo man nga ito nga assessment, nga pag nag-amoxicillin na, ang risk manago sa bala, no? Yes. Kalayo-layo sa dito. Pero, eventually, madakpan ng imanan natin na. So, especially na may hara kita 500,000. So, yung 500,000, Okay, Bombo Grace, 500,000 pesos na. Pero sa leaflets ng panghulog nila, mga 300,000 to sa nagapamati, subong sa kabukiran, ang nakakita sa panghulog nila nga leaflets, nga may nga wanted din si Tapang, nga may 300,000 pesos nga reward, subong yung pasakaan, mo 500,000. Tunga sa milyon. Inyo, kamuda bala, bana-bana, no? Magpapaminsar kung ano ang inyong pag-alantaw sa nadiri. Basta 500,000 pesos ng offer, Bombo Grace. Yes, check pagay ko ba? Dati wala signal sa bukid, wala sa Facebook, no? Kaya radyo, pinagi sa ato, yung pagpangalaga, at saka nabatian nila ang information. So, mga dahil naman ang report nga Rican sa patrol and si Bombo Grace and the Transport ng Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, sa radyo. Bombo! Salamat gid, Bombo Grace Lynn Lubaton. Report gikan sa patrol. 2 minutos na biling magandang kita sa tagnang alas 12. Magabalik kita upod na sa Bombo News Center pagkaligid lamang sini. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Pilipinas, ano bang oras sa buong mundo? Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon ay araw ng Biyernes, Setyembre 16 taong 2022 sa ating Christmas countdown, 100 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang COVID-19 positivity rate sa National Capital Region tumaas. Posibleng malagpasan pa raw itong nagdaang peak ayon po sa isang grupo. Ang delegasyon naman ng China pinagbawalang dumalo sa public viewing ni Queen Elizabeth II sa Parliament. Itong bagyong Josie may tsansang magiging super typhoon na. Itong bagyo pumapasok na po sa Philippine territory ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Ilan namang mga negosyante nais pang humabol sa lakad ng Pangulo sa Estados Unidos. Mas malaking investment pledges inaasahan. Mayroon pong 3 sundalo ang namatay sa bagong kaguluhan doon po sa Basilan. At sa international news naman, mass grave ng halos 500 bangkay natagpuan sa kabisera ng Izium sa Ukraine. At sa atin pong sports, balita si LeBron James, iba pang NBA stars na kukulangan sa parusa sa may-ari po ng Phoenix Suns. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita, tumaas pa po itong bilang ng mga naitatalang coronavirus disease 2019 o COVID-19 positivity rate. Kada linggo itong porsyento ng nagpopositibo sa virus sa bawat nasusuring individual sa National Capital Region o NCR. Ayon sa monitoring ng Octa Research Group, umakyat ito hanggang 14.55 noong Setyembre 14 mula sa dating 12.75 na naitala naman noong Setyembre 7. Sinabi din po ng naturang grupo na may posibilidad na malagpasan nito ang nagdaang peak ng dinadapuan ng virus sa rehiyon noong nakalipas na Agosto 5 na nasa 17.5%. Samantala, nakitaan din ng pagtaas ang health care utilization rate sa 39% mula sa dating 36%
Gayun din sa okupadong intensive care unit o ICU na nasa 33%. Ngayon ay mula yan sa dating 24%. Ang one-week growth rate sa mga COVID-19 cases sa rehiyon ay nasa 18% habang ang reproduction number ay tumaas mula sa 1.3 ngayon ay nasa 1.14. Samantala sa iba pang mga balita, nais ngayon ng Department of Tourism na maibalik na ang dating mga flights na natigil dahil na rin yan sa epekto ng COVID-19 pandemic. Ang naturangang hakbang ay para na rin sa pagpapanumbalik sa industriya ng turismo dito sa ating bansa. Sa pakikipagpulong nga ni Tourism Secretary Cristina Frasco sa flag carrier na Philippine Airlines o PAL, iminungkahi nito na ibalik na ang dating flights at maglunsad ng mga bagong destinasyon upang palakasin pa ang turismo. Ipinaparating niya ng availability ng flights ang pagiging bukas ng ating bansa sa pagtanggap ng international at domestic tourists. Ibinahagi rin ni Frasco sa mga kinatawan ng PAL ang mahalagang natutunan sa 11th Asia Pacific Economic Cooperation Tourism Ministerial Meeting. Kabilang nga dito ang tumataas na demand mula sa mga bansang tulad ng Thailand para bisitahin ang tourism destinations sa Pilipinas tulad ng Cebu. Binigyang diin pa ng kalihim na ang airline companies ay may tuturing na mahalagang sangkap ng tourist life cycle sa ating bansa. Gayon din ang promosyon o promotion ng napakarami pang magagandang destinasyon na gagawing accessible para sa mga turista. Bombo International News. Nagbabadya raw na magkaroon ng panibagong lamat sa diplomatic relation ng Britanya po at itong China matapos tanggihan ng House Common Authorities na dumalo ang delegasyon ng Chinese government para sa lying-in state ng yumaong Queen Elizabeth II sa Parliament. Sinabi po ni House of Commons Speaker Lindsay Hoyle na hindi niya inaprubahan ang request para payagan ang mga Chinese officials na makapasok sa Westminster Hall kung saan po nakalagak ang labi ni Queen Elizabeth hanggang sa araw ng kanyang funeral o libing sa Lunes, Setyembre 19. Una nang naimbitahan ang lahat ng head of state na dumalo sa lying-in state ng dating reyna ng Britanya sa Westminster Hall at para lumagdas sa Book of Condolences sa Lancaster House. Subalit dahil may authority ang Commons and Lord Speakers sa mga papayagang makapasok sa Westminster Hall na bahagi po yan ng Westminster Palace. Magugunita kasi sa noong nakalipas na taon ay pinagbawalan rin noon ng Commons and Lord Speakers ang Chinese ambassador na si Zheng Zhuang na makapasok sa Parliament matapos na patawan po ng Beijing ng sanction ng ilang British politicians na naging critical sa pagtrato nila nito sa mga Uyghur na Muslima sa Xinjiang kung saan umiiral pa rin po hanggang sa ngayon itong ban at ipinataw po yan na sanctions. Bombo Weather Update. Kumustahin natin itong kalagayan ng panahon sa ngayon at itong sinasabing bagyo ay pumapasok na raw dito sa teritoryo ng bansa at nasa Bombo Weather Center si Bombo Dennis Hamito. Lalo pa nga nakakapag-ipon ng kanyang lakas ng hangin ang bagyong may international name na Nanmadol. Ito ay tatawagin na bagyong Jessie kapag nasa loob na ng Philippine territory. At sa mga oras na ito ay makikita sa ating satellite image, Bombo Gerald, Bombo Ever na yan. Halos pumapasok na yung kalahating bahagi ng naturang sama ng panahon. Ibig sabihin, ito ay tatawagin na maya-maya lamang bilang Typhoon Josie. At ang nakikita natin na posibilidad ay maaari pa itong maging super typhoon. Pero ang magandang balita, agad din naman itong lalabas sa Philippine territory. Baka bukas ay nasa labas na ito ng teritoryo ng Pilipinas. Papakita natin at ito ang kanyang tracking. Kung mapapansin natin ay may letter T na simboliko dito sa bahagi kung saan kasalukuyang lokasyon ng bagyong Josie o ng bagyong Nanmadol.
At unti-unti ay papasok ito sa Philippine territory bilang isang typhoon. O ibig sabihin, nasa 120 plus kilometers per hour ang kanyang taglay na lakas. At pagka ito'y nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility, pataas na direksyon, ito naman ay magsisimula na maging isang super typhoon. Kaya mga kabombo, mga Kastar Nation, huwag tayong mag-alala sapagkat hindi naman direktang tatama sa lupa. Makikita lamang natin na yung hugos ng hangin at mga kaulapan ay misto lang ito yung extension ng bagyong Josie o Nan Madol, pero hindi ito direktang sirkulasyon. Sapagkat ang sirkulasyon ng bagyo napakalayo. That's 1,300 kilometers away from landmass. Napakalayo niyan at walang direktang epekto sa atin. Ang matatawag nating direktang apektado kung nandito sa area na nasa sirkulasyon ng bagyo ang lokasyon ng Pilipinas. Pero napakalayo niyan. That's 1,300 kilometers mahigit at hindi siya in any way makakaapekto sa ating bansa. Pero yung extension na pinaiigting nito at yan nga yung hanging habagat, unti-unti nang hinihila dahil habang lumalakas ang bagyong Nanmadol ay lumalakas din naman ang paghigop niya dito sa mga kaulapan na nasa West Philippine Sea. At indikasyon yan ng matinding mga pag-ulan sa western section ng ating bansa. Ang mga bahaging ito ay kasama na yung lalo na dyan sa Western Visayas. Matinding mga pag-ulan ang aasahan pagka nagtuloy-tuloy ito, lalo na yung dito sa may parte ng Mindanao, umaabot din, may kakapalan ang ulap na namataan natin. Yung area nga ng Siquijor, nasa red warning alert. Ibig sabihin, flood alert na umiiral ang inilabas ng Pag-asa at yung iba pang parte ng western section ng ating bansa ay may chance rin ng mga pagbaha at pag-uho ng lupa. Nakikita natin yung yellow warning alert na inilabas ng Pag-asa at posible magtuloy-tuloy hanggang mamayang hapon o gabi ang matitinding pagbuhos ng ulan. Kaya ingat yung mga nasa low-lying areas natin, Bombo Gerald. Oo, so parang dadaplis lang ito sa teritoryo ng Pilipinas, Bombo Dennis. So mga ilang oras lang yung itatagal nitong naturang bagyo dito sa teritoryo ng Pilipinas bago lalabas ulit, Bombo Dennis. Hindi natin nakikita na ito itatagal ng 24 oras sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. So napakaliit na bahagi lamang ng parline yung kanyang papasukin at agad-agad din nalalabas. Ibig sabihin, kung tuloy ang makakapasok ito sa ating Philippine territory, mamayang gabi, maaari na rin itong makalabas ng linya na yan, yung kulay pula na nagsisignify ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya yung ating mga kabombo ay pinag-aantabay natin para tutukan pa itong development dito sa bagyong Josie o bagyong may international name na Nanmadol. Bombo Dennis, so talagang walang direktang epekto ito ngayon dito sa bansa kahit nakapasok sa Philippine Area of Responsibility itong naturang bagyo, Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Gerald, sapagkat ang distansya, ito yung tinatawag nating parline. Yung may kulay pula at hanggang dito sa may isla sa western o sa eastern Visayas, yan yung distansya, that's 1,200 kilometers mahigit. So kahit malakas yung bagyo, kung nandun sa may dulo ng Philippine Area of Responsibility, sinusukat natin yan kung saan yung may pinakamalapit na isla, ay hindi siya makakaapekto. Hindi natin mararamdaman yung lakas ng hangin kahit sabihin pa na siya ay isang super typhoon. Ang pinangangambahan lang talaga natin yung kanyang epekto doon sa ibang weather system sapagkat yan ay hinahatak ng bagyo. Lalo na kung malakas yung mga nakapaligid na ulap at ito'y nagmimistulang extension o buntot ng naturan sama ng panahon. Pang 10 bagyo yan, pangalawa ngayong buwan, Bombo Dennis. May inaasahan pa bang papasok ngayong buwan na bagyo or sa susunod na buwan na, Bombo Dennis? May nakikita pa tayong posibleng pumasok sa Philippine territory sa loob ng buwan na ito. Ibig sabihin masusundan pa itong bagyong Josie. Pero yung posibilidad na maglandfall ay maliit pa rin ang tsansa sapagkat yung direksyon ng hangin ay nakakaapekto ng malaki dito sa mga dumarating na sama ng panahon. Okay, Bombo Dennis. Wala sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ilang negosyante nais pang humabol daw sa lakad naman ng Pangulo sa Estados Unidos at mas malaking investment pledges ang inaasahan. Samantala, mayroon pong 3 sundalo yung patay sa bagong kaguluhan doon po sa Basilan.
Habang sa ating international news, halos 500 na bangkay na tagpuan sa kabisera po ng Izium doon sa Ukraine. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and plastic donut. 99. Premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and Bonwich. 140. Just Dunkin' yan. Hot or right choco. 120. Yo Ken. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. Now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. September 16 is Dunkin' Icy Choco Day. Visit your nearest Dunkin' store and get the 22-ounce Icy Choco for 49 pesos. See posters for details. Promo runs on September 16, 2022 only. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 147682 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Inarantiya po ng Commission on Elections o COMELEC na hindi masasayang itong mga supplies na nakatakdang gamitin para sa barangay at sangguniang kabataan elections sakaling ito ay ipagpaliban. Paliwanag po ni acting COMELEC spokesperson John Rex Laudianco, maaari pa rin iimbak ang mga materyales gaya ng mga naimprentang balota at gamitin ang mga ito sa bagong itatakdang petsa kung kailan idaraos ang halalan. Ganito rin na anya ang kanilang ginawa noon nang ipagpaliban ang barangay at itong SK elections noong taong 2017 at 2018. Inihayag din ni Paul Body Official na kinikilala ng COMELEC ang kapangyarihan ng Kongreso na magpasa ng batas para sa pagpapaliban po sa naturang halalan. Una rito, ilang mga panukalang batas ang inihain sa Kongreso na naglalayong ipagpaliban nga muna ang eleksyon na nakatakdang isagawa sa Disyembre 5 ngayong taon. Isa dito ang Senate Bill na layong ilipat itong halalan para sa barangay at SK sa ikalawang Lunes ng Disyembre sa susunod na taon. Samantala, tiniyak naman ng Civil Service Commission o CSC na maraming mga trabaho ang kanilang iaalok sa isasagawa nilang online job fair. Ayon sa CSC, nasa humigit kumulang 3,500 na mga trabaho na kanilang iaalok sa susunod na linggo. Ang Government Online Career Fair ay kasabay na rin ng ikatlong linggo ng selebrasyon ng ika-122 taong anibersaryo ng Philippine Civil Service na may tema naman na Linggo ng Malasakit. Ito ay sa pakikipagtulungan na rin ng Civil Service Commission sa online employment company na Job Street Philippines. Ang mga bakanting trabaho mula sa 131 government agencies ang iaalok sa mga dadalo sa Government Online Career Fair mula yan September 19 hanggang September 23 ng kasalukuyang taon. Ilan sa mga propesyon na hinahanap ng mga ahensya ng gobyerno sa naturang career fair ay ang guidance counselors, administrative aides and officers, revenue officers, engineers, midwives, planning officers, project development officers, nurses, instructors, accountants o auditors, executive assistants, information technology officers at iba pa. Samantala, sisimula na po itong planong muling pagbuhay ng industriya ng asin sa bansa sa pamamagitan ng pagtukoy sa tunay na estado ng lokal na industriya ng asin sa bansa makalipas ang maraming taon na babaliwala. Kasunod na rin ito ng nakatakdang pag-implementa po dito pa rin sa 100 million revitalization program para sa industriya ng asin. Kabilang dito ang pagsasagawa ng profiling, pag-assess at shortlisting ng mga existing salt production areas sa Ilocos Region, maging sa Western Visayas at Zamboanga Peninsula. Tutukuyin at pipiliin ang project sites ng National Fisheries Research and Development Institute sa pakikipag-ugnayan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, itong regional field offices at local government units sa nasabing mga rehiyon. Target po ng Department of Agriculture na makalikha ng isang komprehensibong profile para sa mga magsasaka ng asin, itong producers, traders, distributors, maging itong mga importers at consumers sa buong bansa at matukoy ang lugar kung saan may efficient salt production.
Plano rin po ng Department of Agriculture na buksan ang naturang proyekto para sa mga salt producers na nais na sumailalim sa pagsasanay sa mga gagamiting teknolohiya para sa product formulation, packaging at labeling. Dapat nakarehistro umano ang mga ito sa ilalim ng Fisher Folk Registry System ng mga lokal na pamahalaan o itong Registry System for Basic Sectors ng agrikultura. Kumakailan po ay nag-issue nga po ang Department of Agriculture ng implementing guidelines ng Development of Salt Industry Project. Sa kabila kasi ng 36,000 kilometers na baybayin na mayroong itong ating bansa, ay umaangkat pa rin tayo ng 93% ng pangailangan sa asin mula sa ibayong dagat. Binigyan din po ng Agriculture Undersecretary na si Domingo Panganiban na hindi kaya ng bansa na matustusan itong pangangailangan nito sa asin dahil sa kawalan ng suporta mula pa rin sa gobyerno. Aba, mayroong mga ilang negosyante raw na nais humabol sa lakad ng Pangulong Marcos sa Estados Unidos at malaking investment pledges. Mas malaki raw inaasahan at may reports si Bombo Dennis Samito. Buhos Bombo Gerald, Bombo Ever, yung mga negosyante na nais makahabol, makaparticipate dito sa nalalapit na lakad ng Pangulo sa Estados Unidos. Ito yung United Nations General Assembly and other events, related events, at yung posibleng bilateral meetings sa iba pang mga leader ng ibang bansa. At dito nga ay overwhelming yung pagtanggap ng mga negosyante. At ayon nga sa tanggapan ng Department of Trade and Industry ay posibleng umabot ng mahigit 20 na mga negosyante ang makikibahagi dito sa mga pulong na ito sapagkat sila man ay interesadong makapaglagak ng puhunan sa ibang bansa. Yan yung mga local business company dito sa Pilipinas. Habang yung ibang mga kumpanya naman sa mga bansa na bahagi din ng United Nations ay gusto namang makausap ang mga kinatawan ng Pilipinas para sila naman ay magkaroon ng idea kung papaano ang pagpasok ng investment dito sa ating bansa. Pagamat hindi ito direkta na nangangahulugan na agad-agad ay magkakaroon na ng mga papasok na negosyo, pero malaki ang tsansa na magkaroon ng mga panibagong investment and pledges na papasok dito sa ating bansa sa tulong na rin ng direkta na pakikipag-ugnayan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. doon sa mga counterpart ng mga ito sapagkat ang Pangulo mismo ang pupunta doon, kasama niya yung kalihim ng Department of Trade and Industry, ng NEDA at ganoon din ng Department of Migrant Workers. So kung magpapadala ng tao ay may itatap na agad na ahensya kung kinakailangan naman ng negosyo ay yung Department of Trade and Industry. So gano'n ang magiging takbo ng biyahe ng Pangulo at marami pang kaabang-abang dito. Kaugnay niyan, may pagbabahagi pa si Assistant Secretary Jose Victor Gonzaga ng Department of Foreign Affairs. Well, just to confirm that indeed there will be about a 20 to 30 member business delegation composed of senior Philippine corporate executives who will be joining the President in New York for this particular trip. I'll leave that to, I think, DTI or the Palace to issue the final list of business delegates who will be accompanying the President. Agiyan ng pahayag ni Assistant Secretary Gonzaga at inaasahan bukas o kaya ay sa linggo pinal na listahan naman ang ilalabas ng Palasyo Malacanang hinggil doon sa magiging mga kasama ng Pangulo sa kanyang biyahe at yung kabuuan ng delegasyon kung sino-sino ang lilipad patungong Estados Unidos at kung sino naman yung matitira dito. Siyempre, may mga kailangang asikasuhin pa rin dito sa ating bansa. Bombo Dennis, last time kasama ng Pangulo ang First Lady at kanyang anak. May kasama pa rin ba siya na member ng family ngayon, Bombo Dennis? May nabanggit sa atin na posibleng may kabilang pa rin doon sa biyahe ng Pangulo na miyembro ng First Family. Pero ay hindi na yung buong pamilya kasama, Bombo Gerald, sapagkat may ibang mga schedule din na kinakailangan asikasuhin ang ibang miyembro ng pamilya Marcos. So inaasahan natin
na doon sa final na listahan ay malalaman natin kung sino doon sa first family ang makakabilang sa makakatuwang ng Pangulo doon sa kanyang lakad. Well, yan ay kaabang-abang sapagkat ito ang kauna-unahan muli na pagdalaw ng Pangulo doon sa Estados Unidos after napakatagal ng panahon. Kahit nga si Secretary Trixie Angeles, hindi niya mabanggit agad-agad kung ilang taon na ba mula nung huling umapak ang Pangulo dyan sa Estados Unidos. So, well, kaabang-abang yan, Bombo Gerald, maliban pa doon sa mismong talumpati ng Presidente dito sa United Nations General Assembly. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom! Tatlong sundalo ang naiulat na namatay sa pang-aatake ng mga armado sa isang Army detachment doon po sa Albarca sa Basilan. Ang mga napatay na mga sundalo ay nakilalang sina Corporal Mike Repupino at sina Private First Class Philip Pamplona at Jerwin Capoy ng 18th Infantry Battalion. Ayon sa inisyal na ulat, pinaputukan daw kahapon ng hapon itong mga biktima ng mga armado, itong detachment ng 18th Infantry Battalion sa barangay Magkawas sa Albarca at ito ay nagsanhi ng palitan ng mga putok ng dalawang panig. Ang insidente ay nagrap di kalayuan lamang sa Municipal Hall ng Albarca. Ayon po yan sa lumabas na mga ulat. Umatras din agad daw itong mga armado at sila sa kasalukuyan ay tinutugis pa ng tropa ng 18th Infantry Battalion. Ang mga armadong kalalakihan ay pinamumuluan ng isang nagngangalang Abbas Jangkatan. Ayon sa pahayag naman ng ilang mga barangay leaders doon sa Albarca. Samantala sa iba pang balita, nilinaw naman ng Department of Budget and Management ng special provision noong mga nakalipas na taon na tinukoy ng Memorial Commission para sa Martial Law Museum ay mga adjustment na ginagawa ng Kongreso. Pahayag ito ni Budget Secretary Amina Pangandaman makaraang sabihin sa budget hearing ni Human Rights Violations Victims Memorial Commission Executive Director Carmelo Crisanto na sa ilalim ng 2023 National Expenditure Program walang special provision na nakapaloob para sa Martial Law Museum. Ayon sa kalihim, ang special provisions para dito ay hindi talaga bahagi ng binabalangkas na budget ng DBM kada taon. Ang pondoan niya para sa museum ay nakategorya yan bilang trust receipts. Ibig sabihin, available ang pondong ito. Sa katunayan, sa 381 pesos o million pesos na inirelease sa tanggapan noong 2021, nasa 127 million pesos lamang ang nagamit. Mayroon pa anyang 254 million pesos na balanse at nananatili sa kanilang account noong September 14 yan ng kasalukuyang taon. Base na rin sa impormasyon mula sa Land Bank. Ayon sa kalihim, dahil sa trust fund na ito, mananatili itong available para sa kanilang tanggapan hanggang ganap itong ma-utilize subject pa rin sa budgeting, accounting at auditing rules and regulations. Samantala, hindi po kumbinsido itong si Senator Grace Poe dahil lamang sa kitang nakukuha ng gobyerno sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO ay pahihintulutan ng ipagpatuloy daw itong operasyon. Ito ay kung ikukumpara itong dulot nilang social cost. Lumabas mula sa data ng Philippine National Police na kalahati sa mga kidnapping cases sa bansa ngayong 2022 ay may kaugnayan po sa POGO. At tumbas ito ng 15 sa 29 na kidnapping cases. Bukod sa krimen na dulot nito, iginit rin ng senadora na may epekto ito sa reputasyon ng bansa. Itong pagpapaintulot sa POGO, anya dapat ng pag-aralan kung sulit nga ba itong revenue na nakukuha ng bansa mula sa POGO, lalo na bumababa na itong kita ng kumikita itong kita po ng POGO sa mga nakilipas na taon. Sa data nga mula sa Philippine Amusement and Gaming Corporation of PAGCOR, lumalabas na mula sa peak na 6 billion pesos na kita noong 2018. Patuloy pa yung pagbulusok niyan at 5 billion na lamang noong 2019, 4 billion noong 2020, 2 billion noong nakaraang taon at ngayon po ay 1 billion na lamang po. Kaugnay ito, plano ng senador na maghain na rin ng resolusyon para masuri itong special or social cost ng POGO dito sa bansa. Kaugnay ng balitang yan, mga pulis daw na marunong magsalita ng Mandarin ay kinakalap na ng PNP para makatulong dito pa rin sa investigasyon ng POGO. At may report si Bombo Marlene Pajerno.
Kasalukuyan ng pinapa-account ngayon ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. ang lahat ng mga pulis na marunong magsalita ng Mandarin. Sa gitna ito ng kasalukuyang pakikipaglaban ng pulisya kontra kidnapping at human trafficking na kinasasangkutan ng ilang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Sa isang pahayag ay inamin ni Azorin na isa sa mga malalaking hamon na kanilang kinakaharap ay ang language barrier, lalo na't pawang mga Chinese nationals ang nasangkot sa mga krimeng kasalukuyan nilang nireresolba. Dagdag pa niya, sa ngayon kasi umaasa lamang ang pulisya sa mga Chinese interpreter mula sa Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated para makapag-ugnayan sa mga Chinese suspect na kanilang nahuli. Dahilan kung bakit talagang kinakailangan nilang mangalap ng mga pulis na marunong magsalita ng Chinese language para makatulong ang mga ito sa kanilang investigasyon. Right now, we are accounting po yung mga police officers natin na they know the Chinese language, Mandarin, Hokkien, but Mandarin kasi yung ano. So, ina-account natin sila, hinahanap natin sila. Para sa ganon ay they could interpret, they could help in the investigation of the mga cases na ito. But right now, we are relying dun sa Chinese interpreter na mga kaibigan natin, which are being provided by our friends from the Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce Industry. So they have been really a great help po sa ating AKG, sa ating PNP. And when they came to see us, they really voluntarily gave their help because they really wanted to correct po yung sinasabi ng the other group na there are 56 kidnapping cases in 10 days. So ito nga po yung result na napakabilis ng information na pagbato sa amin. So mabilis din ang naging responde ng ating kapulisan. Samantala, sa kabilang banda naman ay tiniyak ni Azorin na magiging visible sa publiko ang Chinese Help Desk sa mga police stations upang agad nitong maaksyonan ang mga kasong may kinalaman o kinasangkutan ng mga Chinese national. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Oras sa buong kapuluan, 29 na minuto makalipas po ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. LeBron James, yung pang NBA stars, nakukulangan naman sa parusa ng may-ari po ng Phoenix Suns. Alamin ang buong detalye kay Bombo Alaysa Eclarinal. Nakisama na rin ang ilang NBA superstar sa pagkadismaya sa liderato ng liga dahil kulang umano ang parusang ipinataw sa may-ari ng Phoenix Suns. Una nang pinarusahan ng NBA si Robert Sarver na masususpinde ng 1 taon at magmumulta ng $10 milyong dahil sa isyu ng diskriminasyon sa mga empleyado at umano'y pangmomolestya at pangbabastos sa ilang kababaihan. Ayon kay Los Angeles Lakers star LeBron James, walang puwang sa liga ang mga naturang tao lalo na ang pagiging racist dahil ang NBA ay magsisilbing modelo. Maging ang veteran player ng Phoenix Suns na si Chris Paul ay sinang-ayunan din ang panawagan ni LeBron. Una rito, pinagre-resign ng Phoenix Suns Vice Chairman at Minority Owner na si Jam Najafi ang Majority Owner ng kanilang team na si Robert Sarver. Giit ni Najafi sa sulat, dapat daw zero tolerance ang naturang discriminatory actions ng kanilang team owner. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alaysa Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Bit Senyor! Basta Radio Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere.
Mga ka-Star Nation, mula sa Christmas tree, isa pang dekorasyon sa Pasko na hindi mawawala ang kumukuti-kutitap na mga Christmas lantern o parol. Alam niyo ba kung saan ang dinarayong tanyag na Giant Lantern Festival o kilala rin bilang Ligligan Parol? Walang iba kundi sa San Fernando, Pampanga, ang Christmas capital of the Philippines. Dito dumadag sa mga tao na nagmula pa sa iba't ibang lugar sa bansa para lamang makita ang pinakamagagandang parol. Yan ang ating Christmas trivia. Sa ating Christmas countdown, 100 days to go na lamang bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabayan sa tunang pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Auto 33 minutos na nakaligad sa tag ng alas 12. Pagulan nyo na ba ng Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Sa ating na pagbalik banwa, mangin kaupo natin si ang Secretary General sang Undok, Mr. Jigo Malakad, sa iya sining mapayag karon kag obserbasyon. Sa sining pagbiyahe, pila na kadlaw nga nagbiyahe ang ini mga modernized jeepney nga nagtugaman sa nagligad to pila ka mga commotion sa tunga sa mga driver sa ang traditional jeep kag modernized jeep. O ibalo naton karon na dugay-dugay banwa kung ano ang mapayag sini kag ano ang ginapananaw, ginapaabot ang matabo sa transport sector. Ilabi na gid nga by March of 2023 na 100% na gid ang hindi na makabiyahe ang ini mga traditional nga mga jeepney. Kay ang makita naton sa mga dalanon amo na mga kabyanan ang ining mga modernized jeep no nga nagabiyahe sa palibot sang syudad sa Bacolod. Inito na naton pagisurian pagiligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Unang-una, 1,000. Ikaduha, 2,000. Ikatatlo, 3,000 ka pisos. Kaya isa ka baldi nga urukan nga ako nabaton. Ako si Serido Binancio sang Barangay Pahalukul, Bacolod City, nakadaog sang 3,000 pesos ka urukan nga premium akon. Nagdaog sa Pick 6 sa Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022. Salamat gid nga madamo. Ining 3,000 pesos si bakal sang bugas sa isa ka sako kag sa bills sa Sidiko. Madamo nga salamat sa nagapamati kag sa mga kilala ko dira. Kamo mismo pumati man mag-angkon man ka makadaog man kamo sang premium nga naangkon ko. Gani kamo mag-intra man sa promo sang Bumbo Radio agud makadaog kamo parehas ko. Salamat gid nga madamo. Basta Radio Bumbo number 1. Star Team is all for you.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo. Pabalik mga kabyanan sa ato na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. 10 minutos sa nabilin nga magadangat kita sa tagna nga launa. This time mga kabyanan sa piya ka linya ang Secretary General sang Undok, si Mr. Jigo Malakad. Kuha naton siya sa nga pahayag, may kantanan sa sining pagsugod na biyahe sa mga modernized jeepney kag ang natabo to gani nga paglalisay sang driver sang modernized jeep kag traditional. Sa piya ka linya, Mr. Jigo Malakad, sir, mayong hapon. Mayong hapon sa Daniel, mayong hapon sa atong mga ilang salamat ilabi na sa mga driver kag mga pasahero nga gamon ito. First of all, sir, ano ang imong nangin observation sa sining pagbiyahe na sa modernized jeepney? Well, tani ginawelcome tanan kay para bala may freedom of choice ang aton nga mga pasahero do may pilian ka bala kung gusto mo traditional ka, kung gusto mo da modern jeep ka. Ang problema lang ni kay kagapon nag-assembly kita gin-invite naton ganyan taga LTO para maklaruhan ang
kung bala ang bagong sasakyan, pag abot niya sa isa ka lugar, pwede sila yung pagka-biyahe pagkaaga. Na wala ba lang mga orientation, etc. Kung kinalanon, kasi may mga conversion pa na supposed to be, Daniel. Ang lain na kay, ang traditional nga jeep na nagabiyahe, halimbawa talaga para may kuha ng teknology natin, may comparative. Halimbawa, gabiyahe ka gintagaan kada special permit na makabiyahe ka kada semana from Regent lapit dito sa may Taytay sang Panaad, pakanto na sa SM. Ang mga ginatag sa mga ruta based sa local public transport route plan ang LPTRP na bala nga ginabutang sa kilis ng ila jeep. Amo na nabutang mo sa City Ordinance 966. So galing kay ang ginbutang nila to Daniel ng mga driver halina sa traditional. So ang natabo dito siya mapasaway makurbada sa to sa highway bala sa may tubangan St. Vincent. Maliko na siya. Kasi balik na siya, maparking na siya sa Bangga Panaad ang isa, Bangga Mital da isa sa may Alihis, Bangga dito sa may Barangay Hall, Bangga Bongbongs, Bangga kada Bangga gid no pakanto dito sa may main road na naton sa lapit sa Old Airport. Okay. So ang natabo, ang biyahe traditional Japon St. Vincent to maliko na siya sa Old City Hall, saka siya sa may daw isa na ka food court wala sa isa man ka mall na nga gamay. Dra siya mapila na sila sa traditional. Okay. So may confusing kayo kay imo nga ruta from Regent ang imo point of origin dito sa may off-street na blas dalom tangke may off-street na damo. Amo na dang imo nga area pakadto ka SM para hindi ka mo bala mag-away kaya ara ka na yan sa City Ordinance 966 mo. Ulaon ta ka ba yung City Ordinance 38 kay traditional na. So naga-kompetensya sila. So, ginharas nila tong mga traditional na mga jeep. Kaya may mga, daw ang akong to pag-video kagapon, daw may mga amot, hindi ginman gurugons, daw kuwan lang nang daw plain clothes lang, ako nang himo nila dispatcher kagapay-pay sa modern jeep, kagapasaka sa iro. Sila po hindi nakamot ang palapit. Kaya makakreate lang na siya physical nga ilinaway. Ang importante di, i-address ta sa LGU. Kag sa mga mininyo ni po, mga problema. Galing ang natabo to Daniel, ang salakyan may sticker. May sticker sang Land Bank, may sticker sang LTO, may sticker sang DILG, DOTR. So, sinabi masaway sa mga private ka, wala ka per size. Kaya yung pangbutangan nila sa sticker. Ngayon, hindi ginaya advisable, bisan sa diin ka na yan, Republic Act 4136, Republic Act 7160, hindi ginaya pwede. Kaya gamitin mo yan ang sticker sang government sa imo pribado nga pagpanag-iya. So, hindi tanan na siya pag-istoryahan. Kaya ang pasahero mapili. Gid man iya kung anong gusto niya kagapon. Ang volume dito to Daniel, 3 sa modern jeep, hawat-hawat na sa isa sa traditional. Okay na kaya ang pasahero siya manigat panag ang atong nalitani, wala ba lang mga isa kurit para hindi ka ilinaway. Dahil sa ng pasahero, i-orient naton. Na amo niya ang ruta sang modern jet. May aran na sila panel route na blatong gasiga sa may front set niya may gasiga na dang gadlagan. Regent Pearl via Alihis to SM. So natabo-subong niya kaya traditional nga mga jet amo na mga membro sa muna. Dito siya mabiyahe St. Vincent along Alihis Road liko sa South Airport. Maliko di siya sa Old City Hall pababaw saka siya sa isa da ka mall guwa sa Lacson. So wala sang ginbago. Amo na nga may mga harassment nga gakatabo sa atong mga traditional nga mga jeep. Hello sir. Nga may arasang nga gin kasugtan sa kun ano ang kun sa diin nga ruta. Hindi bala kun ang ruta nga ginaagyan sang mga traditional nga jeep do kun ang ruta sang modernized jeep. Hindi bala isa malan na kung magsingabi nga nagabiyahe Alihis Central Market. Isa amo malan ang ruta gyapon sir. Hindi, pero may specific na siya nga point of origin kag point of destination. Kay modern ka na mo, modern jeep ganit kay para ang traditional nakita naton nga ako unta kag hindi sa lawayon na gid man. Dason amo na ang loading naton hindi naman sindihan that's why modernize siya para makitaan sang pasahero nga economic gali aircon. Bisan mahal-mahal siya pero regulated kayo ang ang sa dalan wala ka may kapasangay. So kung amo man lang Japon, ang ginbago ta lang to Daniel, ang silakyan lang wala ta may ginbago sa environment nato. Tiyan mo gani, ang actually, lain man ng issue, abi ang sa imo nga ginatalakay subong, ining sabahin sa mga lamangay sa mga area nga dapat na dira lang mag-pick up sang pasahero. Pero sa kabilugan, abi sir, ang imo nga pagtanaw sa modernized jeep,
Na wala man kamoy asang resistance. Hindi ba lang wala man kamoy nagabalabag sini? Wala. Well, tama na to. Kay ang public utility vehicle, owned by the public na yan. Hindi tayo pwede magkano. Ang amon man lang daya, kay ang sasubong nga sitwasyon kabay, private own ang salakyan, government own ang imo nga operation. So hindi mo na pwede siguro nga tagaan niya ka bala vitamins to, tagaan niya ka vitamins, bisan hindi matulon sa ginawa mo, pilito niya gika. Mga alternative, di ko na nga pamagi nga matulon niya vitamins, kaya hambal nila para sa kayuhan, para madulang ang traffic, madibilok. Sa amo ni bala nga panahon, kamal-mahal sa gasolina kag krudo. Sa amo ni nga panahon, bago lang ta naka-pandemic, may mga linog, may mga etc. Lumalusun gani kakaon ng pamilya, 3 ka BCC sa kadlaw. Pilito mo kami nga masulod sa mga co-op kag korpo, nga ang bilis ang salakyan kung sa co-op na kag korpo, galambot 2.9 million, na pwede tama lang na mabaligya sa dalan nga gusto namon Euro 4, gusto namon limpyo, gusto namon modern jeep. Tanan nga mga tradisyonal, kung hindi ka mo magpati nga bailuan, tanan modern jeep, pasira. So kung di mabaligyan lang sila sa market sa tag 800 to 1.2 nga salakyan, napilitan dili makurpos ang tag 2.9 million. Amo gali na kami again. Amo gali nang bilis ang modern jeep subong? Yes. Amo na siya to Daniel. Nga dapat maintindihan sang tao pagi sa inyo, kaya biligid sa bumbo kay ti daw lapad-lapad inyo scope. Nang mapabalo-tabala sa pamuluyo kay daw ang kambal nila kay sabotahin na si Digo kay hindi siya gusto i-modernize. No. Saan pa kami nag-demand nga i-rehab na nga itong salakyan. Galing kay wala ta assurance nga kung magbakal kasi na, bala i-akomodar ka sang gobyerno. Kaya ang gobyerno gatag prangkisa mo. So ginapili nila, nag-apply na kami co-op, nag-apply na kami corporation. So kung wala ka ito may ginatag, ang realidad to Daniel, ambal ko na gitang, ang realidad, kung wala ka piyagatag, damo-damo kami di korpo kang co-op na wala naging papasar. So ang co-op na nga nagaluntad, kung nagaluntad siya rin sa SOR, kung dako-dako tiyatan, iyan ang pati Fortune Town, Takuling, Mandalagan, Bata. Nagtawa bala, ang ila original nga prangkisa, ari sa Alihes, from gabiyahin nila ngayon, lambot na to sa Bata, lambot na sa Mandalagan. May discrimination, may dislocation sa palangabuyan. Hindi transparent kita dapat. Gusto natin i-modernize ang salakyan, pero dapat wala sang hagdanan nga gamiton. Tanan kita yung malakat, pababaw. Hindi ta pagamiton nga hagdanan ng tradisyonal para lapak-lapakon, para malambot mo itong ilang mo lalambuton sa babaw. Pero ano masiling mo sini sir, kay by next year, mahimo nga 100% na ang operation sang modern jeep, kag ang ining mga gintagaan lang anay sang temporaryo nga permiso nga magbiyahe, pangkuao na gid lang ini. Ano ang imong paglantaw sini? Well, actually, ang aton na yato mga tao ay ng mga driver sa traditional, akabalogi ka muna nga nagalalin na sa mga sipalay, kanumi, nagalin na sa kabukira, no? Ang ibang sinagin ni Charits man sang time ni Governor Lacson, pakabuhay na kamo di normal sa syudad. Hindi na kamo dahala sang kuan sa bukid, kaya rin din pala kabuhayan. So, kung madislocate sila to, pag hindi man sila kakaon, mabalik man na sila Japan kag manguma to kag mananom kamuti. So, ang pamangkot bala next year madula na kagapo naga-monitor kita sa budget hearings ang nasyonal sa Kongreso, nagambal na yung DBM kag ang DOTR. So rigid sa tanan nga mga co-op kag korpo. Kay next year wala ta budget sa modernization program. So those who are willing to abide, to obey sa sining modernization program, din buyan na nila ilakamot nga hindi na kami pwede magpahulam sa DBP kay sa Land Bank. Kung willing ka buya mag-invest sa negosyo nyo, bangod nga tigado sa buong gobyerno, abrihan na mo ang pertahan, pwede na kamo kalon sa mga private banking institution. So ano ang paglantaw mo sa nga matabo? Wala i-support. Kaya ang supposed to be, ang ilan na programa, pahulamon kamo 80,000. Amo na siyang equity, i-down mo. So hindi, sa 2.9, gini mo na nila 160,000 per unit ang ipahulat sa pahulam sa imo. Bilang down payment mo na? 160,000. 6% per annum, 7 years to pay na siya. So kung ang nagabili ang salakyan 2.9, kung compounded na, para sa blaga quota refrigerator, may mga interest gid man na. So after sina, kung hindi mo makaya ang 7 years to pay, kaya ang kabuhay sang salakyan, 3 to 4 years lang na mo. Ang nahambal ganin ni Mayor Albi, yati, pausaron mo kami sa salakyan nga 3 to 4 years, mabayad kami 7 years. Anong pulo sa among 3 years nga ibayad? So ang gusto to ni Mayor, kung gusto tagid man i-modernize ang salakyan, i-rehab ta lang ni. I-rehab ta bala to, pagwapuo ng kaha, nasun orderan to makina, ipataason ng atop,
nga kinahanglan inang acceptable man siya sa DTI. Inang masakay man lang pasahero, hindi man lang magreklamo nga kapoy do ko, nasunugwa ka do. Ako unta kang sindi mo na realidad, budlay na Sir Jigo, o galing kay ang mga salakyan subong kung i-rehab nato ini ang mga existing daw dako man siguro gyapon ang gaston kay daw paliw lang nagbakal ka sa Branyo considering nga masyado nagigadaan may mga salakyan da nga daw halos masuka na lang ganin ni asayte. Yes, idulao ng makina to. Ang suggestion ni Mayor, isla na gid makina. Isla na gid sang Euro 4 kaya mo na requirements mo Euro 4. Isla Euro 4 nga makina. Pero paano ya ang kaha niya sini, ang mga chassis niya sini kay siya do nakadaan unless nga mapasad gid bago nga salakyan. Nga nang siguro tagaan sang ligwa ang tanan nga makapili kung sa diin siya gusto ya magbakal sa salakyan kay tinsakto may punto man tuod nga i-modernize naton ang salakyan pero ay kita sang kinamatarong nga mag-modernize pa paagi sa aton na kaugalingon nga ati may kasarang man kita may damo man diya sa makasarang magpasad sang mga jeepney nga pwede man takdan sang aircon kay pataasan ng atop tuod sa brato lang bili. Sakto tong ambal mo to Daniel, inang pre-enterprise bala hilway siya magpili. Halimbawa, i-market mo da ang i-mention ta na lang, pero hindi man ipasayo da. I-mention ta na lang kung willing ka Euro 4 nga Nissan o kung Toyota o kung Hyundai o kung ano para da nga mga unit. Ibaligyan nila from Talisay to Sumag. Kay magsiling na yung gobyerno nga gusto ko yung magdalagan Euro 4 brand new. At least mapilitan siya nga ibaligyan scrap ang unit at magbakal siyang bago. Pero kung pilitan mo kami nga mabakal gid 15 kabilog kung hindi ka kasara makutukod ka co-op kag korpo, hindi na siya pre-enterprise. Why na siyang freedom of choice? Why na siyang guba ng haton nga constitution ining pre-enterprise nga ginambal? Kay ipamonopolize mo ko sa China. Okay. May arap man gina-offer ang India, may gina-offer man ang Australia, may gina-offer man ang Korea. So nga dito kita sa China, kaya itong ginambal mo lagi mention mo nga, ang quality bala Daniel sa salakyan. Wala mo kuya gambal nga tigaw na kita China, pero ito mukha balang ilakilid. Kaya daw magupi. Pero kung kita yung magpasad, gabutang kita yung Schedule 16, Schedule 18. Kaya natin gina-proteksyonan ang pasahero. Hindi niya ang proteksyonan, ang kagwapo niya. Kundi proteksyonan tayo ang pasahero. If either may mga untoward accident like bungguanay, safety atang pasahero, may bomb palibot, may seatbelt, gwapo lang taon, may aircon, may CCTV. Kaya pwede taman na obrahon. Ano ginabing maobra nilang hindi taman maobra? Ang isa kadako nga big bus company bala to Daniel. Sobra lang na diya. Gusto bapod pa. Kung ibutang mo na ding mga bus nga ila sa China, hindi na di kasarang. Mo gani man. Pero sir, ang ining mga modern jeep nga di nga ginabakal sa mga kooperatiba, bali, why na sang choice kung di mabakal, no? Kaya may isa lang gid ka supplier? Ang gusto abis ng DOTR nga maagigid sa ila. Ang matabo na, amo na bala ang akusasyon sa bilog nga Pilipinas nga ang ahensya sa gobyerno nangin sorry sa terma, nangin bugaw siya. Nangin bugaw siya kay from 800 ang bili, 800 to 1.2. Kung mag-agi sa ila, mahimo siya nga 2.9. Pwede man lang na namon baklon dito ka kontak man kami sa Gua. Pwede man lang naton baklon from 800 to 1.2. Na naglabot kina sa 2.9 kay kuno ang excise tax mahal na kung brand new. Maserbisyo ka sa pumuluyo. Obligasyon sa gobyerno. Nakuha kong punto mo, no? Kung sa bagay, wagig gani ka mo sang reklamo sining pag-modernize ang salakyan. Kay kinalanon giman naton nga i-modernize, no? Yes. Ugaling kay ang problema lang gid si tudo ka sindikato ning gobyerno nga. Do makasiling man ko nga alams na this. China gid gali ni. Hindi ka nagali makapili kay made in China gid gali nga. Ang mga modern jeep gali nga nagabiyahe, di ka namin lang tawag gali kay made in China po sing kanon. Do ka kululbaanon ba si 3 years ang lifespan niya sini sir? That's why si Mayor na niya, na nag-emotional kami ito, nag-sentimental kami pag-dalbla ni Mayor nga, ngati, bayran nyo na sa sulod sa 3 katuig to 4 katuig. Ang salakyan na, hindi bayran mo sa 7 years, ang salakyan hindi nakalambot 4 katuig. Kabalo man tanas ang kalidad. Naging road test na di during Mascara, ang ginmudin, di bla nila, ginlibot na sa Negros. Tutuod to Daniel, ara man ang taga-Bitaw nagupod, ang taga-Timio, LCC, Lasal, 32 to Daniel ka overhead pa kadto sa Dumaguete. Ay mo gali.
Uuti kinalanon mo na siya kay tungod nga computer box siya, hindi mo siya paghalahon. Kung matakan siya, kag mag-react ang computer para siya obra tada sa registration, kung mag-react na ang computer, kung hindi mapaway man ta sa program ta, so the public service mo, dapat to, Daniel, may duha lang, may pilihan ng tabala, na kumawadaan ta modern jeep, kasunod lang ang traditional, ngayon rehab. No? Dasan kung willing kami bakal kami ang modern jeep, hindi lang kami pagpiliton bala nga amo niyang imo bakla nga dasan diri kagid jam utang sa imo nga i-down. Pili alam lang kami pag gusto lang kami kun din kami mangulam nga bangko. Okay. Kung ano nga unit na, kung Nissan man da siya, kung Hyundai man da, kung ano man da nga unit, basta Euro 4 to, Daniel. Ano ngalan sini nga unit ng modern jeep subong? Actually, GMC na da, ang sa Cebu. GMC, pero actually, kwani siya daw made in China nga daw kung sa mga kung sa mga gadget pa daw mga Xiaomi. Amo na tarot abo sa Iloilo. Ang inyo itong grupo, malaki dito. Basi mga Xiaomi ba niyaw? Pero wala taga-discriminate kay pre-enterprise mo. Siguro pero sir, ma-discriminate kita ya kay inayanutid na gina basta made in China. Bisan sino man yang may salakyan pa baklon sang halimbawa maguba yang salakyan magbakal sang pisa hindi kung may kwarta man siya hindi siya magbakal sang made in China nga mga pisa pero Daniel, remember kung Disyembre bala mabakal ka Christmas light pero may ka kwarta mapilitan ka man magbakal da sa correct, mapilitan ka magbakal sa mga Chinese products masyado gyud kabarato. O galing kay kung isa daw kadelikado man basta magkalasunog balay tabla sa mga substandard nga mga wiring. In a way, amo lang man gusto ko klaruhon nga ang transport group kaangay sang undok wala yan nagapamalabag sa modernization program. Now kay maayo gid ganini kag way man kamuya nagasaway sa pasahero kay ang pasahero pag gusto siya kon masakay sa modernized jeep or sa traditional kay sa pagkamatud nami gid masakyan ang modernized o kung ang modern jeepney nga air condition na hindi ka na mayabukan pag abot sa mga kantuan priska ka lang gyapon hindi ka balhas tiwaway sang isyo kaangay sina so dapat siguro sir ang iresolbahon naton ang dapat ipakigbato naton nga maghatag sang ligwa ang gobyerno nga kada kooperatiba tagaan sang ligwa kung sa diin sila magbakal sang modern jeep kaya ang isang lang di kinalagas sa modernization nga dapat ang makina Euro 4 compliant na mo nga ang makina bag-o na siya nga hindi na makahalit sa palibot ang ginabuga niya nga asos tambutso kag plus pagid abi nga sirado na siya kag air condition nga sa diin ang ini nga may punto kasi sa siniya nga isyu no sa siniya nga diskusyon at nga imo yang nga ang imo nga point bla no may ara ka sang point sa siniya nga bagay kay tuod man kita pwede kita makahimo gidya sang mas pag-on pa gani sa siniya nga mga salakyan nga gina-import nato nalin sa China pwede gani siguro makahimo kita sini sa balor lang nga 1 milyon ka pesos. May ara kita sang Saraw Motors gani nga grabe man tumog ulubra sang una. May ara kita Rivalyacar Transit nga grabe man mag-ubra sang mga kahan nila. Ang ilan nga mga bus ni sila ang mga kahan sila malani nag-ubra. Ang makina gina sa din gina bakal do sa Japan guro ni. Nga hindi naton wa gid si may naka-propose nga imbes nga magbakal kita sa galing kay sang nagligad nga administrasyon ni Presidente Duterte hindi ka nato yang maka-insister kay sirado na to yang ang aton yang presidente nga dapat ang aton itaguyod yang produkto China Mr. Malacan tagya ka ano to Daniel no amo nang namiana mo nga mga kuan balay ang komentar kay ginakabuyan nila kami nga antay amo kami ni remember baon ko nga kung galingon sa sininga programa remember dere sa Bacolod to Daniel ako ang pinakauna na nagtukod ko kag korporasyon kami may kung na nag-expose sa iban nga mga registration kami na din una-una galing nakita namon ang hindi maayong nga scheme nagsulod ang korupsyon nagsulod ang hindi maayo nga pag-regulate kaya wala implementing rules and regulation ng gobyerno mo. Dila nagsulod ang membership nga tag 60,000. Dito subo-subo na kung ikaw
nagalin sa bukid. Ginbaligya mo imo standing crop. Ay mabakal ka sa lakyan, nag-down ka 60,000 sa co-op mo. Tapos may monthly ka nga 20 mil. Mga labo na to ganin tag-iyayaw. Sa Granada, nagkanto na kay Cap. Sila nga, iuli lang niya nga ako, 60,000 kagang ako membership. Hindi na ako na yung interest sa inyong mga co-op ko. Na kayo wala man nagalipulos. Ibaligya ko akong tubo, baligya ko akong karbaw. Maabot ang salakyan, hindi mangali ako nga lang. Kaya hindi naman ko nakauyat. Oo, so ang boat natin sa linggo na ito bala ginambal mo kagina nga pre-enterprise lang ta. Kaya kami na, Daniel, kami na bala malinglinganay, kami na kamangay, kami na makapkapanay, maksanay sa sulod sang 7 ka tuig. Pagkatapos niya isang gobyerno ko asang ihayang rebates sa pag-down mo sang 2.9, pagbayad mo 2.9, wala ka naman labot sa ila. Wala naman sila obligasyon sa imo. Pero kami na yung malinglinganay ito sa dalo, makinamangay, aksanay, maano para na sa imo na yung propiedad. Ang atong bot sa lingon, itagaan taman bala tingog ang pumuluyo. Inabalang slogan sa isang buburadyo to Daniel, this is a government of the people, for the people, and by the people. Hindi ko ginamalipad na yung bata ko. Inyo na slogan. Oo, sa kwan na, sa suna libre nga program. Oo. Anyway, sir. Okay, anyway, sir, dapat ang nga mga concern, no? Mayo kay ginklaro mo diri, no? Ang nga mga concern, ipadangat ni sa proper authority or ipalabot ni abisaton nga congressman, mapabuli kita nga malabi nga taga na lang sang ligwa ang tanan nga mga operators nga makabakal siya sang salakyan nga modernized na nga salakyan nga jeepney or ano man nga naka-comply sa kung ano ang dapat i-comply. Halimbawa, ka-comply siya sa motor nga gingamit or naka-comply siya sa standard abi nga dapat sirado siya nga may aircon siya kag safe para sa mga pasahero. Kay sa pagkamatuod lang may naghambal sa akong diri nga sakto na to na ginambal mo nga sa pagsakay niya kuno do pamatsagan niya do ka mag-an do papilang kuno ning mga modernized jeep kay sa nasilimutan tublang ning mga ang iyang nga plansab lang gamit sa dingding puwid pagtuslok mo makuha na mo maluhob lang dayon mo. Pinapalig na to Daniel sa Iloilo tang gincover ang inyo station dito. Ginapalig sa hangin, nagligid mga 20 ka pasyente ang karga niya. hindi siya para sa pang-highway. Hindi sa open air. Kaya mag-anagid man sa kayo, kang taas bala, inang paya na sa kayo. Anamig ito, Daniel, gali kung madiscuss din natin, kaya mga tagpalamate react. Namihan sila sa discussion ta in hoping maintindihan sa pumuluyo na hindi kami against sa modernization. Una, kami na rin nagplano, kami na nag-invite sa mga investor diri sa Bacolod para makaangkas kita sa ibang nga mga pungsod. Nagkataon lang abing nga may pandemic, nagsaka ang bilis ang krudo, hindi na kami makaya magpa-co-op, magpa-corpo, ibaligya lang ang unit, kaya willing kami magsunod, mag-abide, kag mag-replace ang amon nga unit into Europor. Okay, sige. Sir, salamat gid sa imong oras. Hindi na ko makadugang pa kay do kagamay gid sa oras daton subong. Salamat gid sa imong partisipasyon sa aton nga diskusyon siningod to. Sir, kag mabuhay ka. Sige, pumunta niya. May hapon sa itong mga Bacolod nun. Okay malangali ang undok kay gidya sa problema sa modernization. Ang problema lang sila diri sa subong yabi may pila pa ka mga gray area nga dapat resolbahon sa mga ruta kag mga pinasakay sa pasahero. Gamay na nga mga bagay nga pwede ma-resolve sa gilayon. Pero ang dapat gid nga pagatutukan kag iduso gitani sa gobyerno naton subong tagaan sang ligwa ang tanan nga mga operators, kooperatiba o kung sino man ang individual nga maka-procure, makabakal sang modernized jeep o kung modern na bing jeepney nga pampasahero nga nag-comply na sang ginatawag nga Euro 4 standard. Kaya mo man lang nakasimple. Dito sa Pilipinas, kung nga kita mismo mag-ubra sila, mabakal kita sa mga makina nga bag-o, kag chassis, kag himuan talaga sang kaha. Kadamo sang mga kampiyon nga manag-ubra diri mo yung example ko sa Rao Motors, Valyacar Transit. Pwede gid basi sa bili lang gani guro nga 1 million o 2.9 million siya do naman ikabugatod sa bulsa kag made in China pasos. Makulbaan man kita sini nga basi 3 years pa lang malumpiga na sa lakyan, hindi pa kita maka-impas. 16 minutos na kaligid sa tang nga launa mga kabyanan. Sa aton nga pagbalik, mangin kaupo na naton si Penro Juani Rangaya sa isyu ni may tanan sa project ni Vladimir Gonzales sa may Barangay Banago nga so may technical conference gin patigayon sa nagligad nga adlaw. Ibalo naton kung anong resulta
Pagkaligid ginamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hata! 100. Ika-2! 200. Ika-3! 300. Ika-4! 400. Ika-5 nga hata! 500. Ako gali si Maricho Bilbao, taga Purok Santo Niño, Bacolod, Bago City. Nagdaog sang 500 pesos. Kagifa, ang 500 pesos si Bakhal Gatas, Kagdayafer. Salamat gid sa Bumbo Radyo. Kaginagda ta kamo, magintraman kamo sa Bumbo Radyo na para sa tanan, para magdaog ka. Basta Radyo Bumbo, number 1, Star FM. It's all for you. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk. Pabalik na mga kabiyanan sa aton ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuana Isod to 23 minutos sa nakaligad sa takna nga launa ang GMC gali Jiangling Motors Corporation. China gimagali. Do pag-discuss naton party sa modern jeep kag naibaluan naton sa kay Mr. G gumalakad nga made in China gali ni do damo man hinari na kulbaan eh. Do kadelikado haw. Sige. Sa piya ka linya ari ang OIC Pinro, si Pinro Juan Rangaya. Sa piya ka linya, sir, may hapon. Mga hapon po Daniel, sa tanan nga nag-follow sa Facebook Live. Sir, kumusta na to ang ginapatigayon nga technical conference with Councilor Vladimir Gonzales in relation sa sininga project na sa may Barangay Banago, sir? No, the other day, the Wednesday, together, upod naton ang Regional Director sa Environmental Management Bureau, ang ila diri nga head sa ilang provincial office, nag-conduct kami technical conference with Councilor Vladimir Gonzales. Kag nag-attend man ito ang representative sa Barangay Banago regarding sa iyang development nga ginintroduce dira sa coastal area sa Kasinanga Barangay. Okay. So, ano na ni ang ano ni si sa initial report nga nga gin-forward sa kundi daw na ni ma-comply na lang si Vladis sa kung ano man ang i-require siya? Actually, nag-ano kami kay pasalamat mo kami kay Mayor kay naka-issue sang cease and desist order ang iyang office. So, nag-ano si Councilor Gonzales to comply other requirements para nga maano nang iyang pag ma-continue na ang pag-ano niya sa iyang project dira sa barangay. So, din-discuss dito anong mga dapat na i-comply para nga wala na yung tanan-tanan natin ng activities should be in accordance sa aton laws, rules, and regulation, especially sa ining mga ammonia cases nga ang imo titled property maabab sang tubig. So if you want to recover, so anong mga steps to be undertaken, kag anong mga government permits ang dapat kuhaon. Pero sir, di ba although nga may ginpresentar siya abing papilis or titulo sa sinang property nga na, pero hindi kita makasiguro nga atong titulo nga ginauyatan niya kung ano man to ang description nag-represent gid sa aktual nga
ginaobra niya subong kay way man naton makita ang muhon to sa kadagatan. So ano matabusin ni? Ang ano niya is ang iyaman plano to develop ang inaanay ang area nga daw minimal ang sa mga specialist mga pumuluyo kidaduha ini ka kalote. Ang isa daw 2 hectares plus, ang isa 1 hectare plus. So ma-confine ang iyang development anay sa ining 1 hectare plus nga property nga i-recover. So ang amon to nga sa iya is request namon sa iya is to have demarcation sa area subject sa iyang development para ma-certain kung diin gid bala ang meets and bounds nga adra lang hasta ang iyang development as of now. Pag amon siya ang dapat kuha niya sa mga permits para nga maging legal ang tanan ng mga activities nga i-undertake dira. Pero ano nga mga measures ang himuon naton sa pag halimbawa i-resurvey ini? Ano nga mga measures ang himuon naton para masiguro naton nga wala sang limbunganay wala sa pag survey basi karon nga siya ari na nabutangan ko na markaw may ginbugsok na kudi nga kawayan nga palatandaan nga diri ni nga kalalawran kutob ang akon nga duta. Ano wa isang halimbawa ko magpa-survey may ara man taga di na nga mag-supervise ni para nga makita gid nga sakto gid ang taksanay, sir? Namon siya kung sino man ang i-hire niya nga private geodetic engineer. So mapabalo sila sa office kung saan sila makandak sang relocation para makaupon man namon nga mga geodetic engineers para to check and supervise ang survey nga i-conduct Manila para may counter checking kung eksakto bala ang tanan ng mga points o tanan ng mga corners nga ipamutang. May ideya ka, sir, kung ang ini nga property sa din niya na-acquire, sino ginabi ang nag-ginsuguran sa ang original ginabi nga owner sa nga titulo? Daw previously, yan isang mga years bala ni Villasor, daw si hindi ko man daw nalipatan ko. Basta daw, yan ni Gloria Esteban nga property. Ang nabakal niya. Okay, daw duha ka title, duha ka lote, nga more than 3 hectares ang total area. Okay, more than 3 hectares ang total area. Duha na naka-title. Duha ka title, okay. Sige. So, ti mga sano siya kuno mapatigayon sang relocation survey? Kung gusto niya nga madali ang pag-comply sa tanan ng mga requirements kay basic di mo kung mayara kita land development or mayara kita structure nga infrastructure nga introduce dapat sang survey anay antes magsugod. So requirement na siya kay basi karon maglapaw ng imo nga development kanon kay ti basi lain ang tagpiya nga imo i-develop. So amo na nga kinahanglan gid survey on nila. Okay. Pero wala ka mo sabi nakita nga violation considering nga hambal gani sa EMB nga iya nga pag-apply sa CNC bali para lang maghimo sang slope the protection bala siya nga property kag recover sa iya nga property pero sa ilang pagka-injindi daw mabutan lang sa sang pika-pika pero ang ginimo niya daw reclamation na to daw gin-reclaim niya na to ang dagat para nga ibalik abi nga mahimo liwat duta ang ginabab niya na kuno nga titled property. So wala sang violation sini sa iya una nga gin-applyan nga permiso, sir? Actually atong iya nga certificate of non-coverage nag-refer to siya sang enhancement sang existing nga dike. But if there are further development like filling up sang area, so dapat makuha gid siya sa environmental compliance certificate. So muna isa nga gin-require namon sa iya kung ano gid bala ang project so that proper nga mga permits ang kuhaon. Kung atong certificate of non-coverage para to siya sa enhancement. So presented man during sang meeting nga may existing nga dike i-enhance pero amo na bala basi nagsobra na so that needs to have
the full-blown study nga dapat environmental compliance certificate ang kuhaon. So amo na siya mga sunod-sunod nga mga requirements para nga masigi naman ang iyang pag-introduce ang improvement sa area. Pero wala na sang may why sang fine or multa abi bangod nga ti lain gani ang iyang gin-applyan, lain man iyang ginobra. So that is a clear violation sa kung ano man ang permit nga gin-applyan niya. Amo na siya actually amo tong ara ang amo ni Director sa Environmental Management Bureau para man to determine whether there are fines to be imposed kung in violation, kung may violation siya sa atong in-issue nila certificate of non-violation. So kung sobra, sigurado gina may ara sa notice of violation, pag may ara sa mga penalties nga i-impose sa mga proponents nga nag-violate sa in-issue nga mga certificate of non-coverage or environmental compliance certificates. Okay. Oo. And then kung gina-require siya, sir, sang may magani ka nagpapanawag sang cease and desist order si Mayor Albi Benitez, no? Kag kung ginapakumply sa liwat kag sang ECC, nagyakulugan ba ini kay tungod ECC gina-comply niya, ipakumply siya. Mauna gid siya na sa barangay kay di ba daw isa sa mga requirement para nga matagaan ka sa ECC may ara ka sang endorsement alin sa barangay nga wala sila sang objection sa imong nga development, sir. Ang atong bingatanan ng mga projects dapat may ara siya social acceptability. So part na siya sang requirement, dapat accepted siya sa mga pumuluyo project na introduce. Tapos ini siya requirement lang kay ang ECC hindi man permit abi mo. So set of conditionalities ni siya nga kung mayroon ka project, dapat amo na imo sundon para nga i-avoid nimo ang kag-mitigate ang environmental impacts sa mga project. So amo na siya, part siya sang requirement para nga sang permit. Sige. Okay, environmental compliance certificate ini siya, butsing ganon, isa ini siya sa mga requirement kay hindi matag ang permit kuno isa sang ECC. Pero hindi man matag ang ECC kung nirigid siya magsugod gid sa puno nga pagproseso nga may social acceptability, may ara sang clearance alin sa barangay, kag may ara gid siguro sang resolution of no objection. Kag pagkatapos din maguna sa din mauna ang certificate of no kung ang resolution of no objection or kung ang ECC requirement nila sa ECC if ara sa atong mga requirements. Okay. Muna hindi maka-issue sa ECC kung hindi ma-certain nga ang project to be introduced, hindi socially acceptable. So, butsilingon nga may arasang resolution of no objection sa barangay, kag may aras sa sangguniang panlunsod, tapos i-forward sa inyo i-forward ini sa EMB para sa environmental compliance certificate, and then balik naman sa city para sino na galing ni magatag sang permit? Actually, kung mga fencing kagining pag-retrap, ang mahatag siyang permit is ang office of building officials. Kung reclamation siya, reclamation, so under sa law, ang pwede lang maka-reclaim is ang Philippine Reclamation Authority or ang City of Bacolod or other agencies nga authorized nga mag-reclaim. So, amo na nga ang city, amo na isa man ka rason nga pwede si mayor maka-issue sang cease and desist order kay isa man sila sa pwede maka-apply for reclamation nga qualified siya. So amo na requirement na siya sa future nga mga permits na issue. So balik ko nang iyang applyan dira, hindi lang iya sa enhancement, no? Sa iyang titled property, kundi dala na ang reclamation kay may i-reclaim siya nga area mo para nga silinya para nga makumplito ang kung ano man to ang title the property niya nga ginabab sang niya tubig. So bali ang iyang applyan subong is reclamation na.
So nagapakita nga medyo madugay-dugayan pa ini kay hindi gali ni siya basta-basta lang matagaan permit sang DNR or sang Office of the Building Official kay ang PRA gali niya mag-approval. Amo na duha ka agency on diri sa Bacolod ang pwede, either ang PRA or ang City of Bacolod pwede maka-apply for reclamation. But ang iniingi sa iya, may isa pa siya ka option eh. Considering na titled property ni siya sa iya ngalan, gabayad man siya tang iya nga buhis. So daw wala niya ginabandon ang iya right over the area. So pwede siya man maka-apply for, maka-petition sa court for recovery of his private property. So amo man ang isa ka way. But maski anong way para nga maka-reclaim or maka-recover, amo to, requirements gid gyapon ng ECC during development. Sige, may duha sa option, it's either sa PRA or sa korte. Amo man ang ginambal ko sa pag-interview ko sa kay Councilor Vladimir Gonzales, hindi ko di ba kinahanglan pa na ako di-recover mo ng property, kinahanglan mo pa na yung court order, kaya sa korte ang recovery sa imong property, hambal niya siya, why na? Hindi na kinahanglan ko no? Hello, sir. Anyway, naklaro naman na siya during our... Naklaruhan na sa inyong technical conference. Okay, sige. So, tiyan mo na, no? At least may arasang development sa siniyang nga project kag klaro na sa tanan, no? Tiulato na natin kung magka-comply na siya kay daw kabudlay ni ganun kay daw sa barangay daw kuha na to tinayadahay to sa nagligad nga public hearing gin patigayon. Anyway, sir, salamat gid sa imong oras kag may hapon sa liwat. Thank you gid Bumbo Daniel. May hapon. Si OIC Pinro, Juan Nathaniel Herangaya, ato na naklaruhan mangili si Councilor Vladimir Gonzales. Kay siling ko to sa nagligad sa yasing ko, sir. Kung na-recovery sa nga property, inang ginahimo mo, hindi ba nagkakadapat na nga may ipagi na sa korte, may court order? Hindi na ko nung kinanglan. Dato ginisplikaran siya ang kinanglan ng court order. Pero may isa lang na sa opsyon, isa lang na sa duha ka opsyon nga dapat imuon para ma-recover ang property. Ang unang opsyon, applyan mo gid sa PRA, sa Philippine Reclamation Authority, kay may i-reclaim ka mo nga dagat, imuon mo duta. Isa na ka opsyon. First option na, pero malawig nga proseso, kakapoy. Basi kung sa korte, basi mapadasig man. Agi mo pag-apply sang recovery sa imo property. Kaya kung mag-issue sang court order niya, siya, okay, go, pwede na maka-recover sa imo property. Ina, okay na. Pero i-require ka gyapon sa barangay kid maagi hasta magkadto ka sa sanggunian antes kaya maka-recover sa imong property. Ay, shortcut tanay na this. Balay mo sabat ko. Ayo, pangabuhi. Ikadlaw na lang kay hindi na kita magpa-stress. Ay na magpa-stress kay ka budlay ko ma-stress kita. 39 minutos sa kaligid sa tag nagalaunay nga gawong ko nanay base okay na to. Nga kasako gini sa kay Ma'am Munadia Hardin. Siguro ma'am, this time siguro bisan may meeting kada o kung ano man nga conference na patigayo mo na. Guwa ka lang anay sa meeting. No? Kaya kinalan sa mga pumuluyong assurance kung bala saan una matapos ang agoniya sa sining kakulang sang supply sang tubig. Dili sa siyudad sa Bacolod ang iba nagkalatibiho na sang hulat sang tubig kada kagahon. Pag buslog sa tubig gagawa sa gripo do. Do hindi mo pa mapuslan. Pila pa kadram ang imo nga patubdon kay dismiss magtinaw mo. Amo to nga bali Councilor Calao Pintivillas nagligad ya dapat hindi na tagaan sang discount ng mga consumer sa mga lugar nga nag-experience sa mga malubog nga tubig sa gripo. Tagaan diskwento. Kaya imagine mo na yung pila pa kadrama ang patubdon mo kay dismiss magyatinaw. Ang kakulang mga kabiyanan sa kakulang sa tubig, no? Kakulang sa tubig sa aton nga basiwa. Ini kulang tungod man sa kakulang sa supply. O galing
masulbar ini, no? Kay sa nagligan pa rin nga dapat ginasulbar kag may mga bulk water supplier kita. May bulk water supplier nga napalso. Kag may damo man sang may ara man sang pwede mag-supply man ni Murcia Water District. Kumatigayon ini. Sigurado Kuya Banwa kung ang Murcia Water District niya mag-supply, nagataga to assurance ang ila tong chairman sang board. Siya may sufficiente kami driya nga source ng tubig. Wala namon gintap. Pero kung kinalanon sa Bacolod, itap tayo kag patugdon tayo. Wala man sa problema ya sa Banwa sa Murcia kay may lain man niya nga source ng tubig ang Murcia mo. Sige, tawagi lang ko. Tawagi lang liwat pa si Arap pa siya sa kwan. Kinalan makasabat na gid siya subong kay kapila ni kadlaw ng ngaton nga kwano, aton nga kapila ni kadlaw nga aton nga talakay sa sining kontrata sang Murcia kag Basiwa, Murcia Water District. Nagakadapat gid siguro nga kwan. Nagakadapat gid siguro nga pagasabton kung ano lang update sini, no? Kay kun Banwa, amo malaning konsuelo sa mga katawan, di ba sa aton matag palamate, excited di kani aton nga mga kultura, no? Ang aton nga mga konsumidor, nagakuha na sila subong Ma'am Muna Diarde, nagalantaw na di sa subong sa Facebook ko. Kaya nagulat sang kung anong update sini. No? Kay kung sa tion nga ang ginpromisa sang aton nga presidente nga 20 pesos nga tagsa ka kilo sang bugas daw imposible nga matabo, basi pa man lang sa sining tubig nga ginapromisa nga makaangko na sang katapusan ng pag-uguniya, basi matabo iniya, no? Sige, sa piya ka linya si Ma'am Munadia Hardin, ang General Manager sa Basiwa. Ma'am, mayong hapon. Mayong hapon sa inyo, Pombo Daniel. Mayong hapon din sa inyo nga tagpalamati. Okay, ano na ang update sa sining posible nga pagpirmahan na isang kontrata sa Murcia Water District kag Basiwa, ma'am? Yes, Pombo Daniel, no, sa information sa atong tagpalamati, nabato na naton ang review halin sa Office of the Government Corporate Council. Ang ginahulat naton nga review para sa draft MOA naton or Memorandum of Agreement with the Murcia Water District. Ginakayo naton subong, may mga recommendation kag mga comments ang OGCC, but then hindi siya tama kabugat para ang mga comments and recommendations are all para nga mag-ayo ang aton nga Memorandum of Agreement. So ginaubra naton subong, most probably Mombo Daniel makapirmahanay na kita with Murcia Water District next week. Next week? Sa Friday naman subong, makapirmahanay na kita. So once magpirmahanay kita, so dira na kita maisip man sang aton nga mga pinulan no nga mathatag sa aton ni Murcia Water District ang ginapangako Manila nga tubig no nga 50 million liters a day padulong sa aton. Although Bombo Daniel sa kahinsayran man sang aton nga tagpalamati, may mga proponents man kita nga nagasige man subong ng hatag ng ilang mga proposal para man nga madugangan ang aton na tubig kag luwasin na ang aton partner si Bacolod Bulk Incorporated, Bubo Daniel, nagahimo man sang ila man nga mga pamaagi agud madugangan man ang aton na tubig diri sa Bacolod. So may injection point number 1, so may injection point number 2 man na si Bacolod Bulk Water o kung si PWI, naga-initial naman kami sang istorya kag geared towards pagtugang man sang tubig sa aton diri sa aton na water district. So Bombo Daniel, it's just a matter of time. At simple lang gid ang ginapangayo namo no, mga binulan lang gid hindi na tuig. Mga binulan lang gid matagaan takit sang kasulbaran ang aton nga ginaatubang subong nga kakulangon sang aton na tubig. Ang ining kontrata nga pagapirmahan sa Murcia Water District kag ang Basiwa, ma'am, sa kundi siling mo by next week magpirmahan na mga pila ka percent ginabi nga matigayo naging yung mapirmahan, ma'am? Mga 90% na kita, Bombo Daniel, kay ti ang aton na ginatanaw malang subong gina-finalize na naman lang mo ang MOA, mga
makapangayo kita sa authority sa aton nga board of directors to sign the MOA for in behalf of Basiwa. At the same time, si Murcia Water District magapangayo man ang iya nga general manager man sa authority no through a board resolution para nga maka-sign man sa MOA. So most probably next week yun, Bumbo Daniel, makapirmahanay kita and maka-umpisa naman kita count sa number of months na i-deliver sa ato ni Murcia ang ilang tubig. Okay. Pero bago lang na-mention mo nga daw may ara pag-iban nga mga gusto man mag-supply kay ang Bacolod Bulk Water Incorporated. No, why not nga isa na lang abi-abi atindiro nato ng Murcia kay nagpayag man ang Murcia nga sufficient gid katama ang ilang supply ang source ng tubig nga ang kakulangan ang kulang naton diri nga supply pwede nila ya mapunan kag sobra pa gani ang masupply nila kung gustohon gid. Oo. Sakto ina Bombo Daniel no, pero ang aton nga kontrata sa Murcia is only up to 50 MLD. Kag knowing ang development sa Bacolod City nga agad ako, we have to understand Bombo Daniel ang ginaservisyohan namon subong 60% pa lang ang total population sa Bacolod. So the medyo in the coming years makulang gid ng aton nga kuluwaon nga 50 MLD Bombo Daniel sa kai-supply sa Bacolod. So medyo subong pa lang nga daan nagapangama na kita for additional water supply nga idugang naton sa nagadako man kag nagadevelop nga Bacolod no. So ang gina-target naton na daan Bombo Daniel matagaan naton maserbisyuhan naton ang 90% sang aton nga total population, 60% pa lang ang aton subong ginaserbisyuhan. So meaning medyo damo pagit siguro nga volume sang tubig ang aton nga kinahanglan kasi hindi man kita gusto bala nga magbalik naman kita sa kulang ang aton nga tubig. So that is why nga subong pa lang nagapangama na kita, nagapanikad na kita Bombo Daniel o for eventuality sa kakulangon sa aton tubig. Okay. So but silingon gali nga open ang Basiwa subong sa kung sinuman nga mga bulk water supplier nga magtanyag sa pag-deliver sa tubig? Yes, halin sa una, Bombo Daniel, open gid man kita no sa paggabaton sa mga proposals eventually ang mudagani nga nabaton naton si Murcia kaya pinakamadali nga makahatag sa iya. Nagabaton gid man kita sang proposal kay inatan-aw man gid naton Bombo Daniel mo nga kadamo man pala. Even ang proposal sang province no ang probinsya man sang Negros Occidental paagi kay Governor Lacson naghatag man sa aton sang proposal kag ina-interpinar man naton na Bombo Daniel no. So amo lang ginahambal ko bala Bombo Daniel na just a matter of time damo na subong sa nagasulod nga proposal sa aton water district inang matagaan na gid isang atensyon. Ang importante, we are working on it. May mga konkreto kita nga mga proposals na nag-aabot, may mga konkreto kita nga mga MOA, memorandum of agreements na dapat permahan pag ina para sa seguridad sang aton nga mga konsumidor. Kay kabalo magi kami nga kakulangon sang aton tubig kag sang iban pa nga mga problema nga naangot sa kakulangon sang aton tubig like ang turbidity nga issue ang hindi patinlo nga tubig. So amo na bala Bombo Daniel kadamo sang mga customer complaints. So kinatan-aw ta gid ina kag nagakiho gid kita. Sige. Ma'am, salamat gid sa imong nga oras kag may ngapon sa liwat. Salamat Bombo Daniel ha sa mayong hapon sa imo kag sa imo tagpalamati. Si General Basiwa General Manager Munadia Hardin. Next week mapirmanay na sang memorandum of agreement ang Murcia Water District kag ang Basiwa hindi na gid mamalabutan kinuig ang agoniya kay amo man tong payag di Mr. Alcantara ang chairman sang board sang Murcia Water District. Once ka mapirmahan na ang MUA kag may mga kontrata nga pagapirmahan dira nga mahitso na abi 7 months lang to ang iyang ginhatag nga plazo. Within sa sulod sa 7 months makapatubod na sila ang tubig para diri sa syudad sa Bacolod. 10 minutos ang nabilin ka mga dagat kita stag na alas 2 ginakulabos kita banwas ang oras diri sa tunang pagpangalagad sa platuntunan Bumbuanay Saudto of danay naman kita sa Lunes upod sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Isiones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo,
Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa sari-sari stores at mini groceries. Unang hata! 1,000. Ikaduha! 2,000. Ikatatlo nga. 3,000. O si Rizamay Lamasan nga taga Purok Santol, Mandalaga, nagdaog sa 3,000 kag 1,000 nga gift pack sa online kasiyahan sang Bombo Radio kag Star FM. Madamo gini salamat. Ang 3,000 pesos nga ako nabato ni baka ko sinisang dugang nga mga grocery para sa akon nga tiyanggi kag makinang lanon sang akon nga bata. Nagdaog sa online activation Enhanced Swerte sa Palengke 2022 week 6. Star Radio Bombo number 1. Star FM, it's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sa Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sa ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamong kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Ginakas sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki sa mga nakatunin na sa aton sinilaga sigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 silisuan sa inyo sinitag sa Kamaradyo, 630 kHz. Sa inibalabutan sa aton si Pagwaragwag, of course, pwede gid nga enjoy pinagi sa aton siniyang official website. Ang official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network
in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com. Ang aton siya paguragwag, may man mabatian pinagi sa aton siniya nga local website. Ang local website sang Bombo Radio Bacolod, www.bomboradio.com/Bacolod. Siyempre, pwede man mabatian kita pinagi sa aton siniya nga live audio streaming pinagi sa aton si Bombo mobile app, no? Pinagi sa pag-log on sa aton siniya nga Bombo mobile app, no? Pag-log on or pag-download rather sa aton siniyang Bombo mobile app sa aton singa cellphone, no? I-download ninyo ang aton singa Bombo mobile app agud nga ma-enjoy ninyo kami pinagi sa aton singa live audio streaming mga kabombo, no? Kinahanglan ang inyo siniyang cellphone well equipped, embedded ang Bombo mobile app agud wherever you are, bisan din kamo kag kun ano man ang inyo sinigahimo ang cellphone ara sa tupad, pwede gi kamo iya, no? Makapamati sa aton si crystal clear nga live audio streaming pinaagi sa aton siniiya nga pag-download sa aton sini Bombo mobile app sa aton siniiya nga cellphone. So kadamo sa mga palagyan and isa pagid, of course, pinagi sa aton siniya nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod gina-enjoy na sa aton siniya nga mga tagpalamati. Ang Facebook Live sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Hello and good afternoon. Kamusta ang aton siniiya nga pagpangabuhi man? Kamusta ang aton siniiya nga pagkinisay-kisay? When we say kinisay-kisay, wala ay naghahalukanay. Ang aton siniiya pagpinakadto pakarin, no? Ginsunod ko na sa akon sini Iloy. Hello and good afternoon lang dira sa may akon siniya pinalanggang nanay, si Nanay Mildred, no? Gapamangkot na siya kung kaysa kag gawsa sang ti kamusta man ninyo dira nga kabuhi ang pagkinisay-kisay mo, kamusta? Silingon kon kamusta ang imo siniya nga pagginawi, pagpangabuhi sa matagadlaw-adlaw nga tanan, no? So kamusta ang pagkinisay-kisay naton subong adlaw man? Did you wake up at the wrong side of the bed? Ika nga. Suno sa iban kay kon ang modo mo kuno hindi amo kag daw ka negative gid sa imo adlaw-adlaw nga tanan amo ini nga aton siniya nga daw ginabasehan bala no sa mga nagahambal sa old adage nga I woke up in the right side of the bed, that is why my mood is good. Di ka mustang pagbugtaw. Nagbugtaw sa insakto nga bahin sang imo sining ginahigdaan. Sa imo sining katre, ika nga, no? Well, kabay pati, hindi man niya. Mga urubaton lang iniya, mga kabombo. Pero dapat ang aton siniya nga basihan, mga kabombo. Ang aton siya pagpangabuhi diri sa kalibutan. Diri sa kalibutan, damo kita mga mga ginatuwag ba lang inspirations in life, no? Para nga bisan ano pa ang nagakatabo sa aton sa gihapon, sige lang, no? Kung sa ano pa, adya, no? Keep it up. It's because we have that inspirations in life, mga kabombo, no? Isinong inspirasyon naton sa pagpangabuhi? Ano ang ginahimo nimo agud nga ang imo sinikabuhi ang magmangin mapinuslanon sa matagadlaw-adlaw nga tanan. Philippine Standard Time, just minutos na nakalipas sa takna ang alas 2, mga kabombo. Sa liwat, no, ini ang inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Biyernes, petsa 16 sa bulan sang Setyembre tuig 2023.
2022, no? Ang aton siniyang adlaw nga ginaisip sa matag adlaw nga tanan. Well, today is the 16th of September 2022. How many days to go before Christmas? There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Wala na amang kadlaw na bilin, kag magati ni Pontipo naman kita. Upod sa aton sini nga mga pamilya, mga kabombo, no? How many days to go before Christmas? Payara kita sang 100 dias, no? 100 dias, isa kagatos kadlaw, 100 days to go before Christmas. How are you doing? Kamusta ang preparasyon para sa aton siniyang ginakalangkagan ged? Sa subong daw wala pagidman, no? Ang aton lang diriya ti do nagapanipon-tipon man lang kita sa aton siniyang mga old Christmas trees, no nga again sa adlaw-adlaw nga tanan or sa kada Disyembre, no? So gado ginaamat-amat lang, especially kung ikaw ang may trabaho. Ipangabot nimo sa balay mo since September, okay na. Pwede kita makasugod sa pagdekorar, no? Sa aton siniya nga puluyan sa mga Christmas decors, mga kabombo. Kalakip na dira ang Christmas tree, no? Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree. Kahag subuman, iban pagid ang mga Christmas decors to feel the spirit of Christmas as early as September, mga kabombo. No, sa aton dira nga mga nanay, ti ang imo siniya nga inspirasyon sa sulod sang balay sa pagpangabuhi adlaw-adlaw nga tanan sa nasiling ko na, no, ang imo siniya nga pamilya. Kag ang imo sini mismo nga panimalay. It's good bala nga kung magpuli ka sa imo balay. Inspirasyon mo man ang balay mo. Kay pagabot mo sa imo sinibalay, gin-rent man ina o kung ginapanagiyahan mo, as long as it is your dwelling place together with your family. Kung ang imo sinibalay matinlo, may gina-look forward ka, no? Isa sa mga rason ko nga ang inspired ikaw nga magpauli. Ang imo siniiya nga mga plants or gardens around, no? Gakalangkag ka nga magpauli. Agod nga makitaan mo imo siniiya nga mga matahom, nga mga tanom. So amo na mga kabombo, no? Ang aton siniiya nga isa sa mga inspirasyon naton, ang aton sinibalay kag kunami kag well arranged, bisan gamay lang no? Ang imo sini ang ako yung ginatawag ko niya Little House on the Prairie, no? And my little garden on the prairie. Sa gamay ko nga balay, inspired ko ya nga magpauli. It's because nga sa nasiling ko na ara na adlaw-adlaw nga tanan nagapang gapangkal ko to ay ho. Sa akon siniya nga mga Christmas decors, kag mapabulig naman ko sa husband ko mag-assemble sa akon sini nga gin-dismantle nga Christmas tree. Agud nga ti amat-amat nang bala. Hindi one time, big time, kay kabudlay mapagkaga may trabaho. Amat-amat ang mga balls, no? Ang mga bells. Iban paginimo dira nga mga abubot sa imo Christmas tree, no? So source of inspiration man nimo nga magpauli sa balay nimo kada hapon, especially kung wala kaya imo sang kaugalingon nga bata, no? Inspirasyon mo imo lang gid nga partner kag ang imo siniiya nga balay. Sino pa ginang aton sa inspiration, no? Sa pagmuklat naton sa adlaw nga tanan nga not only it's because you woke up at the right side of the bed. Amo na kuno ko nga ang inspired ka kag in the mood. I'm in the mood for dancing, romancing. Amo na kuno is because nga nagbugtaw ka sa
insaktong parte sa imo siniya nga gintulugan nga katre. Pero hindi sila siling ko na gani, damo kita nga may inspirasyon, no? Sa aton si pagpangabuhi diri sa kalibutan. Ang aton sini una nga families, of course, that's our very inspiration. Ang aton sini iya nga dwelling place, no? Ang aton sini ginakabig home, no? Ang aton sini balay. Ang mga friends ta, inspirasyon taman. Ang aton sini iya mga co-workers, no? Ang aton sini nga worker. Ang aton sini nga mga casual friends, no? But most of all, ang aton sini inspirasyon, among aton si mahal nga makaako, mga kabombo. So that's life, no? Kinanglan bisan nagbugtaw kasi hindi amo nga parte sang imo sini katre. Kaya amo na kuno ang hurubaton, when you woke up at the wrong side of the bed, you're not in the mood. Moody ikaw, pero ti hindi ni amo. We have so many inspirations in life nga pwede nato na iya nga maislan, no? Okay, sa pagbugtaw tayo, hindi gid man namin modo ta, no? But if we see our family, no, kita mo imo sing husband, ay mo sini nga makabataan, ay mo sini balay, tapos inspired ka nga magkanto sa imo sini iya nga ulubrahan, well, that's life. Life is still beautiful despite of, and there's always beauty in simplicity, no? Simple life, sweet life, ika nga. Kamusta kamo diraman? Kamusta ang aton sini nga pagkinisay-kisay, mga kabombo? Samtang nga Dias na lamang nabilin kag Christmas na, but before that, may Mascara Festival pa. May ara pa kita sang All Saints Day, All Souls Day. So do hindi pa manggid, no? Ga-enjoy lang kita sa pag-abot sa bulan sang September because amo ina ang una nga Burr month sa apat ka mga Burr months sang tuig. And hudyat or signal na pwede na kita iya nga makakanta, makapamati sa mga Christmas songs, no? Sa mga pag-decorate, no? Ang mga Christmas lights, ara na, amat-amat na mga kabombo. To give color sa aton siniya nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. Be it red, be it blue, be it white, be it black. Kung ano man ang ginasignify sa muna color sa aton sa pagpangabuhi. But always remember nga kung ari pa kita diri sa kalibutan, padayon lang gid, no? Importante no gani ang mantra diri sa aton nga palatuntunan kapon lamang. Importante buhi. Samtang buhi may paglaom, samtang buhi may ara kita sang ikasarang, no? Ang pangita sang kunano daw makinanglan sa aton sa kabuhi, bisan pigado, sige lang magpadayon kita, mga kabombo, no? Pampag good vibes ni Miss Jazz sa sining adlaw sang Biyernes. Hindi lang kita madulaan sang paglaom, hindi kita madulaan sang ginatawag balang inspirasyon, kaya inspirasyon ta kasi bala hindi na ula nato na appreciate. No, inspirasyon ta dapat ang aton sining nga pamilya. They are there, no? Kaya bisan ano pa ang matabo, magkaladula pa ang mga friends mo, ang mga hindi maayo nga mga biyan, mga paltik, or mga true friends, ang pamilya ara gidya, no? Ang pamilya amo ina ang aton siniya nga inangan. Aton siniya balay, no, ang aton siniya nga very core sa aton si pagpangabuhi diri sa kalibutan. Our family, where you and I belong. Aton siniya support system, mga kabombo. Philippine Standard Time, just 9 minutos na. Nakalipas sa tak ng alas 2, mga kabombo. Antes pa man sang tanan. By the way, pasalamat ko gali, no? Sa kadto diri kay ina sang aga ay 80 anyos, no? Maniwang na, nagapula-pula ang mata kay pagkakita kay Miss Jazz lumaw-lumaw mata, naghibi, nagtulong luwa. 80 years old, no? 80 anyos, taga Barangay Crossing, Pulupandan,
Banwa sang Pulupandan, Negros Occidental. Si Nanay Rosalinda Ramos Ramirez. Si Nanay Rosalinda Ramos Ramirez, sila nga Inday Jazz. Naging pangita pa siya nga iba naton din nga mga kaupdanan nga wala na. Sila nga nagkadto ko di sang una. Subong 80 years old na ko, sang una nagkadto ko diri, 70 anyos pa lang ko. Timakon mo na. Ang iya sinukunong radyo, gamay lang gid. Kag kung kaisa hindi pa siya kapamati. Kay nagmahal na pati ang battery. Siya po, Inday Jazz, once nga may battery lang radyo ko, amo na ang akon siniiya nga kaupod, no? Si Nanay Rosalinda Ramos Ramirez, dila sa may Barangay Crossing, Pulupandan, Negros Occidental. Good afternoon sa imo, Nay. Kung may sungkod na siya, ha? Gin-inform ta diri sang aton siniiya nga upod dira sa Queen City Development Bank. Siya diri ang nagsaka sa aton kay ti si Nanay Rosalinda Ramirez. Nanay Rosalinda Ramos Ramirez, no, do triple R, mga kabombo. Hindi na makasaka, no? She is 80 years old, may sungkod na. Nagwonder kung gani na sinupod mo. Amo pa ni nga nagaulan, tapos amo pa ni ang sitwasyon nga ang nagalagaw ikaw. Kaya kay gusto ko lang makitaan ikaw, Inday. Kay ang apo ko, nga upod ko, wala na ko upod. Kay ano to kuno, kadamo sa nga ginpang istorya. Siyati ako na lang isa, mga kubulig. Isiling ko na inang amo na ginplastar ko sa iya nga makabulig-bulig lang kami akon, halin man sa amon sini nga bulsa. Kag pwede man ka namon itudlo sa mga ahensya sa gobyerno. Ay naghibi siya kay siling ya, Inday, gusto ko lang makitaan ka mo kay listener gid ako. Si Nanay Rosalinda Ramos Ramirez, mga kabombo, siling nga masimba pa ako dira ka sa cathedral, ho. Ikuti ikaw lang gilisa, hamakon mo na. Ang yan sinig ginatultolya, bombo radyo. Amo na gani ginatuwag nga, basta radyo bombo, wala na sang iban pa. So, salamat kid Nanay Rosalinda Ramos Ramirez. Amo na ang aton sining nga gamay man lang nga, ano naton sa iya kay siling nga Inday, makadto pa ko sa cathedral kag magsimba kag magpangamuyo, no? Sa aton ba lang nga makabataan kay she has 3 children, no? Nun say may mga pamilya na magkuno niya ti Inday, hindi man kuya ka kutot man sa ila kay mga pigado man, may mga pamilya man. Ti atoto ang duha sa may siling atoto ang duha sa may Cebu. Sa may Cebu. Kagang isa ato sa may Manila, sa Camotes Island, Cebu. Kuahay, wala kang gidabigin padalaan nila, bisan na isa lang da katao nga magupod sa imo, kay ti, ay mo sini apo, wala na gali. Yati ako na lang isa gani Inday. Ay makaluluoy bala nga magkadto diri para lang gin makita ng mga taga-bombo. No? Imagine from Pulupandan, pakadto diri sa Bacolod, nakasungkod, o nagadukoy-dukoy, wala naging pasaka sa mga taga-Queen Bank is because daw hindi naka-isrot magsaka para lang gid nga makitaan kita, no, nga taga-bombo kay avid listener gid. Tiyamakon mo na. Ti may lang kay naghulaw ng ulan, siling ko ti sakay ka sa jeep, sa bata, gindulong toy siling ko sa driver, siling ko toto paliog lang ko da sa cathedral kay gusto niya nga magsimba. Sakay Nanay Rosalinda Ramos Ramirez, God bless you na. Habi na makita mo nga lumaw-lumaw ang mata ka nagatulo, ang mga mata sang nagatulo ang luha. Nag-wish ko dahil wala nga, wow, tani kon ano ka, no? Milyonaryo ka, Michael. Wala na igo wala na gamo daho dayon. Hablang wala ya bala ginano ang Dios na galantaw na iya mo. If you want to really help, no? Wala gamo daho dayon no? Kon milyonaryo ta. Dako-dako nga kwarta ang madaho ta.
Kulang lagi kita sa kwarta, mga kabombo, no? Pero ang heart naton ti ara. Pati sige avid listener, Nanay Rosalinda Ramos Ramirez, sang Pulupanda, Negros Occidental. Salamat, gid. Mula yan nagapatambok sa amon mo ang aton si mga avid listeners, no? Labi na gid ang mga kubos naton nga mga tagpalamati. Sila na yan nagatag sa aton sa inspirasyon. Philippine Standard Time, 25 minutos na. Nakalipas sa takna ang alas 2. By the way, ari-ana yung aton sining pambukas nga bahanon ay huwa. Sa aton sining mga pinalangga nga matagpalamati, sa aton si Masuki, ang aton sining ambahanon, no? Produkto, of course, sang Bombo Music Festival. Sadto Ilonggo Music Festival, mga kabombo. This time, aton nga pamatian ang ambahanon nga produkto sang Bombo Music Festival, Ilonggo Music Festival 2000, no? Kagamo ini ang third placer, no, sa aton si Bombo Music Festival that time, tuig 2000. Katahom-tahom sa sining ambahanon, ginatiguluhan, and the world will sing my song. Ginapabugal tagid kay third placer, mga kabombo. Gin-compose ini, no, gindihon ang words and music nanday Dr. Remo Benliro Jr. kag Dr. Winston L. Saldevilla. Gin-arrange ang music o the musical arrangement and arranger is Jesus Pablito Villanueva. And of course, ginapabugal tagid ang interpreter, no? Ang nag-perform, ang performer sa siningang bahanon. Nga mahambal ko sa nasiling ko na, ginpatukar ko na di before, ala Regine Velasquez. Ang Regine Velasquez sang Bombo Music Festival, mga kabombo. Nangin finalist, kag nangin third placer sa ginhiwat nga Bombo Music Festival 2000. Yari, mga kabombo, si Miss Cherry Galon sa iya sa pag-ambasang And the World Will Sing My Song. Take it away, Bombo Michael. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, I keep wondering as I wake up from my dream, do wondrous miracles happen while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song, let it fly and ring out loud. Let the music play, feel its every beat, and the world will sing my song. If man could keep a melody at heart, if man believes in the gift of art, then man inspires harmony in life, and let sweet music cast out strife. Make a song, sing a song,
katahom-tahom mga kabombo, no? Daw arab lang take off, no? Nga eroplano ang tingog ni Miss Sherry Gialon, no? My Cherry Amor. Ito ang first name ni Bombo Cherry, no? Bombo Cherry Santillan. Am I right? And the world will sing my song Third Laser sa aton sininga Bombo Music Festival 2000, mga kabombo. Imagine ka na, no? Kung kamo mayroon sa abilidad ka ngay sini sa pag-compose ng mga beautiful songs, why not? Make a song, no? Sing a song. Let it fly and ring out loud. Let the music play. Feel its every beat, and the world will sing my song. Katahom-tahom, no? Melody at heart. If man believes in the gift of art, then, no, ang ini nga ambahanon mga kabombo, no? Ang ini nga ambahanon naga-inspire, no? Naga-inspire sa ginatawag harmony sa aton siya pagpangabuhi. Kag kun i-allow naton ang sweet music, no? Naga-ano na siya, naga-cast out sa mga hindi amo sa aton siya pagpangabuhi. You know, a song is the language of our soul. That is why kita naga-meet halfway, no? Kung magpamati kita sa matahom ng mga ambahanon. Pleasing to the ear and it's good to the heart, no, sa mga nagapamati. So wala kamo dira nakano, wala pa kamo nakasugod, sugod na kamo, no, kay katahom baya sang inyo siniyang ginatawag ba lang media mileage ba? Kamakon mo forever, no? Imagine 2000 na ni nga produkto sang Bombo Music Festival. Basta subong yati gina-play naton, gina-share naton sa inyo, and not only in the Philippines but all over the world. And that's gonna be forever. No nga babatian naton, especially sa aton siniyang FM partner. Ang aton si counterpart sa FM band, ang 95.9 Star FM. Philippine Standard Time, 34 minutos na ang nakalipas sa tak na alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga commercials, mga panumdum. Magabalik atong palatuntunan kahapon lamang pagkatapos ginamang sini. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe. Walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman
gikan sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association. Philippine Standard Time, 42 minutos na nakalipas sa taknang alas 2. Pabalik kita diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa adlaw sang Biyernes. Updanay kita sa gihapon mga kabombo. By the way, sa aton sa gihapon nagapadayon nga promo, no? Aton si Enhance Suwerte sa Palengke ng Bombo Radio Star FM. Balde-balding pa premyo na may cash pa. No, gina-announce natin, ginapahibalo ka mo namon na tomorrow, Saturday, ang aton sininga deadline, no? Ang deadline natin sa pag-submit sa aton sininga mga entries for our studio draw, diri buwas mga kabombo, no? Ang aton sininga deadline sa pag-submit sang tanan ninyo dira nga mga entries nga iga-submit, tub-tub lamang sa alas 12 sang udto tomorrow, no? September 17. Again, ang aton siya deadline, September 17, 12 noon, mga kabombo. Hasta lang gid sa alas 12 sa udto, after sang 12 noon, close ng aton siganhaan. Ang aton sining mga drop boxes nga rin madiri. Kag ang draw naton, no, may changes kita. Ang draw naton, alas 2 ang takna sa hapon. Buwas, kag instead of 3 o'clock, buwas ang aton sining draw, 2 o'clock in the afternoon. Okay? So, padala na kamo, hulog na kamo sa madamong entries. For the more entries you send, the more chances of winning. Nagilapit ng aton siniyang grand draw this coming September 24. Dalalagko pagidya nga mapapremyo ang nagahulat, no? Thousands and thousands and thousands of cash prizes sa grand draw, pro all in all 6.5 million mga kabombo, no? 6.5 million pesos nga worth sang kashiyahan. Ang total prizes naton kabugusan 6.5 million pesos worth of kashiyahan. Lalabot may cash na kamo, no, nga premyo ang ginadulot namon nga kalipay kasadya, no? Especially every draw naton, no? Bisan diin pa tatlo ka pamaagi sa palengke draw diri sa studio draw kag sa aton si online activation mga kabombo. Philippine Standard Time, 44 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2. Yari balaan na ihoa. Ang aton siri kahapon lamang today in history, no? For your information, FYI, no, at least ka diri sa atong palatuntunan, we are talking here and we are sharing here, no, sa mga nagliligad nga kabahin man sa maragtas sa aton siriya pungsod Pilipinas kung may dalag ko kag bugos na kalibutan kung diin ang dalag ko, no? At kung may mga importante nga nagkalnabo before, no, para sa aton si bagong generasyon
para sa aton man nga nagakalipat na, no? For your information, gani. FYI, para sa aton tanan-tanan. Matutun nga kasaysayan, matutun nga kahapon lamang, this time sa aton sing world history. Sa aton siniiya nga kahapon lamang today in history, sa kaangay nga petsa subong adlaw, Setyembre 16, sa tong tuig 1736, mga kabombo. Kung isipon naton mga 286, no? 286 years ago, mga kabombo. Years ago, mga kabombo, may natabo nga ginakabig breakthrough, no? Breakthrough sa patag sa aton siniiya nga temperature. Kay ang Polish-born Dutch physicist kag maker sa scientific instruments na si Daniel Gabriel Fahrenheit ang nakadiscobre subong adlaw angot sa ginatawag nga pagbukal sang tubig bangod sang kainiton ukon ining boiling point sang tubig. Iyan na discover nga nagabukal ang tubig sa iya sini nga peak, sa iya sini nga boiling point sa 212 Fahrenheit, no? 212 degrees Fahrenheit. Kag iya man na diskubrihan ang opposite, no? Nga naga-freeze ang tubig o kung naga-ice ang tubig sa 32 degrees Fahrenheit. Mga kabombo. Antes pa man nagsulod ang Celsius kag ang iban pagid, mga kabombo, no? Nga angot sa aton sini nga temperature ining si Daniel Gabriel Fahrenheit ang nakadiscobre the same date today, September 16, sa tong 1736, mga 286 years ago, nadiskobrehan niya nga ang boiling point sang tubig, no? Sa 212 Fahrenheit, kaya naga-freeze o kung naga-ice ang tubig sa 32 Fahrenheit, mga kabombo. Grabe, no? At least may nabaluan kita. Kay ining si Daniel Gabriel Fahrenheit, no? Amo ini siya, mga kabombo, ang sanasiling na naton physicist, no? Inventor, kag scientific instrument maker. Nabunag ini siya sa Poland, no? Isa ini siya ka-Polish at the same time, sa pamilya nga German. O kung ang dugo ya German, taga Germany. The family of German extraction. Kag tub-tub nga nagsaylo siya sa Dutch Republic sa edad nga 15 anyos. Kung sa diri siya, no, nagapuyo tub-tub siya siniiyang katapusan sa iya sa pagpangabuhi diri sa kalibutan, mga kabombo. When we say Dutch Republic, amo ini ang United Provinces of the Netherlands, also known as the 7 United Provinces, nga opisyal nga ginatawag Republic of the 7 United Netherlands, no? Common gina-refer historiography bilang Dutch Republic. Isa ka federal republic, mga kabombo, nga nag-exist umalin pa sa tong 1588. So ang ining pag-imbento, no, ni Daniel Gabriel Fahrenheit, sa uliiti ginsunod sa iya sining ngalan, no, ang temperature nga amo ang Fahrenheit, mga kabombo. Kaya mo ni siya ang pioneer gid sa ginatawag exact thermometry, no? Kaya nagbulig sa pagsugod sang pundasyon sang era sa ginatawag precision thermometry, pinaagi sa pag-imbento sang mercury in glass thermometer kag Fahrenheit scale, mga kabombo, no? Ini si Fahrenheit ang sanasiling na naton nangin kilala ini siya sa bugos sa kalibutan na binigay sa mga inventors all over the world, no?
bangon sa iya siniiya nga mga ginimbento. Wala labot sang mercury in glass thermometer kag Fahrenheit scale. Nangin famous ini siya sa ginatawag precision thermometry, alcohol thermometer, mercury in glass thermometer, Fahrenheit scale, Fahrenheit thermometer. Kag syempre ang iya siniiya nga scientific career no bilang isa ka physicist kag sa subuman inventor mga kabombo. Ang iya sini nga scientific career ang iya sigid nga field amo ang physics no kag ang ginatawag nga thermometry mga kabombo. Sa nasiling na naton ginbunag siya sa tong May 24, 1686 sa Danzig no dito sa isa ka Polish Lithuanian Commonwealth. Apang sana sila na nato nagsaylo siya sa nagapangidaron siya sang 15 anyos sa Dutch Republic kag diri na nagtaliwan mga kabombo. Pero sang ulihi may ara naman niya isa ka Swedish astronomer. Although subong adlaw sa nasiling na naton, amo niyang adlaw kung sa di na imbento kag nasapwa na discover ni Fahrenheit no ang boiling point sang tubig. Bangon sa iya sini nga kainiton mga kabombo kag ang freezing point sang tubig. Tinadiskubrihan ini sang amo iyang physicist. May ara man nga sa subong almost sa aton siniya nga kapungsuran sa bugos sa kalibutan no nagausar when we say thermometer nagausar sang Celsius naman no ang degree Celsius ang Celsius naman niya mga kabombo no ginimbento ini ni Anders Celsius no isa ka Swedish ining si Anders Celsius isa ini siya ka Swedish nga isa ka Swedish astronomer, physicist kag mathematician. No? Professor ini siyang asang astronomy dito sa may Uppsala University sa tong tuig 1730 tubtob 1744 mga kabombo. Kag amo ini siyang founder sang Uppsala Astronomical Observatory sa tong 1741 kag ini siya sa tong 1742 amo gid ang nagpropose sang inverted form sa ginatawag centigrade temperature. Nga sang ulihi, no, gin-switch ang ngalan, gin-rename ang centigrade temperature gani. No, di bala degree centigrade before. Amo ini siya gali ang discover, no? Ining si Anders Celsius nga ang ining centigrade nga temperatura gin-rename kag ginsunod siya sini nga ngalan nga Celsius nga mo nakaroon nga aton sini ginausar no para sa iya sini iya nga honor. Well, sa karon mga kabombo no may naga-usar gyapon sang temperature in Fahrenheit kag subong manti almost siya sa Celsius na no. May mga nag-usar gyapon nga mga kapungsuran nga sang Fahrenheit ni Daniel Gabriel Fahrenheit. Ang mga kapungsuran sang Bahamas, Palau, Belize, Cayman Islands, ang Federation States of Micronesia, ang Marshall Islands, kag ang Estados Unidos. No, ang United States of America, tagihapon, no, pod man sa mga teritoryo, kangay sa Puerto Rico, US Virgin Islands, kag Guam, nag-ausar sila gihapon sa ilang sini nga temperature nga Fahrenheit, no? Degrees Fahrenheit. So, sa karon almost, no, sa bugos nga kalibutan, kalabanan niya nag-ausar niya sang Celsius. Virtually every country on earth, aside from the United States, kaiban pa, na mga kapungsuran nga jutay na lang, no? Halos kalabanan niya, nag-measure sa temperatura in Celsius na, mga kabombo. So, at least today, no, hindi lamang ini amo ang adlaw sang pag-discover, no?
sang boiling point kag freezing point sang tubig ni Daniel Gabriel mga kabombo at Fahrenheit, kundi amo man ini ang adlaw mga kabombo, no? Nagtaliwan ining si Daniel Gabriel Fahrenheit sa tong September 16 sa kaangay man nga petsa subong adlaw. September 16 of 1736 sa edad nga 50 anyos mga kabombo. At the age of 50, nagtaliwan ining aton sining na feature ang physicist, inventor, kag scientist mga kabombo. No, scientist siya sa ginatawag mga scientific instrument nga ginausar tubtub karon. So at least may nabaluan kita, no, nga sa kaangay nga petsa subong adlaw galing kay dugay-dugay na nigali, no, sang na-imbento, na-diskubrihan, no, sang Polish-born Dutch physicist kag maker scientific instruments sa si Daniel Gabriel Fahrenheit ang boiling point sa tubig sa 212 Fahrenheit insunod siya sining ngalan kag naga-freeze o kanang freezing point sa tubig kag naga-ice, no, sa 32 degrees Fahrenheit subong gid nga adlaw, no, the same day today, September 16 mga kabombo. So at least may ara kita sang naibaluan for your information kay may ara makita at the same time ginapakita ang pila ka mga itsura, no, sang sining aton sining gina feature ining physicist nga si Daniel Gabriel Fahrenheit kag sini iya nga gin diskubre mga kabombo. Philippine Standard Time, 56 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2. Yan na kita sa aton siniiya nga pinakamenu sa aton siniiya nga palatuntunan mga kabombo. Ang aton siniiya pagbasa sang inyo nga makasaysayan nga padala diri sa aton sa palatuntunan kahapon lamang. Si Nanay Tugina ang nagkadto diri personal mga kabombo, si Nanay Rosalinda Ramos Ramirez. Siling ko na 70 anyos kasang una ka diri nagkadto sa bombo. Siling ko nakapaambit ka sa imo sini kasaysayan. Ya kung madumduman mo lang Inday Jazz. Di bala nagambal man ko nga gusto ko magpambit. Ugaling kada istorya ko sa imo nagatururaga ang luha ko. Kaya mo na nga wala ko lang sa tusad niya. Amo na ang rason ko nga wala mo ko gin istorya. Kay base maglalain ang akon siniiya nga pamatsyag kay kada tikab niya nga istorya sa akon ay kasaysayan ahay nagahibi siya. Sa kay Nanay Rosalinda Ramos Ramirez sang Pulupandan, Negros Occidental mga kabombo, no? Di kamuya kay makatakod pa kamuya magsulat sa inyo si makasaysayan aber i-share na. Ang atong sininga letter sender sa sininga adlaw mga kabombo nagapakilala lamang sa kay July. Ining si July is 33 years old sang Maaw, Bago City. Bao kasi manwa ko pa, no? Ang kasaysay ni July, iyagin suguran pinagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz, sa mga tagpalamati, sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay July, nagapanuigon karon sang 33 years old. Ari kami diri, Miss Jazz, nagapuyo sa may Maaw, Bago City. Ang akon si maginikanan, iyari man diri, ang mga utod ko, Miss Jazz, 5 kami kabilog, ika-4 ako, diri man kami, tanan nagapuyo. Ang akong sininga sulat, Miss Jazz, i-share sa imo, kabay pang malabutan man sa imo siniyang pagbasa. Angot ini, Miss Jazz, sa akong siniyang nobya sa sulod na sang 3 ka tuig. Tawagon talama nga akong sininga nobya sa iya sinihayo nga si Nancy. Ining si Nancy, Miss Jazz, sa nasiling ko na 3 years kami
nobyahanay. Pero, abi mo Miss Jazz, kahit isa karon 33 na ako, gusto ko gitani iya makapangasawa sa edad nga 30. O galing kay ti daw wala gid ko bala sa may nakitaan nga para sa akon ideal ko nga mangin katuwang sa akon sa pagpangabuhi. Sang nag-30 na ko Miss Jazz, amo pa lang ya nga nakilala ko ining si Nancy. Subot silingon ti naguba ang akon sini nga ideal age nga magpakasal abi, magtukod sa akon sini nga pamilya. Kaya hindi man sa pagpabugal Miss Jazz, may ano man kuya mo o sa ano pa maipabugal man ko iabi sa babae nga mangin asawa ko kay nagabulig ako sa akon mga ginikanan sa amon sini gamay lang yang nga ginatala uma kati dira ko ya Miss Jazz naga kuha sang akon sini iya nga savings wala ko man nga ginapabugal pero pwede na ko iya nga makapakasal kay tigay dugay na ko gani Miss Jazz nagaplano nga ang akon sini ideal age amo ang 30 pero kay ti wala gid sa may nagabot nga para sa akon worth sa akon sini iya nga pangasawon ti 30 na ko Miss Jazz sa nag-abot ining si Nancy. So sa sulod na karon sang 3 ka tuig nga nangin nobya ko siya. Kaya amo ni Miss Jazz ang akon sini iya nga problema karon. Kay samtang nga nagadugay nga gusto ko nagid kuntani iya nga magpakasal. Kay gusto ko nga makaangkon sang bata ko. Na medyo hubin pa ako Miss Jazz Sinasiling ko na 30 is not bad enough. Although nga ti Miss Jazz sa prangkang sugilanon, ako maginikanan bisan pigado kami, pero napaeskwela nila ako. Sa pila kami ka maglulutod Miss Jazz 5, napaeskwela nila ako yakag ako lang gid na nakagraduate sa college dira sa may Bacolod. Di maipabugal gid ko Miss Jazz. O galing kay ti siling ko mas nag-una ang opportunity na makakita ako sang kwarta dili mismo sa amon sini nga ginatala uma nga duta o kon sa amon sini uma. Iti siling ko kon mangamo ko jutay man lang ang sweldo mas maayo pa nga ti ang amo ko ang akon sini nga amay kag iloy at the same time ako man edo gintuli naman nila na sa akon ang amon sini iya nga uma Miss Jazz. Di diri amat-amat ko nga nakasupot-supot. Kaya mo na gani hambal ko mag-30 ko mga sawa ako. O galing kay ti amo na. Sa karon Miss Jazz nga may nobya na ako si Nancy. Amo naman niya akong problema ho. Sa sulod na karon sa 3 ka tuig, ining si Nancy pila na ka beses nga nag-propose na ako Miss Jazz sa iya. Na pila na ka beses nga nag-propose ako sa iya nga magpakasal kami. Pero pila man ka beses nga ginindian niya ko Miss Jazz. Una-una abi ko anay gani wala siya sang luyag sa akon. Pero nagprangka siya nga ti ako naman lang kag ang iya sini nga luyag sa akon ara gid. Ugaling kay ti hindi pa siya kuno ready sa ginatawag nga forever commitment. Hindi pa siya ready nga mangin asawa ko siya. And much more, hindi pa siya ready nga magmangin iloy sa amon sinimangin kabataan. Una-una daw natingala ko kay ti ining si Nancy, isa man lang niya katuig akong sinamagulangan. Silingon, she's now 32 years old. So, ginhagad ko siya pakasal. Mga tunga-tunga to after nga ko siya, pangluigan, sabat niya ko. Sa nagapagdaron ako sa 30. Pero nang hindi siya, kaya hindi pa siya ready. Sa nagpangidaron na kami, ako at 30, Miss Jazz at 29. Sa nagpangidaron ako sa 31, siya 30, ginhagad ko siya, hindi siya, kaya hindi pa man siya kuno ready. Sa nag-edad ako, last year sa birthday ko, nag-32 ako. Siya 31, hindi siya gapon ready. Siningkaroon lang, Miss Jazz, so naglibogin ang ulo ko.
San upay niya maging ready ang akon sininga nobya na si Nancy. 33 anyos na ko, Miss Jazz. Lapaw na sa 3 ka tuig sa akon sining ideal age nga 30 nga mag-settle down. Ugaling kay ti wala man ko problema sa akon sining girlfriend kay ideal ko man siya nga babae nga pangasawon. Pero ugaling kay ti ang iya siniiya nga desisyon. And as always, ang iya siniiya nga rason, she's not ready yet. Miss Jess, sumangkot ko sa imo, saan umangin ready ang isa ka babae man nga magpamana? Although na kay balok ko, depende na sa edad kung saan ka mo gusto magpamana nga mababae. Pero ako 33, si Nancy 32. Miss Jess, may palangitanaan man ko. Siya yati, although nga na high school lang yan sinatapusan, pero may negosyo man gamay yan siniiya mga ginikanan. Well off na sila gani MS Jazz kumpara sa amon. Iwala gid problema. Ako mga ginikanan, ginatulod na ko, apisar nga ti. Ako mga ginikanan niya, amat-amat naman nga nagagulang. Kapangita na sila, kapangayon sila sang apo. Although nga damo naman ang ila apo sa akong siniapat ka mga utod man. Miss Just palangga gid ko sa akong mga ginikanan. Palangga kami tanan pero bangod kay ako ay nanuto sa akong sa pag-eskwela. Ako lang nakagraduate sa amon pamilya. Pero diri ko gyapon niya nag-focus sa amon sini nga uma. Kay para sa ako niya ti daw dako yang ako siya kita. Di may pamugal naman ko Miss Just. Di kurso ako nga klase sang lalaki. Kag may sinupta naman, amo na lang na Miss Just ginahulat ko. Ako sin nga nobya nga si Nancy. Di daw nahuya naman lang bala ako Miss Just istorya sa iya. Maghagay hagad sa iya kung saan o kami magpakasal. Kay ti amo man nagyapon niya siniya nga sabat, she's not ready. Miss Jazz, ano akong si buhaton man? Kaysa nasiling ko na edad na ko. Paliw Miss Jazz, atagi ako sa laygay. Ang tagpadala, si July. July, 33 years old, sang Maaw, Bagos City. Si ko gani, sa kay July 5, babae ni siya guro. Ay, ginbutang niya pa diri nga July 16 siya na bata. Nagligad nga July 16, nag-birthday siya. Amo ng rason ko nga ang siningangalan si July. By the way, sa kay July, salamat kay sa imo siniya nga matahuman nga kasaysayan. Well, para sa akon July, depende na yan, no? Case-to-case basis. Kaya na gani sa nasiling ko na gani kahapon niya, early marriage, no? Teenage pregnancy. Mangitunaan man sang problema. Ti kamo ara na kamo sa insakto nga edad. Kag sino pagay sa imo lapaw na sa ideal age mo nga 30 nga gusto mo na mag-settle down. O galing ang pamangkot, san mangin ready ang nobya mo nga si Nancy. Abi pamangkot tagit siya heart to heart at talk ka mo nga duwa. Iplastar mo, no? Iplastar mo sa iya nga Nancy, I need to know. When ikaw mangin ready nga magpakasal sa akon. Kay kon love ang pagambalan, why man problema? Suno kay Nancy, she loves you that much, no? Kag wala naman siya maginapangita nga iban, ikaw naman lang. Tisan kay siya gani, biologically speaking, budlay na mo maglapaw ka 30, kay gusto mo yan makangkon sa kabataan, nga pangayo sa nga pong imo si maginikanan. Risgo na sa babae ang magbusong 30 up, no? Abi this time, istorya hagid, dalmanay ka mo istorya ni Nancy. Kag, kwaon mo yan siniiya nga, ang danawon mo yan si tagipusoon, pinagi sa pag-istorya sa iya, heart-to-heart talk ka mo, anong rason nga hindi ka pa ready? Anong mga rason? Saan ka mangin ready? Are you willing to settle down with me? Amo na mga palamangkutano. Para nga matagan mo siya sang kung pa, gaan mo siya deadline. Wala naman ka mo nagatigulang na ka mo. Gusto mo nga makangkon sa bata, para nga
magdako ang bata nyo, wala pa kamo gaugod-ugod. No? July, simple lang gid, no? Istorya ha. There's it takes two to tango, wala pilitay, po at least may baluan mo bala. Ano ang pinakarason nga ang imo si nga nobya nga si Nancy, hindi pa kid ready nga magpakasal, san-o. Matagan mo siya sa deadline, san-o. At least bala do ano man ang imo sini nga kaugalingon. No? At bothered ikaw nga nagsulat ka gid diri. Wala na sang iban pa nga ano diri nga liave, no? Kamo nga duwa istoryahanay kamo, have a heart-to-heart talk sa imo siniya, wala sang liwan, kundi ang sabat sa imo siniya palamangkutanon, no? Si Nancy, no? Iplastar mo sa iyang tanan nga amo niya mo to nga gusto mo na ya. Kag siya amo man baluon mo man kon ano ni ang iya siniya nga rason may ano man ang iya rason may rason gid. Why not, no? Baka hulat-hulat gamay. Pero kung hapaw man lang, da ka mo istoryahan ay ano gid bala. Ikaw kag siya lang gid ang makasabat sina, no? Ikaw ay problema. Si Nancy amo ang may problema. That is why siya man dapat ang imo istoryahon, okay? July, don't forget also to pray, no? Sa inyo sining mga plans in life together with Nancy kag pangamuyo lang gid. God knows, no? Ubayan niya ikaw, ubayan niya kamo, no? Kung we are seeking His help and His wisdom and we are seeking His, His presence sa aton nga pagpangabuhi adlaw-adlaw nga tanan. Lakita sa panahon mga kabomboys, bye-bye time na. But before that, arian na yung aton sining words of wisdom. By the way, may ara kita sang flash report. Philippine Standard Time, 13 minutos na ang nakalipas sa takna ang alas 3 mga kabombo. Before I say bye-bye, yari na ang flash report. Upo sa kay Bombo Carla, defensor sa patrol. Bombo Carla, what is it? Come in. Yes, Bombo Jazz. So, isa ka bypass operation naging pagdayon sa Police Station 5. Isa diri ang nadakpan Bombo Jazz diri sa may area sang Barangay 27 Lopez Haina Springs. Sa subong Bombo Jazz, wala pagkikita sa nga gid nga impormasyon regarding diri sa ini nga suspetsado, pero may makitaan kita diri nga isa ka bulto gid nga suspected siya bu kag pila ka mga magagmay nga mga suspected siya bu Bombo Jazz. So sa dugang nga detalye aton ini nga pagabantayan Bombo Jazz. Para sa flash report, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. Isa ka drug bypass operation dila sa may Barangay 27. Kompleto nga detalye. Sa pila ka mga masunod naton nga mga public affairs diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. By the way, ari ang aton sining words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. Makitaan ini sa Book of Ephesians, chapter 5, verses 15 to 17. Dila nagahambal. Be very careful, no? Panugyan ni San Diyos sa aton panumdom. Be very careful then how you live, not as unwise, but as wise, making the most of every opportunity because the days are evil. No, mga dilanani ko magambal kita, the days are evil. Therefore, do not be foolish, but understand what the Lord's will is. No? Kailangan sa pagpangbuhi diri sa kalibutan, mangin aware kita nga the days are evil, no? Kadamo sa mga pagtilaw, kadamo sa mga mga trials in life, no? Kag kinahanglan maging careful kita. So ang hambal diri sang Ginoo, we should understand well the perfect will of the Lord. Busilingon ti agi kita sa dalanon nga suno sa luyag san Dios aton. Let's follow His commandments. Although just human, no, prone kita, human as we are, prone kita yung mag-commit sang sala. Pero if God is with us, no, siya ay magatuitoy sa aton. That is why, no, kailangan mangin aware kita sa nagakatabo sa palibot, maghalong kita
no kay ang aton sini iyang kontra ara lang gid nagaprepara sang patibong sa aton nga mga ginakabig mga kabataan sang Dios. So we should understand, we should pray always na Lord, kabay pa hindi lang ko iya dasma, no? Kagkabay pa i-follow ko ay mo gusto sa akong kabuhi. Give me strength, give me wisdom in everything I do, and let your will be done in my life. Kaya without God, we are nothing. Why gitaya? Oh, dasma tiya from time to time. But with God, no, we can go on. Suno siya sa nga perfect will. It's bye-bye time na. Inisiga po niyo alagad sa kanginan, Bombo, Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may aray ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood
blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal,
kag restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwa sang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million ukon pagkapriso sa sulod sang 20 ka tuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva Señor Santo Niño! Viva! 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 Viva Señor! Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman
pagpabilin sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibol ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may aray ni sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg ng caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kag kaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naminaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob pito ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among nga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB ray mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Wala. Ang aswang. Wow. Mapahimunong lang ko diri ah. Kag para nga mapati siya nga aswang man ko, matuwad man ko. Wow. Ari na siya. Panyero? Ari ka? Kainak ka pa? Bago lang. Mano ka? Mamagat ka naman tao? Hindi ah! Makakadto ko sa presinto. Mano ka dito? Maparehistro! Nagabuto man galing mga aswang? Ano, pigaw? Kami na yung ginasiling nila nga flying boaters! Uti! Ano maupod ka? Hindi ah. Diri lang ko ah. Anong buhaton mo dire? Nagapamantay ako sang pwede maswang eh. Ay, amo gali. Naidlaw ka naman sang atay. Hindi lang atay. Nagakaon man ko matres. Ako ya,
Ano yung paborito mo, haw? Itlog. Wow! Pakan ako bala matris. Kay pakanoon ko man ikaw sang itlog. Bastas! Wow! Dra, kanagali! Ala, naglupad siya. Hoy! Aswang balik di! Kay may ihatag ko sa imo nga itlog! Ito ako di! Mamati ko anay radyo Basi may matahom naman subo nga balita. Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED light, flashlight, stickers ang bumbo radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka istasyon. Mga kabyanan, sa wala pa kita makapadayon sa atong matahong nga drama, ari-aray ang isa ka flash report. Halin sa aton mapisan nga field reporter, si Encantado Bugoy. Bugoy, kamen! Uy. Roger Base, location, plaza! Ano ang balita dira, Bugoy? May isa diri ka tao nga manawagan sa tao nga nagreklamo sa ila kalanan. Arisyaw. Estimam, on earth ka na. Bao on earth? Una sa tanan, nagapangayo ako sang katahuran sa tanan nga tagpalamati. Labi na sa tao nga nagreklamo. Nagreklamo sa siban nga radyo nga wala ko na sang data nga amon ginaluto nga pagkaon sa amon nga restaurant. Kag sunod sa iya, ang amon ko no manok hilaw kag nagadugo pa. Man, wala ko no maluto sa mayo. Ari ako karon sa pagsabat sina nga aligasyon. Abaw, pamatian tabi ang iya sabat. Ang amon Chicken Joy, hindi hilaw. Amo na yung gusto sang customer mo. Gusto nila inang manok bala nga medyo hilaw, nga nagadugo pa. Ay, nano na kanibal? Customer is always right. Tapos, ireklamo nyo sa amon ang amon restaurant sa iban nga radyo stasyon? Awag! Wala ba di kami nagareklamo nga sa restaurant namon kamo nagatabuay sa inyong nga mga kadidang? Uy. Kalawig pa sang inyong nga pag-date dito. Samtang ang inyong nga ginbakal, ahaw man ang soft drink, kag price. Ginpabumbo namon kamo? Wala! Wala gani kami nagareklamo nga masunod lang kamo sa CR? Kag mangihi? Nga wala nagabakal? Nagpabombo kami? Wala! Wala tuod. Wala gani kami nagareklamo nga ginahimo ninyo nga opisina ang amon nga restaurant? Ginamitingan ninyo kag ginapresentaran sang inyo mga negosyo? Nagpabombo kami? Wala! Tuod na. Wala gani kami nagareklamo nga ginabuhat ninyo nga recruitment agency ang amon nga kalanaan sa mga OFW pakadto sa ibang nga pungsod.
tuod. Break! Go! Inkantadong bugoy! Instruction na rin sa base. Balik ka na sa studio. Roger base! Inkantadong bugoy! Over and out! Oh, lagrada! Bakal na sulod! Hoy, unsa ko ng sulod, uray? Ay gamiton mo para nga makuha ang imo nga lusa kag mga kuto. Ay kahibalo ka. Ginahanti nga daan ni ika ang mga babae nga kutuhon. Nagaduha-duha si ika nga ang babae nga kabwit sang iyabana kutuhon. Ti, nakahibaluman ko nga damo ka kuto kag dason nagapaduding ka kay kulapo. Kag siguro nagalupad ang imo kuto kay kulapo. Gani nga nagsiling si ika nga ang kadidang ni kulapo kutuhon. Kag amo na nga kinahanglan mo nga magbakal sang sulod nga ini. Unya, pila man na? Ay, isa ka gatos. Aw, sige, magkuha ko isa. Good. Pilimon, di na sinanay mo? Nagpanglabatay nga. Pilimon, anak, may trabaho na ako. Ay, may trabaho ka na. Anong trabaho mo? Mabaligya ako sang kaita kag sunglasses sa downtown. Sa bangkita, tay? Oo. May paguro, tay, para madamo magbakal si mo. Dalon na si nanay. Ah? Nangadalong ko pa si nanay mo? Anong buhaton niya dito? Papungkuhan mo lang sa may tupad mo eh. Ako madamo ang mabakal si mo. Kag nga ang madamong mabakal sa akon? Kung magtupad si nanay mo sa akon? Maluoy na sila kay nanay. Maniwang mo. Maring-maring, do nagainit ang ulo mo, haw? Ay ho, Mariika. Aga pa ako ginpaakig sa akon nga anak. Nga aman, Mare? Magamit na ko na sa sangbra. Kay 17 anyos na siya. Ati, okay man lang ina, Mari. Pwede na ina siya nga makasuksok sang bra. Ang iban gani, 15 anyos nagabra na. Hindi gani pwede nga magsuksok sa sangbra, Mariika. Nga, aman Marihaw. May masakit siya sa dughan? Wala Uti! Ano man galing nga hindi mo siya pagpasuksokon sang bra? Sino nga bata mo, Marihaw? Si Boyet. Ay, wala man ta obrahon. Mamati ko liwat radyo Basi may maayo na subong nga balita. Aber, gamiton ko naman nga chargeable nga radyo. Nga may LED light, plus light, sticker sang bumbo radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka istasyon.
Kag sa wala pa kita makapadayon sa atong matahong nga drama, ari anay ang aton isa ka gwapohon kag mapisan nga field reporter, si Encantadong Bugoy. Bugoy! Kamin! Ari naman siya. Roger Base, location, alerta, residence. Baw, si ura ng ara sa alerta residence man. O, Bugoy! Sino inang si Alerta, Bugoy? Base, taga na ako sang jutay niya nga background Uy. Parti kay Professor Alerta. Uy. Ini si Professor Alerta, maalam kag bantog siyentipiko, kag base, siya maning nag-imbento kung sa ano bukon ang mani. Wow! Interesting! Nagining si Dr. Alerta, may bagong imbensyon. Bulletproof vest. Uy! Daw may naka-imbento naman sa bulletproof vest, Bugoy? Lain niya nga bulletproof vest. Ari si Professor Alerta, oh. Professor, anong masiling mo sa bago mo nga imbensyon? Matian ta si Professor. Well, Aba, well, aba! Ini nga kung imbensyon nga bulletproof vest, lain ini siya sa tanan. Amo ining pinaka-high-tech sa tanan. Nagaumpok lang diring bala. Gagang nagaumpok nga bala, nagabalik sa kontra. Uy, pinasahi matuod! Bilang pamatuod, aring ako nasawa. Mapatiro ako sa iya sang maglom. Uy, maglom gid! Ari tayo. Tiruha ako sining maglom. Okay, dear, Ari, base. Tiruha na si Professor sa iya asawa. Na. Ginapuntarya siya sang mayo. Hala, naglupok gid! Hindi! Hala! Bugoy! Bugoy, ano natabo? Nadotlan bala sa bala ang profesor? Palpak, base! Palpak ang bulletproof vest! Nga, Bugoy! Nadotlan bala sang bala ang bulletproof vest? Base! Naglapos kin ang bala! Naglapos ang bala sa bulletproof vest, Bugoy? Sa ulo ni Professor! Nagdalang ang punteriya sa asawa ni Professor Base. Sa ulo ni aging punteriya! Ala! Sa mga tinihon ni Base, may isa ka bangkay din nga may buho sa ulo. Uy, kanugon sining Base. Makwartahan pa ni Tani! Bugoy! Instruction na rin sa base. Back to studio. Roger Base! Encantadong boy! Over and out! Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo! Bombo!
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangganabong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sang nagligad, nagpakigkita si Alan sa isa niya kaabyan nga nagahingalan kay Anthony. Agod nga magamit niya ini nga makasulod siya sa presuhan sa pulo, kag makuha niya si Andy nga indi makahibalo si Donald. Diri sini nga bahin magapadayon ng akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ang laong ko, straight guy ka na Alan subong. Nabatian ko abing nagadako ng business mo. Amo matuod. Apang may bis nga hindi ka na makarason. Anthony, luyag ko nga mangin sekreto ini tanan. Wala sang palpak. Kag pasaligon ko ikaw. Nga dako ang kwarta nga makuha mo dere. Ang kwarta wala sang problema para sa akon. Magkaibalo kasi na. Abang pandaman kuman ikaw. Malaba ang mga kamot ni Donald. Kag amuman ang akon mga kamot. Hello? Hello, Donna. Luyag ko lang sa imo nga napreparar ng libro nga usisaon mo.
Salamat, Stephen. Maabot ako dira karon sa gabi. Kamusta si Ante? Amo man gihapon. Nga hindi mo siya pagbisitahan dito. Hindi na kinahanglan. Ikaw ang gusto niya nga makita. Asawa niya ako, Stephen. Nakaibalo ako. Gusto ko lang nga makabulig. Kagsubong, daw wala ka na sanggana nga buhaton nina. Kag wala kong maluyaging ginabuhat mo. Ng pagpangusisa parte sa akon. Oh, may... ano nga pagpangusisa man? Wala ako nagabuhat sina. Ginatuman ko lang ang akon katungdanan, Stephen. Partner ako sing imo business. Natural lang makahibalo man ako kung ano ang pagpalakat sina. Nagapanag-iya ka lang sang 25% nga siya. Ako ang may control sang tanan nga interest. Ang mabudlay kay do kadamol na sang imo nawong sa paghimo sina. Ang matuod, ginapasugtan ko lang ikaw bangod nga asawa ka sang utot ko. Yani, sugod ka ron. Hindi na naton paghambalan, ina. Ba? Kintakop na niya ang telepono? Ano ba natabo sa iya? Para nga matanaw na ako sang libro. Naakig siya? Ay, pero, ambot ko nga. Apang wala ako sang salig kay Stephen Porras. Sang salig kay Duna. Kasi kung makaibalo siya sang matuod ko nga trabaho. At ang hindi ako magpati nga matabuin na. Sa wala pa niya matukiban ang tanan, may malain nga matabo sa iya. Bisan pa nga asawa siya ni Andy. Gusto kita nga akong pagbanda. Maabot si Dona. Kag-ari siya matuod. Nagatindog sa may portahan. Magdayon ka, Mrs. Porras. Mrs. Porras, anong maalagad ko sa imo? Maloy lang ako nga makahibalo kung anong nagakatabo diri. Sorry. Alan, nagapati ako nga kalimtan na lang naton ang natabo. Kag masugod kita liwat sang panibago. Nagasalig sa aton si Andy. Kag hindi siya malipay kung makahibalo siya nga wala kita gahang panay nga duha. Siguro, mahimo kita nga makahambalanay liwat? Anong masiling mo? Sa wala pa, luyag ko nga mahibalaan mo. Nga ginpasulod ko ikaw sa akon opisina. Kag hindi lang ina. Ako pa ang nagsindi sang sigarilyo mo. Kag kung nakita mo ang bino nga ina, para ina sa imo. Ang buot silingon sina, napatawad ko na ikaw. Hatagan ko ikaw sang duha ka simana. Kag sa tion nga ina nga makakita na ako sang masaligan ko. Amo na'y nang pagbulagay naton nga duha. Sa luyag mo kag sa hindi. Kag sa luyag man kag sa hindi ni Andy Porras. Sa wala pa, mamangkot anay ako sa imo.
May nahibalaan ka bala kay Stephen Puras? Sa wala pa mapreso si Andy? Nga nga nakapamangkot ka man sina. Gusto ko lang. May nahibalaan ka bala parte sa 3 ka enterprises? Bay, hindi ako makahangop. Kung nga ang ginapamangkot mo inis sa akon, Donna. Liwat naman nga nagpakigkita si Donna kay Alan. Kag nagsiling ini, nga magkooperar na lang siya sa gusto matabo ni Alan. Apang antes sinha, nagpamangkot si Donna parte sa 3 ka enterprises ni Stephen Puras. Sa pagpadayon ko pagid. Ang dumdum ko, ining 3, isa ka telephone business. Do pareho bala sa mga doktor? Agod nga pamangkutan, parte sa bulong sa arthritis. Kag sa iban pa. Kag dason, nakita ko nga nagakita inisang maayo. O galing, nakakita ako sa mga kwarta. Kag may ngalan nga nasulat. Halimbawa, girly, 55 minutes, 500 pesos. Kag sa dason nga kolom, may nasulat nga 50 pesos. Kag pasunod ang mga ngalan, nga may nasulat nga minutos. Kag ang amount sang kwarta. Mahimo ba lang nga mapaatag mo ini sa akon? Wala ako makaibalo sina. Kag hindi na ako pagpamangkuta sina liwat. Hatagan ko ikaw sang jutay nga advice. Hindi paghukmi ang bisan sino kung ano ang ila trabaho. Kag hindi ka na magpamangkot kung ano ina. Wala ka na sa labot. Hindi ka magpahilabot sa mga trabaho sang iban. Bangod kung may madamo ka na sang nahibalaan, makapalain nina sa imo. Mas maayo pa nga kiputon mo na lang ang baba mong ina. Ang baba nga wala nagabukas. Wala ginasuddan sang langaw. Okay? Nga ba lang nga kaisog sa imo? Hindi ako makasahong nga ginakigan mo ako. Luyag ko lang nga makahibalo. Hindi na ina pagtinguhay nga may balaan. Mind your own business. Nagapangayo lang ako sang jutay nga advice. Kag ano dira ang makuha mo? Kag ari nga advice nga gusto ko matandaan mo. Kung matapos na naton ining buluhaton nga ini, hindi na ako maluyag nga patigayonon mo pa ang amo sini nga trabaho. Hindi ka magpangusisa parte sa akon, wala ka na sang labot. Kung sugoon ko ikaw nga maglumpat sa pilas, lumpat ka dayon. Kag wala na sang damo pa nga pamangkot. Ang buhaton mo, ang mulang ina. Ang magdala sang mensahe kay Harold kag ibalik sa akon. Nakaintindi ka? Ako ang in charge diri. Matag na balay na sa imo? Sige, malakat na ako. Sorry, Donna. Nagtulog siya sa may perta. May luha nga nagatulo sa iya mga mata. Oh, shit. Taluy ako magtulog sa iya. Animal. Animal nga Andy. Ano pa laging pakaw niya sa iya asawa? Buaya? Donna, I'm sorry. Nakaibala ako nga nasakit kong balatsyagon mo. Sorry. Sorry, kid. Kinakustiya ako. Kag sa tiyon nga ini, nagdugang ang akon kahidlaw kay auntie. Donna, sorry. Sorry. Okay lang.
Sorry. Siguro, naglaom ka. Nga naglain ang akon ulo. Na-upset ka lang, Donna. Hindi ba ganyan ako makahangop kung nga nahambal ko ato? Ako, hindi man pala hibi. Magkapamatuod sina si Andy. Ang mayo pa. Mainom anay kita sang brandy. Okay. May ihambal ako sa imo, Andy. Anina? Kwaon ko si Timmy. Isaylo ko siya sa Lenya Silda. Isaylo ko siya kay Sadi. Kay Sadi? Oo. Si Timmy dito ko siya isaylo kay Sadi. Kag sino man ang isaylo mo dito sa Zelda? Si Chopper Harris. Kilala mo naman siya, hindi ba? Naluyagan ko kakaupon si Timmy. Sorry, Andy. Nagkapamatod na ako. Mabot sa diri karon sa hapon. Kag pahibalon ko man karon si Timmy. Kilala mo man si Chopper, hindi pala? Ipadala sa diri halin sa iban nga prisuhan. Kag samtang aris sa diri. Serbisyuhan niya ako. Naluyagan ko gid si Chopper. Nakapatay siya sang duha ka tao. Ginutod niya ang ulo sini. Kag ikaw nagakabagay gid nga maging kaupo niya. Gani, sige, amol gina. Dira ka na. May ginaplano nga buhaton si Donald. Kag kinahanglan, makahibalo ako sina. Bilang ko si dagat na apoy, di makahinga sa init na tumataloy. Ialay mo ang akong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong katuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Sa tanan nga tagpalamati, tawga lang ninyo ako sa ngalan nga Giselle. Nagaedad na ako sang 31 anyos. Pareho sang iban, may kasaysayan man ako nga hindi ko gid malipatan. Suguran ko ang akon kasaysayan sa nagaeskwela pa lang ako sa high school. May classmate ako nga tawgon ko lang kay Mateo, kag may classmate man ako nga tawgon ko lang kay Karen. Masami kami nagaupod nga tatlo. Apang likom kay Mateo, may crush ako sa iya. Nalipay gid ako kung may klase na, kay makita ko naman si Mateo. Kag kung makita ko siya, daw sa hindi ako makahibalo kung ano ang akong buhaton. Apang isa sadto ka bes,
May ginhambal sa ako ng akong best friend na si Karen. Sa pagsugod ko, gid. Giselle, dali ka. Ah, sa diin man. Makadto kita sa baybay. Kag maupod sa aton si Mateo. Maupod sa aton si Mateo? Oo, maupod siya sa aton. Manghayo kita dayon sang isda sa tatay sa aton classmate nga may bangka. Para balang may sudan kita, haw. Ate, sige ah. Maupod ako sa imo. Pero maupod man si Mateo? Oo daw. Dali na. Para nga makita ko nga akong mga classmates nga nagapangayo sang isda sa tatay sang amon classmates. Ako ya? Nagalantaw lang kay Mateo. Himpot ah. Nga pala nga nanamian gid kuya magtulog kay Mateo man. Kagwapo gid sa iya ah. Ay, Mateo. Mateo. Giselle, may isugid ako sa imo. Ha? Ano ina, Karen? May crush bala ako kay Mateo. Ha? May crush ka kay Mateo? Oo. Dugay na nga may crush ako sa iya, no? Apang wala siya yung makahibalo. Ay, amo gali. May crush ka gali sa iya? Sekreta lang na ha. Ikaw lang balang nakahibalo sina. Ate, sige ah. Secret pa lang ina. Hala? Ano ni man? Naluyag man gali si Karen kay Mateo? Ay hala? Duha na kami ang naluyag sa iya? Hey, paano ini karon man? Wala gid sang hinalungong si Mateo. Nga duha kami ni Karen ang nang dumaano sa iya. Pero sino ay hanang naluyagan niya sa amon man? Wala makahibalo si Karen. Nga may crush man ako kay Mateo sang elementary pa lang kami. Wala siya makahibalo. Giselle, sa banta mo, maluyag man sa akon si Mateo. Ha? Sa ano man habi ako makahibalo nga maluyag man siya sa imo man? Ay, kabudlay man bala sini kay Mateo mo. Wala ako makahibalo kung naluyag siya sa akon o kung wala. Samtang ako ya, dusa maggaga na sa iya. Hindi lang bala pag-iubos-ubos ang imo bala tiyagon kay Mateo. Basta, si Mateo gidyang pamanahon ko yaya Joselia. Kagbuhaton ko ang tanan nga paagi, agod nga maluyag siya sa akon.
Ano man? Buligan mo ako nga maluyag sa akon si Mateo. Ha? Oo. Amo ning buhaton mo. Hambala siya nga may naluyag sa iya. Kag natural, akong imo ihambal nga naluyag sa iya eh. Oo, ikaw ang akong taytay sa iya. Ano? Taytay? Oo. Sige na. Buligi lang ko bala. Kay ti, best friend ko man ikaw. Ate, sige hambalon ko siya. Nagsakit gid ang akon balatyagon sang nakahibalo ako nga crush man gali ni Karen si Mateo. Kaginhambala niya ako nga buligan ko siya para nga maluyag sa iya si Mateo sa pagpadayon ko pagid. Mateo, may hambal ako sa imo. Ano yun na, Giselle? May classmate bala kita nga na-crush sa imo. Ha? Sino? Kilala mo na siya Wala ko kayo makakilala sa iya. Ginasugilano mo na siya permi. Sino man? Si Karen Si Karen? Di abyan man nato na siya, hindi bala? Oo man. Pero naluyag na siya sa imo ya. Amo inang hembal niya sa akon. Kabata pa sa atong parahan ba na ng butang ina? Sa pilala na galing kadlaw Pero may ara pagid naluyag si mo Mateo. Sino pagid? Hindi ko lang pagisugid ang ngalan niya Pero sugod sang elementary pa lang kita, naluyag na siya sa imo. Sino gani? Secret Basta ako lang yung nakahibalo Nalipay gina siya kun ara ka mo. Man, crush ka gid na niya. Man, hindi na siya makatulog sa pagpaminsar sa imo kun gabi mo. Ginsugid niya ina sa akon. Bayda sa. Desidido gid gali si Karen nga maghimo sang tanan nga butang para nga makuha lang niya si Mateo. Kag ako, naluyag man ako kay Mateo. Ano na lang iniman? Mayo tani kung hindi ko best friend si Karen. Kay pwede man ako nga makahimo sang paagi. Nga matalupangda ni Mateo. Pero, hindi man ako maluyag. Nga maglainay kami sang buot ni Karen. Iya na lang na si Mateo Matransfer na lang ako sa lain nga eskwelahan para nga hindi ko na lang sila makita ni Mateo. Ambot wala man gani ako makibalo. Ginapangita ko man gani siya pero wala na siya nag-eskwela diri sa aton school. Basi may nasungguran siya sa aton? Uti wala man ko tuya sa sala sa iya ya. Basi ikaw? Wala. Best friend ko na siya no. Kag wala ko sang sala sa iya. Pero di na siya abi man.
eskwela? Nga aman. Sang nakahibalo ako nga nag-transfer ka, nag-transfer man ko Ha? Oo, Giselle. Kung diin ka, gusto ko, didto man ko. Pero, nga wala ka magsiling sa akon nga matransfer kaya how. Mapahibalugid man ako sa imo. Ugaling, hinali ang pamatod ni nanay nga masaylo ako diri mo. Amo gali? Oo. Ay, oo gali. Kamusta na si Mateo? Amo man gihapon Ote, boyfriend mo na si Mateo? Hindi pa. Pero, nagapabatsyag siya sa akon, nga may crush man siya sa akon. Amo gali. Ote, paano ina karon? Nabilin siya dito. Kag ikaw ya, ari diri naga-eskwela. Makita man gihapon kami sina Ang importante, nga magkaupod naman kita. Pareho bala sang una. Ano ni man? Naglikaw gani ako nga hindi makita si Mateo kag si Karen. Apang nagsunod man diri sa akon si Karen. Gusto ko nga malimtan na si Mateo. Kinasakitan ako kung makita sila nga duwa nga nagaupod ni Karen. Apang tapat pagid gani nga daw sa ginasunlog ako. Hey! Kabuisit Buisit nga pangabuhi ini oo. Buisit gid! Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
1998. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 22 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sa hapon, mayang hapon, mga kabombo, Negros Occidental, Sudad sa Bacolod, kag Western Visayas. Nakapalag na ang Bombo News and Views. Afternoon edition karon nga daw sang Biyernes, Setyembre 16 sa tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sa nga Christmas countdown, may nabilin isa ka katos ka adlaw na lang, Pasko na. Kakaroon nito na kita sa aton sa nga mga headlines sa mga balita. Transport Group na kadusok nga buksan sa ang iban nga car company ang pag-produce sa modernized jeepney kag hindi monopoliya sang kompanya sa China. Kinamatarong sang pasahero kag obligasyon sang driver sang public utility vehicle ginpatpat sa isa ka abogado. Memorandum of Agreement sa tunga sa abogado o kon sang Bacolod City Water District kag Morsha Water District para sa dugang water supply ginaluman nga mapirma na sa masunod nga semana. Bacolod City Councilor Vladimir Gonzales mag-comply na sa mga requirements antes ang recovery activity sa Purok Bayanihan, Barangay Banago.
Bacolod City Police Office magahinyo sa augmentation force nagikan sa Police Regional Office 6 para sa security sang Mascara Festival. Iloy sang lalaki nga gintiro sa atubang sang Negros Occidental High School kagabi. Nagalaom nga mahatagan sa hustisya ang kamatayon sang iya nga bata. Kagkaroon mga kabombo, ito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kagakoraman si Bombo Ponce Espino ginathag sang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center o konondok nga wala sila nagapamatok sa Jeepney Modernization Program kundi nagaayo lang sa gobyerno kapanagutan sila nga magbakal sa modernized jeepney sa ibang nga car company kag hindi sa isa lang ka Chinese brand nga aprobado sa Department of Transportation. Sa interview sang Bombo Radio kay Diego Malacad, ang driver sa modernized jeepney ang nagikan man sa traditional jeepney samtang ruta gihapon sa traditional jeepney ang biyahe sa modernized jeepney gani ilang nga ginharas ang mga dumaan nga jeep. Suno kay Malakad kung tani wala lang sanglak sa manay sa ruta agud nga hindi maglinaway ang mga driver. Aminado ini nga kinamatarong sa mga pasahero kung sa din sila masakaya apang dapat nga hitso lang ang ruta. Sunod diri hindi pareho ang ruta nga labayan sa traditional kag modernized jeepney ginatag sini nga wala sila nagapamatok sa modernisasyon apang tuman kamahal ang modernized jeepney nga nagabilis ang 2.9 milyones sa pesos. Suno kay Malakad kung tani buksan na lang sa merkado pabakal sang salakyan nga nagagamit sang Euro 4 nga makina walay sapayan sang brand sang salakyan. Inibagod mahimo nga 2.9 million pesos ang bili sa isa ka unit ikan sa 800,000 tubtob sa isa ka milyon ka pesos. GMC ang bago nga unit sa karon nga modernized jeepney nga human sa China. Sunod diri wala sila nagasalig sa kalidad sa salakyan nga himo sang China bagod hindi ni mabakod. Ginatag man sa nga ang undok ang unang nagtukod sang kooperatiba sa Bacolod kag nang-imbitar sa mga investor sa modern jeep nga patimaan nga wala sila nagapamatok sa modernisasyon. So dito kita sa China, kaya itong ginambal mo lagi mention mo nga, ang quality bala dan sa salakyan, wala mo kaya gambal nga tigaw na gitan China, pero ito mukha ba lang ilakilid, kaya daw magupi, pero kung kita yung magpasan, gabutan kita yung schedule 16, schedule 18, oh, kaya natin gina-proteksyonan ang pasahero. Hindi niya ang proteksyonan, taong kagwapo niya, hindi proteksyonan tayo ang pasahero, nga either may mga untoward accident like bungguanay, safety atang pasahero. Ang kabayan sa pagpahig na Ondok Secretary General Diego Malacad. Samtang ginpaathag ni Bacolod City Councilor Attorney Renesito Novero nga may diretsyo ang isa ka pasahero nga magsakay sa isa ka salakyan o kung hindi kag mayara man sang diretsyo kung ano nga sahi nga salakyan ang sakyan. Sang diniligdan nga adlaw, isa ka driver sa Alihi Central Market nga jeep ang navideohan nga nagagpangakig sa driver sa modernized jeepney magod diri nagsakay ang pasahero nga sa iya na kuntani nga pasahero. Ginpapili naman ang mga pasahero kung sa diin sila magsakay kag ila ginpili nga magsakay sa modernized jeepney. Sa interview sa Bombo Radio kay Novero, wala sang may makapilit sa pasahero kung sa diin ini makasakay. Ang driver naman ang may obligasyon nga ginatawag nga extraordinary diligence kung sa diin hindi makakapagiho sa ang salakyan samtang nagasakay o kung nagapanaog ang pasahero agud marikawan ang aksidente. Sa tiyon nga maghulag ang pasahero bangod o kung mahulog ang pasahero bangod naggiho ang salakyan samtang wala nakaplastar, liability ni sang driver bangod sa kakulang sang diligence. Kung nagpundo ang driver bangod may pasahero, imbitasyon ng ini sang driver kag hindi maobligar ang pasahero nga magsakay. Aminado si Novero nga kabuhi na sang driver ang paggulat sa mga pasahero, kaangay kung sila ang nagatabok sa dalan agod nga engganyohon ng mga ini nga magsakay apang hindi mapilit ang commuter nga magsakay bangod nagkulat na ang jeep. Ang mga pasahero may diretsyo mag-decision kung masakay sila sa isa kasalakyan o kung hindi. May diretsyo man sila sa pagpili kung anong ilang sasakyan. Makapili sila kung din sila masakay sa may air condition na salakyan. Ilan na diretsyo, wala sa may makapilit sila sa ila. Si Bacolod City Councilor Renesito Novero. Nagalaom si Bacolod City Councilor Attorney Renesito Novero nga makatanyag sang bulig ang gobyerno sa driver ka operator sang dumaan o traditional nga jeep agud makomply ang maini sa modernization program kag malikawan ang ginamo sa dalan. Sa interview sa Bombo Radio kay Novero, ginpaabot na niya ang conflict nga mahimo magtungaw sa tunga sa driver bangod mapikuan ang PLG operators kag drivers. Bangod sa dapat nga maminsar ang gobyerno kung ano ang mabulig sa mapiktuhan. Suno kay Novero, hindi mapunggan ang pagbiyahe sa modernized jeepney bangod
Kamo rin ang ginamando sang lahi apang insendihan man sini sang nabatsakan sang driver sang dumaan nga jeep nga madulaan sang income. Bagod na force na ang sang gobyerno ang epekto sa modernisasyon. Dapat nga planuhan sini ang pagbulig sa mga apektado. Konforme naman sa nobero nga magalawig na o kon marawig na ang tiyempo nga ginatag sa operator agud nga mag-formulate sang cooperative agud nga maka-operate sa modernized jeepney apang hindi madula ang pamatasan sa Pilipino nga hindi maghulag kun hindi deadline. Aminadong konsehal nga madamo sang mga rason kung nga wala pa nakakomply ang operator apang dapat nga sundon ang ginapatuman sang gobyerno bisan sakripisyo ini sa kooperatiba bangod hindi man sigurado nga makapataka sila sa balayran nga loan sa bangko, sweldo kag benefits sa mga empleyado. While this is a legitimate business allowed by the government, kabalo na dapat ang gobyerno maporsi na nila ang epekto sina nga sa isang modernization. So di dapat pangitaan nila naman sa pamaagi na makahatag sila nagakaigo nga assistance sa maapektuhan ng mga public utility vehicle operators and drivers. Si Bacolod City Councilor Reniceto Novero. Ginalauman nga mapermahan na sa masunod nga semana ang Memorandum of Agreement sa tunga sang Bacolod City Water District kag Murcia Water District para sa dugang nga sa water supply. Sa interview sang Bombo Radio kay Basiwa General Manager Monadia Hardin, nabaton na sang Water District ang draft sang kontrata nga ginreview sang Office of the Government Corporate Council. So kay Hardin, ginakaayon na ang kaundan sang MOA sa rekomendasyon sang OGCC. Bangod hindi man tuman kabugat ang mga rekomendasyon sa General Manager, mahimo nga mapermahan ng MOA sa masunod nga semana. Sa karon sunod sa iya, 90% na ang proseso para sa dugang water supply nagikan sa MWD. Si Hardin ang magahingyo sa Board of Directors ang gahom nga maperma sa MOA, samtang ang General Manager sa MWD ang magahingyo man sang authority to sign nagikan sa ila nga board. Kung mapermahan na ang MOA, diri na magasugod ang pag-isip sa numero sa binulan agud yung ng promisa sang MWD nga mag-deliver sang 50 million liters per day sa Basiwa. So kay Hardin, naghimo naman sang paagi si BBWI agud nga madugangan ang supply sa Bacolod. So kay Hardin tinion lang ang kinahanglan agud nga ma-improve ang water supply. Sa karon sa 80% pa lang sa bilog ng Bacolod ang ginasuplayan sang Basiwa, gani ginapaabot na ang nga dako pa nga volume sang tubig ang kinahanglan bangod 50 million liters lang ang makuha sa MWD. Kinakayo naton subong may mga recommendation kag mga comments ng OGCC, but then hindi siya tama kabugat para ang mga comments and recommendations are all para nga mag-ayo ang aton nga memorandum of agreement. So ginaubra naton subong most probably Bombo Daniel makapormahan na nakita with Murcia Water District next week. Next week. Sa Friday naman subong. Si Basiwa General Manager Monadia Hardin. Samtang nagpasalig sa Bacolod City Councilor Vladimir Gonzales sa mga opisyalis sa Environmental Management Bureau kag Department of Environment and Natural Resources nga maka-comply sa mga requirements antes mag-resume sa recovery sa iyang property sa Purok Bayanihan, Barangay Barago diri sa syudad. Sang Huwebes ginpadagan ang technical conference kaupod ang Regional Director kag ang Provincial Office Head sa Environmental Management Bureau. Nagtambong man sa conference si Councilor Vladimir Gonzales kag Tiglawas sa Barangay Banago. Sa interview sa Bombo Radio kay Joan Nathaniel Herangay, acting head sa Provincial Environment and Natural Resources Office, nagapasalamat ang Penro kay Mayor Alfredo Benitez sa pag-issue sa cease and desist order agud nga matagan sang ligwa si Gonzales agud nga mag-comply sa requirements base sa laws and regulations sa recovery sa property. Plano sang konsyal nga develop ang duta nga minimal ang activity sa mga tawo kag magauna sa masobra 1 ka hektarya nga property. Nag-request naman ang Penro nga magpadagan sang demarcation sa property agud masiguro ang dulunan sang nasabit nga propiedad matapos nga makasecure sa permits nga ginakompormihan man sang konsehal. Gin-instruct sang Penro nga ang private geodetic engineer ang gin-hire ni Gonzales ang magapaybalo kung saan o ma-survey sa property agud maka-counter-check sang geodetic engineer sang DNR. Ang propiedad ang ginapadagyan sadto sa mga esteban kag duhar ini katitulo nga nagalapad sa masobra sa 3 ka hektarya. Suno kay Rangaya dapat nga i-survey anay ang property antes ang anuman nga activity agud nga hindi maglaksam sa iban nga property. Request na mo sa i-hire niya nga private
demarcation sa area na subject sa iyang development para ma-certain kung diin gid bala ang meets and bounds nga adra lang hasta ang iyang development as of now. Pag amo na siya ang dapat kuha niya sa mga permits para nga maging legal ang tanan ng mga activities nga i-undertake dira. Si Penro Negros Occidental Head Joan Nathaniel Hirangaya. Magahingyo ang Bacolod City Police Office sang augmentation force nagikan sa Police Regional Office 6 agod yung mapabilin sang kalinong kagatawhay sa Mascara Festival. Sa interview sang Bombo Radyo kay BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, handa na ang security plan sang Bacolod City Police Office para sa patigayunan nga Mascara Festival sa masunod nga bulan. So diri nakapatigayon na sang series of conference agod sa paghiwat sang festival. Sa nakapakigsapol naman ang mga ini sa mga tiglawas sang Mascara Foundation angod sa security preparation sa Bacolod. May mga task units naman sa Dalan Lacson, Bacolod City Governance Center, Paglaom Complex kag sa labayan sang street and arena dance competition. Maga-deploy man sa mga pulis sa mga venues sang major events. Nagahingyo naman ang BCPO sa augmentation nagikan sa Police Regional Office 6 nga nagadangat sa 1,000. Ini ang igadugang sa masobra 800 nga personnel sa BCPO. Nagpasalig naman si Martir nga himuon nila ang tanan agud nga masiguro nga samtang naga-enjoy ang mga bisita sa kahibatan, wala man sang malain nga matabo. Samtang by persons of interest na ang Bacolod Police Station number 1 kung sino napatay kay Jason Romo sa tubang sa Negros Occidental High School sa Dalan Araneta, Sudad sa Bacolod kagabi. Si Jason Romo ang nagapungko sa nagapark sa ring at tricycle bangod iya ginaulat ang inobiyang estudyante sa NHS ang naliin lamang ini nga ginpalapitan sa sospetsado nga nagasakay sa motorsiklo nga wala sa plate number kag ginutang sa ulo. Giloy naman nga nagpalagyo sa sur nga bahin sa Dalan Araneta ang wala pa makilalan nga sospetsado nga nagasuksok sang jacket kag helmet nga itom. Santo sa investigasyon caliber .9mm pistol ang gingamit sa sospetsado sa pagtiro kay Romo sa agtang. Sa interview sa Bobo Radio kay Police Major Ramil Sarona, Station Commander sa Bacolod Police Station number 1, nakabaton sila sa impormasyon nga may nakaaway si Romo sa isa ka semana ang nakaligad. Ginsunda naman sa Police Station number 1 kung sino ang nakaaway sini kag kuhaon man ang statement sa mga witnesses sa krimen. Suno kay Sarona, isa lang ang persons of interest. Bago na mo ini ang ginmention sang nakasaksi. Base sa impormasyon, lapitan na ilang abalay ni Romo kag sang persons of interest. Nakasugid naman ang makilala ni Romo nga nagagamit ini siyang sabuo. Gani gina-check sa records ni agud nga maangot sa krimen. Ginausisa pa man ang posibilidad nga naangot ang pagpatay kay Romo sa pag-abdak sa iya nga utod nga si Shemen Romo samtang nagapamunit sa Barangay 35 Bacolod City sang tinagdan nga Agosto 2. Informan kami na baton nga mga 1 week ago may nakaaway ni siya. Yes, amo na ang gisundan karon sa among investigasyon kung sino to ang persona nga iya nakaaway. Kag kuaw naman ang mga statement sa mga witnesses nga ato to sa crime scene para at least mayara na kami gisundan. Ang kabayan sa pagbag ni Police Major Ramil Sarona, ang Station Commander sa Bacolod Police Station number 1. Kag sa katapusan nga balita, nagalaom ang iloy ni Jason Romo nga mahatagan sa hustisya ang kabatayon sang iya nga bata. Sa interview sang Bombo Radyo kay Melanie Romo, wala inisang masaway sa iya nga bata nga nagatrabaho bilang manugihaw sang manok kag nagabulig man sa ilang nga pagpangita sang makwartahan sa basurahan. So diri ginasugat ni Jason ang iyang misis kun matapos na ang klase sa Negros Occidental High School alas 8:30 sang gabi. Nakibot naman ang iloy nga gimpatay ang iya bata bangod wala man ini sang kontra kag wala man nakabaton sang death threat. So diri wala nagagamit sang shabu ang iya nga bata apang nagainom ini sa makahulubong nga ilimnon kag nagapanigarilyo. Sang gintiro ni si Jason, nyara ang mag-asawa sa kilid sa basurahan kag nabalitaan na lang ang natabo sa radyo. Wala man sang ideya si Nanay Melanie kung may kaangtanan ang natabo kay Jason sa pagkadula ni Shemen, bangod wala gid sila sang ideya kung ano na ang gindangatan sini. So kay Nanay Melanie nagalaom ini nga makapauli si Shemen nga buhi, bangod iya nabatsyagan nga wala pa ini napatay. Nagalaom naman ang iloy nga himuon sa mga pulis ang tanan agod nga mahatagan sa hustisya ang kamatayon sa iya bata bangod wala pa nakita si Shemen, nadula naman si Jason. So diri hindi na mabalik ang kabuhi sa iya bata apang nagalaom ini nga matumod ang suspetsado. So wala kami iniya kung sino man nag-ibo, sino ang amalo din na pangayo nga kabay pang mataga-aros isya, ang nadula ko nga bata.
Alam mo na kapunay sa mga opisyal sa bahay pa. Nga mapalbong na mo ang bata at kami, Ricardo, kami wala na isang mahimo. Wala pa makita ang manghudya. Umulang na, tusig na kundi, malik mo ang manghudya. Mindala. Si Melanie Romo ang iloy ni Jason Romo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 39 minutos sa kaligad sa tak ng alas 5 sa hapon mga kabombo. Ato na panabalikan aton sa Liga Headlines. Transport Group nagaruso nga buksan sa iban nga car company ang pagproduce sa modernized jeepney kag indi monopoliya sang kompanya sa China. Kinamatarong sang pasahero kag obligasyon sang driver sang public utility vehicle ginpatpat sang isa ka abogado. Memorandum of Agreement sa tunga sa Bacolod City Water District kag Morsa Water District para sa dugang water supply ginalooman nga mapermahan na sa masunod nga semana. Bacolod City Councilor Vladimir Gonzales mag-comply na sa mga requirements ante sa recovery activity sa Purok Bayanihan, Barangay Banago. Bacolod City Police Office magahinyo sa augmentation force nagikan sa Police Regional Office 6 para sa security sa Mascara Festival. Iloy sang lalaki nga tiro sa atubang sang Negros Occidental High School kagabi. Nagalaom nga matagan sa hustisya ang kamatayon sang iyang nga bata. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos. Nakaligad sa takna ng alas 5 sa hapon. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa ato sa nga Christmas countdown, 100 dias na lang, Pasko na. Kag kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa papodo pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition. Upon sa kay Bombo Carla May, Defensor. Sa ato sa Liga Bombo News Analysis. Agin padala sa isa sa mga kundatag pamati, isang Bombo Radio Bacolod ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo Intel Fund. 150 milyones ka pesos nga confidential fund ginaduso sang Vice Presidente nga muman ang DepEd Secretary. Agud kuno nga pagagamiton sa pagpaniktik sa eskwelahan sa mga illegal nga buluhaton. Mayara abi report nga ginasulod sa mga makawala. Ang mga bulutuan agud rekruto na mga nag-eskwela. Butang nga dugay na ini nga ginaobra apang sa karon sila ang nagakabudlayan na. Intel Fund wala gina-audit kag wala man ginahibalukon sa dinhi ni gingamit. 150 milyones nga pundo wala gina-audit pwede gid maabuso. Ini nga trabaho ginatugyan sa mga soldado. Armadang kusog may dako na sini nga pundo nga nga entrahan pa ini sa mga pang-edukasyon nga departamento. Tani tutukan na lamang mga maayo para sa estudyante kag manunudlo. Daw hindi pa mayawan ang Vice Presidente. Mayara na gani ini 500 milyones ka pesos nga Intel Fund ang opisina sini. Nga amo gid sini kadako ang iya kinahanglanon. Preparasyon na bala ini sa palabuton? Ang ini nga pangunahuna nga pananawan ang ginpadala ni Diego Diquinya sang Barangay Handumanan, Bacolod City. Kunang ampang nga basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino apang sa halos tanan nga parte sa kalibutan ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022 ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman
gikan sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibol ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sabang nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok. Oras sa Bomba Radio Philippines Standard Time, 53 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports sa afternoon edition diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Biyernes, petsa 16 sa bulan sa Setyembre, sininga tuig 2022. Kag sininga upod, sa sininga hapon ang inyong maging kaupod, si Bombo Carla May Defensor. Tutup kita alas 6 ng gabi. Para sa aton Bombo Radio and Star FM Christmas Countdown, 100 days to go before Christmas, mga kabombo! Sininga hapon nato naman nga pagdiskusyonan ng mga mainit-init nga mga balita diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, kasubong man ang mga nagapanguna nga balita pungsod nun, balita nasyonal kag balita sa luwas sang pungsod. Kamusta inyo sininga Biyernes sa mga kabombo? For sure ang iban diri nagaugtas naman sa dalanon diri sa syudad sa Bacolod, diri sa Dalan Lacson. So for sure bumper to bumper naman ang aton sininga mga salakyan. So ti ano lang gid patience is a virtue gid no, ti dapat magabutang gikita sa nga pasensya. Pasensya ilang aton sininga mga kauturan kiti subong no, ang iban diri naton nga mga kauturan nagasugat iniya sa ila sininga mga estudyante. Ti gululuwa man ini subong sa aton sininga mga estudyante sa tagsa-tagsa nila ka mga buluthuan mga kabombo. So ano lang gid i-enjoy na lang gid no, samtang bisan pa nga do na init kira sa traffic o kun tak-an ka na sa traffic, sige lang sa gyapon enjoy lang gid sa pag-drive. Ti halong kita kay tungod nga do medyo ako nagatupa ang ulan sa subong mga kabombo. Hindi magitanto bugso-bugso ang tupa sang ulan subong nga hapon. So halong gid kita sa aton sini nga pagdala sa aton sini nga mga salakyan kag especially sa mga nagadala sa mga two wheels bala, mga single nga motor, halong gid kita mga kabombo. So mga kabombo, kagto kita sa balita lokal, 1 ka milyon o kun 1 ka peso o kun 1 ka milyon nga balor sa suspected shabu ang nakuha o kun na-recover sa Police Station 5 sa Barangay 27. Inahulat sa Police Station 4 ang availability sa isa ka gas station diri sa syudad sa Bacolod nga ginpalagyuhan ni William Ong sa para magapasaka sang kaso. Sa lalaki patay matapos mabungguan sang truck sa San Enrique. Construction worker dakop sa ginpatigayon nga bypass operation sa Police Station 3 sa Barangay Banago. Sa balita nasyonal, Presidente Bongbong Marcos Jr. makigsapol sa head state sa iya sininga United States visit ang mga kabombo. So si Presidente Marcos makigasapol ini siya sa anom ka mga head of state sa iya sininga bisita sa United States. So ginpahayag sa ambassador sa US nga si Jose Manuel Romualdez nga makigsapol si Presidente Ferdinand Marcos sa anom ka head of state sa iya sininga pagbisita sa United States sa masunod nga semana. Sa balita international, delegasyon sa China gimbawalan nga magtambong sa public viewing ni Queen Elizabeth II sa Parliament. So ginalaong naman nga mayara naman sa panimbago nga lamat sa diplomatic relations sa China kag Britain matapos nga iginindian ang sang House of Common Authorities nga magtambong ang delegasyon sang Chinese government para sa lying state ni napatay nga si Queen Elizabeth II sa Parliament. So grabe man no, badamo mayara pagid sa mga lugar pagid gani no nga ginabawalan na mga kabombo nga magtambong no sa public viewing ni Queen Elizabeth ang mga kabombo. So mga kabombo, balik kita sa balita lokal. So 1 ka milyon nga balor sa suspected shabu ang nakompeskar no sa ginpatigay nga bypass operation sa Police Station 5 sa Barangay 27 na mga kabombo. So ang mga suspetsado diri
ang subject gid sang bypass operation na maging kilala kay Delvin Robio alias Nunoy Pabos. So ini siya mga kabombo at large ba sang naibaluan niya nga ang nag-transact sa ila mga kapulisan na. So hinali nila dumarnar niya nga iya siniya nga puluyan, no? Kay ti ang mayara sang puluyan niya na may kwarto, ang kwarto gali mayara sang pertahan pagwa. So dira ini siya nagwa para palagyo mga kabombo, pero mayari na iya sang bilin, no? Ang iya sini nga hinablos nga mo si Ronnie Ray de la Cruz kagini siya 20 anyos, may nakuha man sa iya sini nga posisyon mga kabombo. So ini ang duwa ni ka mga suspetsado, residente ini sila sang Purok Cereza 2, Barangay 27. So sudo kaya Police Captain na JC Masangkay nga ini siya duwa na kasimana nga gina monitor kaga ini siya mga kabombo duwa kasimana nga gina monitor kaga ini siya mga kabombo kung tani ang ila sini nga ginpatigayon nga bypass operation dito ni si Arias ang Granada matigayon, no? Galing kindi naglain ang ang ila sini nga place, no? Kundi ini sila mag-transact o kung magbaklanay diri ini nagluntad sa Arias ang Barangay 27 mga kabombo. So mga kabombo, after that, ang nakuha sa mga kapulisan sang Police Station 7, isa ka not-tied plastic bag, 29 heat seal transparent plastic sachet ng suspected shabu, kay nagabugat ini 1,700 170 grams sa mga kabombo, kag nagabalor ini isa ka milyon na 1,156,000 pesos mga kabombo. So gabi, no? Ang inisubong ginahibalo pa ni sang aton sini nga kapulisan sang Police Station 5 kung diin ini nakuha ang suspected shabu nga nakuha sa suspetsado, pero ang subject niyo liwat, no? Ini siya nakapalagyo ini siya gimbili niyang iya siniya nga hinablo. So pag-abot naton dito, iya siniya nga hinablo sa mga kabombo, nagahulat, no, sa iya ako na nabili niya sa iya sinihang puluyan. So mga kabombo, ato na lang ini nga pagadungangan ang bantayan ng iba naton nga balita lokal sa mga public affairs program sa Bombo Radio karon sa gabi. Yari na ang Bombo Network News. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan territory hindi dapat maliitin, ayon yan sa mga eksperto. Samantala, good news naman dilan sa panibago na namang rollback sa presyo ng krudo at kerosina asahan daw sa papasok naman na linggo. 6 naman na mga heads of state na makakapulong ni Pangulong Marcos sa biyay sa Amerika posible pang madagdagan. Samantala, ang Pilipinas nakapagtala ng 167 bagong kaso ng Omicron subvariant sa tapat na Delta infections. Samantala, 3 pasyente naman na nagpositibo sa monkeypox sa bansa fully recovered na. Ang nalalapit naman na pagtatapos ng COVID-19 pandemic, nakikita na rin ng Department of Health. Sa police report naman, jail guard dinis armahan daw matapos ibulgar ng bilanggo na sangkot pala sa pagpuslit ng illegal drugs habang 8 mga inmates nang positibo doon sa Cotabato. At sa ating international news, 6 na mga bansa hindi imbitado sa burol at libing ni Queen Elizabeth II sa darating na Lunes. Sa sports balita naman, US Open Junior Champion Alex Ayala hangad ding makapagbigay ng inspirasyon sa mga kababayan tulad ng boxing legend na si Manny Pacquiao. At sa ating business and news, nakapagtala ngayon ang halaga ng piso kontra dolyar na bagong all-time low. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Good news muna tayo sa ating mga kababayan, lalo na sa mga motorista dahil sa nagbabadya na naman ang panibagong all-price rollback sa susunod na linggo. Ito ang naging pahiwatig ngayong araw ni Atty. Rino E. Abad, ang Director ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau. At ayon sa kanya, posible umanong maglaro ang presyuhan sa bawas sa presyo sa 2 pesos 50 centimos kada litro hanggang 3 pesos kada litro naman sa krudo. Habang ang big time rollback naman sa kerosina ay baka abutin pa raw ng 3 piso kada litro yan.
Giman, wala pang kasiguraduhan naman sa maging galaw naman ng gasolina. Sinabi pa ni Director Abad, posible naman daw na walang adjustment o baka may kaunting pagtaas naman ang presyo. Kabilang niya sa kadahilanan ay dala naman sa season o panahon ngayon na mataas ang demand lalo na naman sa gasolina. Samantala, ilang linggo na rin magkakasunod na merong bawas presyo sa mga produktong petrolyo. Sa darating na Lunes ng hapon, inasahan ang pinal na presyuhan na ilalabas po ng mga oil companies para naman ipatupad sa araw ng Martes. Sa dagdag pambalita, inamin ng Malacanang na maaari pang magbago ang bilang ng mga heads of state na makakadaupang palad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang pagtungo sa Amerika. Maliban kasi sa UN o United Nations General Assembly, isa rin ang bilateral meeting sa inaabangan sa ganitong pagkakataon. Pero sa hiwalay na pahayag ng Philippine Ambassador to the US na si Jose Manuel Romualdez, maaaring 6 na leader ang magkaharap ni Pangulong Marcos. Ayon pa kay Romualdez, kabilang sa mga posibleng makausap ng ating presidente, sina Japanese Prime Minister Fumio Kishida, Malaysian Prime Minister Ismail Sabri Yaacob, habang iba naman ay hindi muna nito tinukoy. Inaasahang maglalabas ang Malacanang at Department of Foreign Affairs ng pinal na listahan ng mga aktibidad ng Pangulo sa mga susunod na araw. Samantala, sa kaugnay pa ring balita, inanunsyo din naman ng DFA na makakaasa ang mga kababayan natin na gagamitin ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang partisipasyon sa United Nations General Assembly doon sa New York upang buksan ang ilang mga usapin sa World Affairs at International Relations. Inihag ni Department of Foreign Affairs Assistant Secretary Kira Danganan Asuzina, i-deliver ng Pangulong Marcos ang Philippine National Statement sa high-level general debate sa ika-20 ng kasalukuyang buwan. Napakalaga umano ang general debate na lalahukan ng Pangulong Marcos dahil sa nagsisilbi itong plataforma o platform para doon sa mga world leaders upang ilatag, ipaliwanag ang kanilang mga posisyon sa mga pandaigdigang usapin. Dito raw ay inaasahan na matatalakay din ng Pangulong Marcos Jr. yung mga solusyon kung paano tutugunan ang mga usaping ito, ang papel din ng United Nations dito at kung paano makakaambag ang Pilipinas sa mga pagtungod na ito. Matatandaan, una na ring sinabi ng opisyal, gagamitin rin ng Pangulong Marcos ang pagkakataon doon sa New York upang magipagpulong sa iba pang mga lider maging sa mga opisyal ng United Nations. Bombo Weather Update. Aba, yung papalapit daw na bagyong si Josie ay doon sa mga international weather stations, sinasabi na posibleng ito raw ay maging super typhoon na at nasa weather center ng Bombo Radio Philippines si Bombo Dennis Samito. Itinuturing na Bombo Elmar Bombo Jane bilang isang super typhoon ng ilang independent weather agencies ang bagyong may international name na Nanmadol at yun nga, tatawaging bagyong Josie dito sa Pilipinas. Pero ayon nga sa data ay lumalabas na ito'y kapos pa doon sa threshold ng isang super typhoon. Ibig sabihin, hindi pa siya umaabot doon sa level ng super typhoon in terms of wind. Pero ganun pa man ay tinuturing na rin siya bilang super typhoon dahil yung kanyang gusty winds ay pumapalo ng 215 kilometers per hour. Ibig sabihin yung kanyang pagbugso ng hangin ay umaabot nga ng 215 kilometers per hour. Yung kanyang maximum sustained wind, ito naman ay nasa 175 kilometers per hour. Mas mahina pa rin naman ito kumpara dun sa bagyong Henry. Yung bagyong Henry, yung super typhoon na dumaan din sa Philippine territory pero hindi naman direktang tumama sa lupa o nagkaroon ng landfall. Ipinapakita natin na kanina ay pumapasok ito dito sa Philippine Area of Responsibility. Yung kulay pulang linya na nag-i-indicate ng PAR line at hanggang sa mga oras na ito, halos dun pa rin siya nakapirme. Nasa halos kantong bahagi ng PAR line o ng Philippine territory ang naturang sama ng panahon. Nangangahulugan na yung buong sirkulasyon ng bagyo hindi pa rin nakakapasok sa Philippine Area of Responsibility. Kaya naman, ang ibang weather agencies ay naniniwala na ito ay posibleng magkaroon pa ng ilang pagbabago sa kanyang takbo habang siya ay nananatili nga dyan sa Pacific Ocean. Pero ang tinutumbok nito at nagbabanta yan sa bahagi ng Japan. Kaugnay niyan, narito pang mga dagdag na paliwanag ni Raymond Ordinario, weather specialist ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration.
75 kilometro kada oras malapit sa gitna at may pagbugso naman na aabot ng 215 kilometro kada oras. Ito ay kumikilos pa rin ng pahilagang kanluran sa bilis na 10 kilometro kada oras. Anumang oras ngayong gabi ay tuluyan ang papasok ng area of responsibility itong si Bagyong Nanmadol at mabigyan na natin ng local name na Bagyong Josie. Ang magiging kasampung bagyo sa taong 2022 at ang ikatlong bagyo naman sa buwan ng Setyembre. Isang magandang balita is nakikita pa rin natin na tuluyan lamang itong dadapis dito sa may corner o dito sa may kanto ating area of responsibility, kaya hindi ito magiging kakaroon ng direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa at hindi rin natin inaasahan na tatagal ito sa ating area of responsibility. Ang tinig ni Raymond Ordinario, weather specialist ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. So, ganun din ang data ng ating local weather agency, Bombo Elmar, nagpapakita na may posibilidad pa ng iba yung paglakas ng naturan sama ng panahon. Pero ang magandang balita nga, kagaya ng binabanggit niya, ay hindi ito mananatili o maglilingger sa ating Philippine territory. Pagka nakapasok yan, oras lang ang bibilangin at agad na rin mag-e-exit. Ganun pa man, yung pagpapaigting sa hanging habagat ay kanyang patuloy na maapektuhan. Nangangahulugan na sa mga susunod na araw ay mas iigting pa yung mga pag-ulan dito sa western section ng ating bansa. Itong mga lugar na katulad ng Metro Manila, Palawan, Western Visayas at dyan sa bahagi ng Mindanao, yung Zamboanga ay maapektuhan yan ng habagat. Kahit kasi weak habagat ang umiiral, weak monsoon, pero dahil yung puwersa ay napakalakas, yung bagyong Nanmadol ay napakalakas ng paghila, pati yung maliliit na kumpol ng kaulapan dito sa parte ng West Philippine Sea ay kasama dun sa mga nahihila ng naturan sama ng panahon. Nagmimistulang extension o parang buntot ng bagyong Nanmadol na naghahatid naman ng pag-ulan sa malaking parte ng ating bansa. Bombo Elmar? Bombo Dennis, marami mahalaga itong darating na weekend, Sabado at Linggo. So, ganun bang maranasan? May mga pag-ulan na Bombo Dennis dahil sa paghatak ng bagyong ito doon naman sa naturang sama ng panahon na Bombo Dennis. Tama yan. At kinakailangan nating paghandaan yung epekto nito. Hindi man direkta, ay talagang iigting pa, kumbaga, matitrigger ng bagyong Nanmadol o bagyong Josie ang habagat. Maliban dyan, may mga localized thunderstorm pa tayo na nakikita. May, kung mapapansin natin, yung mga ulap ay meron sa Visayas at Mindanao, bagamat yung bagyo ay nandun sa may hilagang silangan ng extreme northern Luzon. Nakangahulugan lamang na malawak talaga yung epekto nito sa ibang weather system. Kaya yan yung ating antabayanan, Bombo Elmar. Yung mga localized thunderstorm, iba yung paghahanda din ang kinakailangan sapagkat pwedeng magdulot din yan ng baha, ng pagguho ng lupa at iba pang epekto dyan sa mga lugar. Lalo na yung mga dati nang nakakaranas ng pagtaas ng level ng tubig dahil sa higit sa karaniwan na buhos ng ulan. Yung area ng Siquijor, yung northern Mindanao, meron din tayong namataan na posibleng kumpul ng kaulapan na magdala ng mga pag-ulan dyan sa naturang lugar. Kaya iba yung pag-iingat pa rin ang kinakailangan. Sige, maraming salamat sa napakahalaga mga impormasyong binahagi mo, Bombo Dennis. Maraming salamat. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, nakapagtala ang Pilipinas ng 167 karagdagang kaso ng lubhang nakakahawa daw na Omicron COVID-19 variant. Sa anunsyo ng Department of Health o DOH, nakakitang bansa ng 163 mga bagong kaso ng Omicron BA.5 at 2 pang kaso ng BA.4 at 2 rin na natag bilang other sublineages. Sa mga bagong impeksyon daw sa BA.5, marami rito ang natukoy mula sa Davao Region na may 151 mga pasyente. Ang 2 bagong kaso naman na may Omicron BA.4 at 2 na kinilala bilang other lineages
ay naiulat naman doon sa bahagi ng Davao Region. Samantala, 4 na bagong kaso ng Delta natagpuan din sa Davao Region. Ito ang resulta ng pinakabagong sequencing run na isinagawa noong September 13, habang yung mga nakaraang variant of concern tulad ng Alpha at Delta ay tuluyan ang nawala sa bansa daw. Ang Omicron at ang mga sublineages na ito ay nangibabaw sa taong 2022. Ang mga uri ng BA.4 at BA.5 ay partikular lang nakatulong sa paghimok ng isang wave ng mga bagong kaso ng sakit sa Europa at Estados Unidos sa mga nakaraang buwan. Ang lahat ng mga variant ng Omicron ay nagdudulot ng mga sintomas tulad ng lagnat, pagkapagod at pagkawala ng amoy ng isang tao. Samantala, fully recovered na ang ikatlong kaso ng monkeypox sa bansa ayon yan sa Department of Health. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, natapos na ng 29 years old na Pinoy ang isolation period nito sa bahay. Binigyan na rin ng isang clearance certificate ang pasyente noong Setyembre 8. Sa 17 close contact ng pasyente, 13 ang nakatapos na ng kanilang self-monitoring period at nasa 4 naman ang nakatapos ng quarantine. Lahat sila ay asymptomatic. Samantala, nakalabas na sa hospital ang ika-4 naman na kaso ng monkeypox sa bansa noong Setyembre 15. Ngunit ang 25 taong gulang na Pilipino ay nagpapatuloy pa rin sa isolation. Walang karagdagang pantal o sintomas ang naobserbahan mula sa pasyente. Sa 20 malapit na contact ng pasyente, 18 ang nakatapos na ng quarantine at isa ang nakakumpleto ng self-monitoring period nang walang anumang sinyales at sintomas ng sakit. Samantala naman sa kabilang dako, tinatayo daw ng Okta Research Team na posibleng nasa 70% ng mga Pilipino ang magsusuot pa rin ng face mask kahit pa pinayagan na ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang optional o voluntaryo na lamang na pagsusot ng face mask, lalo na sa mga outdoors. Sinabi ni Dr. Guido David ng Okta Research Group na ganitong bilang din ang naitala noong Marso ng taong ito, pero bate daw sa karanasan ngayon at nakikitaan niya nila sa paligid, karamihan pa rin nagsusuot talaga ng face mask. Kaya naman paniwalang naturang eksperto na posibleng tama ang unang ipinakita ng ginawa nilang survey na aabot din sa hanggang 70% ang mga magsusuot pa rin ng face mask, hindi lamang para sa proteksyon ng kanilang sarili, kundi sa kanilang kapwa na rin. Git pa ni Dr. David, malinaw pa rin naman sa karamihan ng mga Pilipino na responsibilidad nila ang pangalagaan pa rin ang sarili nilang kalusugan, kaya hindi na niya kailangang pangsabihan ang mga ito kung dapat o hindi sila dapat magsuot ng face mask. Naniwala pa rin si Dr. David na hindi naman magiging malaki ang bilang ng mangyayaring pagtaas sa mga kaso ng COVID-19 basta masunod lamang daw ang mga kondisyong nakasaad sa executive order nilabas ng Pangulong Marcos sa voluntaryong pagsuot ng face mask sa mga outdoors o labas ng ating mga bahay. Ang pagtatapos naman ng COVID-19 pandemic, nakikita na rin ng Department of Health. Ang pagtaas ng nagpupositibo sa virus sa National Capital Region, nilinaw na walang kinalaman sa optional na pagsusuot ng face mask outdoors. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Everly Rico. Nakikita na rin ng Department of Health ang pagtatapos ng pandemya dulot ng COVID-19 na mahigit 2 taon na rin nananalasa kung saan umaabot na rin sa mahigit 6 na milyon ang nasawi dahil sa COVID-19 sa buong mundo. Kahalintulad ito ng nauna nang naging pahayag ng World Health Organization o WHO na nakikinita na nasa mas magandang kalagayan na ngayon ang mga bansa. Bunsod na rin ang naobserbahang pagbaba sa bilang ng mga bagong dinadapuan ng virus sa buong mundo. Subalit binigyang diin pa rin ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na dapat pa rin maging handa o matutong mamuhay kasama ang virus kahit na magtapos na balang araw ang pandemya dahil nananatili pa rin ang virus. Mukhang we are seeing the light at the end of this tunnel. Pero dito sa Pilipinas, pag tinignan natin, ako personally, and even the department feels na we are seeing na mukhang matatapos na nga, pero kailangan handa tayo. Kasi alam natin kahit matapos itong pandemyang to, the virus is here to stay. Our country is prepared because the virus will stay. Expectedly, it will still cause outbreaks every now and then. Expectedly, it will still cause 1 to 2 deaths or some deaths every now and then. Because hindi naman mawawala yung COVID-19. Naandyan yan. Batay naman sa rekomendasyon ng World Health Organization, ayon kay Vergere,
dapat pa rin na ipagpatuloy sa ating bansa ang COVID-19 testing. Kaakibat ng pagpapanatili ng clinical management, dapat na maabot din ang vaccination target, ma-institutionalize na ang mga healthcare facilities, gayon din dapat na ipagpatuloy pa rin ang pagpapakalat ng tamang impormasyon sa publiko at mapangasiwaan ang tinatawag na infodemic. Samantala, nilinaw naman ng Department of Health na hindi maiuugnay ang naitalang bahagyang pagtaas ng nagpopositibo sa COVID-19 sa National Capital Region ang pagluluwag sa pagsusuot ng face mask sa mga outdoor settings. Paliwanag ni Vergere na saka pa lamang makikita ang epekto ng bagong polisiya na voluntaryong pagsusuot ng face mask kapag nasa outdoor at open spaces sa loob yan ng 1 hanggang 2 linggo. Sa halip ang nakikitang dahilan sa pagtaas ng COVID-19 cases sa rehiyon ay bunsod na rin ang pagtaas ng mobility simula noong mag-umpisa ang face-to-face classes noong Agosto 22. Sa kasalukuyan nasa 16.4% ang positivity rate o ang porsyento ng mga nagpopositibong individual na nasuri sa virus. Sumampa na ulit sa moderate risk case classification ng NCR pagamat nasa less than 40% o nasa low risk pa rin ang hospital utilization. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, iniulat po ng Department of Migrant Workers o DMW na humigit kumulang 800 mga overseas Filipino workers ang na-stranded daw sa isang US military base sa may bahagi po yan ng San Diego Garcia Island sa Indian Ocean dahil naman sa labor dispute. Sinabi ng Department of Migrant Workers Secretary Susan Toots Ople, sinabihan umano ni Kellogg Brown and Root Incorporated, isang defense contractor ng US Navy, ang mga OFW na mag-resign na lamang kung alis sila para magbakasyon. Sinabi ng kalihim na nakausap niya ang mga concerned OFW bago siya pumunta sa Singapore para sa state visit kamakailan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa unang bahagi ng buwang ito. Idinagpa niya na tinawag na ng Department of Migrant Workers ang natura ng mga kumpanya at itinuturo na ang vacation leave ay bahagi raw ng kontrata at dapat ibigay ng walang kondisyon. Dagdag pa ni Secretary Ople, 3 buwan nang hindi binibisita ng mga OFW ang kanilang pamilya sa Pilipinas. Aniya ang issue daw ng mga OFW sa US contractor na yan ay nagpapatuloy mula pa noong 2020. Idinagdag pa niya na nalaman din nila na itong kumpanyang ito ay nagbabayad umano ng mga OFW na mas mababa sa halagang diniklara sa US Federal Law. Ang mga OFW ay dapat na tumatanggap ng $7 kada oras para sa kanilang sahod naman sa halip na $5.25 US dollars. Samantala naman, tiniyak ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na pag-ibayuhin din nila ang kolaborasyon sa mga government at law enforcement agencies upang matigil na ang mga insidente ng krimen, lalo na ang mga kidnapping na kinasasangkutan ng mga illegal offshore gaming operations. Ayon pa kay Alejandro Tenco, ang PAGCOR Chairman at Chief Executive Officer, dapat lang daw na palakasin ang interagency cooperation upang maprotektahan hindi lamang ang mga kababayan kundi maging ang safeguard ng mga foreign nationals na nagtatrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operations sa Pogo. Nito lamang nakalipas na araw ay nakibahagi ang PAGCOR sa interagency meeting kasama ng Department of Interior and Local Government, Department of Justice, Philippine National Police at ng National Bureau of Investigation. Iniulat naman ng PAGCOR Chief na alam umano ng Pangulong Marcos ang mga kontrobersiya sa likod ng mga Pogo-related kidnapping cases. Kaya naman iniutos daw ng Chief Executive ang pagpapaigting pa sa kampanya laban yan sa mga illegal operators. Samantala naman, patuloy pa rin nagpapalabas ng babala ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group sa publiko na maging maingat pa rin sa paggamit ng mga online lending apps. Ito po yung mga application. Ito ay may kaugnayan sa ginawang pagsalakay ng kapulisan sa isang online lending company dyan sa may bahagi ng Pasig City na nangharas daw ng mga kliyente na hindi nagbabayad ng kanilang utang. Ayon kay Police Colonel J. Guillermo, ang Public Information Chief ng Anti-Cybercrime Group, marami na silang natatanggap na reklamo ukol naman sa pananakot daw ng mga lending companies sa mga kamag-anak at kakilala ng mga nakapangutang sa mga ito. Dahil dito ay nagpaalala po itong si Guillermo sa publiko na
maingat sa mga dinadownload ng mga lending application upang maiwasan na makuha ang mga pribadong impormasyon. Kailangan rin anya na maging responsable ang mga nangungutang sa pagbabayad naman sa naturang mga lending apps. Sa dagdag pang balita sa oras na ito, ang chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na si Senator Bato de la Rosa, pinaburan din ang pagpahinto sa pag-operate sa bansa ng Philippine Offshore Gaming Operators. May nakuhang impormasyon si Bombo JC Galvez. Sinang-ayunan ni Senate Public Order and Dangerous Drugs Committee Chairperson Ronald Bato de la Rosa ang pagpapahinto rin sa pag-operate sa bansa ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO bilang solusyon sa sunod-sunod na kaso ng kidnapping sa Pilipinas. Ayon kay Senador de la Rosa na dati ring PNP chief, kung pagbabatayan daw sa isang banda ang kita at ang nakukuhang buwis sa POGO, higit na mas malaki at mabigat daw ang gastos sa lipunan dahil sa krimen. Samantala, pabor din naman ang senador sa gagawing oplansita ng Philippine National. Sinang-ayunan ni Senate Public Order and Dangerous Drugs Committee Chairperson Ronald Bato de la Rosa ang pagpapahinto rin sa pag-operate sa bansa ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO bilang solusyon sa sunod-sunod na kaso ng kidnapping sa Pilipinas. Ayon kay Senador de la Rosa na dati ring PNP chief, kung pagbabatayan daw sa isang banda ang kita at ang nakukuhang buwis sa POGO, higit na mas malaki at mabigat daw ang gastos sa lipunan dahil sa krimen. Samantala, pabor din naman ang senador sa gagawing oplansita ng Philippine National Police o PNP upang masugpo ang patuloy na paglaganap ng krimen sa bansa. Liban nito, umaasa ang senador na tutuparin ng PNP ang pangako na dadagdagan ng police visibility sa mga lugar na sentro ng mga Chinese tulad sa mga area sa nandoon ng Philippine Offshore Gaming Operators. Yung NCRPO kahapon ay nagkubit talaga na nantap yung kanilang police visibility nasa area ng kung saan nandoon yung mga pugo. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Abangan pa sa police report, isang jail guard abay dinisarmahan matapos ibulgar na sangkot din daw sa pagpupuli o papuslit ng mga illegal drugs. Pero bago ang balitang yan, paalala muna. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Mga DG SB, give the SB Combo Craze a try. Large coffee and plastic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Large coffee and Bunwich. 140. Just Dunkin' yan had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Craze a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. September 16 is Dunkin' Icy Choco Day. Visit your nearest Dunkin' store and get the 22-ounce Icy Choco for 49 pesos. See posters for details. Promo runs on September 16, 2022 only for DTI Fair Trade Permit number FTEB 147682 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Iniimbestigahan na ngayon ng Department of Education ang mga ulat na umano'y nagkaroon na ng hawaan ng COVID-19 sa ilang estudyante sa bansa. Inihayag ni Department of Education spokesperson Attorney Michael Powa na kikipag-ugnayan na sila sa mga regional field operations para kunin ang mga data na ito. Pinawi naman ito ang espekulasyon na maraming mga bata ang nahahawaan ng virus mula nang magbukas ang klase noong Agosto 22.
Wala rin daw umanong major surge ng hawaan sa mga bata dahil agad naman umanong nagsasagawa ng intervention ang mga local health representatives at ang kagawaran. Dahil dito, patuloy ang apila ng Department of Education sa mga magulang na pabakunahan ang kailang mga anak para magkaroon ng depensa laban sa virus. Tumanggi naman ang Department of Education na tukuyin ang mga lugar na nagkaroon ng hawaan ng COVID-19 sa mga estudyante. Samantala naman sa ibang balita, inanunsyo pa rin ng Department of Health o DOH na nakatakdang tumanggap ng karagdagang 720,000 doses ng pediatric Pfizer vaccines ang Pilipinas mula naman sa gobyerno ng Australia sa pamamagitan ng suporta ng United Nations International Children's Emergency Fund o UNICEF. Sa isang payag, sinabi ng Department of Health, darating naman daw na turang 720,000 doses sa loob ng parehong linggo upang makumpleto ang 3 milyong pediatric Pfizer ng vaccine doses. Ang Pilipinas ay kasalukuyang nakatanggap na rin ng 2.2 million mahigit na doses ng pediatric Pfizer vaccines mula sa Australian government. Sinabi naman ng Health Department na ito ay bagay pa rin ng 6 na milyong kabuang pediatric Pfizer vaccine doses na idodonate sa Pilipinas sa pagkatapos ng taong ito bilang suporta pa rin sa COVID-19 recovery dahil sa ang mga bata ay nagsimula na ngayong bumalik sa kanilang mga paaralan. Idinanag pa ng kagawaran na tumutulong din naman ang gobyerno ng Australia para sanayin pa rin ang halos 500 mga health staff sa mga cold chain management at nagbigay na rin ng public health messaging sa 8 milyong katao sa 14 na mga local government units upang mapabuti pa ang paggamit ng mga bakuna laban naman sa COVID-19. Pinasalamatan naman ng Department of Health Officer in Charge at Undersecretary Maria Rosario Vergere ang UNICEF at ang gobyerno ng Australia sa kanilang naturang mga suporta. Kinilala naman ng Commission on Elections si COMELEC ang National Citizens Movement for Free Elections NAMFREL at ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV bilang sangay na mga mamamayan nito para sa lahat ng electoral exercises hanggang bago ang May 2025. Dahil dito, ang Commission on Bank ay nagpasya na ibibigay ang agarang petisyon. Ang petitioner na NAMFREL ay kinikilala bilang sangay ito ng mga mamamayan ng komisyon para sa lahat ng mga pagsasanay sa electoral tulad ng ngunit hindi limitado sa may espesyal na halalan, plebisito, mga hakbangin, referendum at recall elections. Ngunit hindi kasama ang regular na eleksyon. Isinasaalang-alang na ang petitioner ay may malawak na miyembro sa kanyang nasasakupan at lumahok at tumulong sa komisyon noong May 9, 2022 national at local election. Ito ay may kapasidad na isagawa ang mga aktibidad upang tulungan ang komisyon sa pagganap ng kanyang mandato sa lahat ng mga aktibidad o pagsasanay sa politika bago ang 2025 midterm elections. Kaya naman ang mga lugar na isinaalang-alang ang petition for accreditation ng PPCRV bilang citizens arm ng COMELEC ay ipinagkaloob dito. Ilan sa mga nakatakdang electoral exercises ngayong taon ay ang Maguindanao Plebiscite, September 17, ang Ormoc City Plebiscite naman, October 8, at ang December 5, Barangay at Sangguniang Kabataan elections. Nilinaw naman ni Acting COMELEC o Acting Commission on Elections spokesperson John Rex Laudianco na maaari na rin na magpa-accredit ang ibang grupo. Samantala pa rin sa kaugnay pa rin balita, itinalaga nga ng Commission Elections itong si Attorney John Rex Laudianco bilang tagapagsalita at Acting Director ng Education and Information Department. Epektibo na raw yan na Setyembre 17. Okay naman ay sa araw po yan ng bukas. Si Attorney Laudianco na dating Director ng COMELEC Law Department ang pumalit sa nag-retire na si Director James Jimenez, kung saan nga ay kamakailan lamang niya nagsumitin ng kanyang retirement papers. Inaprubahan na rin ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang bagong pagtatalaga kay Attorney Laudianco sa isang memorandum na may petsang Setyembre 15. Si Attorney Laudianco ay nirang bilang acting spokesperson nga ng COMELEC noong Mayo nung si Saidamin Pangarungan pa ay ng COMELEC Chairman. Sa iwalay naman ng memorandum, inilipat din ni Commissioner o Chairman Garcia ang pangunahing tauhan ng COMELEC kabilang itong si Francis Arabi mula sa kanyang kasalukuyang posisyon bilang Director 3 ng Education and Information Department upang siya nang maging Acting Director 3
ng Election and Barangay Affairs Department. Ilang opisyal din ang tinalaga sa mga ad hoc na posisyon tulad ni Executive Director Bartolome Saino Cruz Jr. na pinangalanan ngayon ng COMELEC bilang pangkahalatang supervising head ng Omnibus Election Code Revision Project. Pinangalanan din ng COMELEC ang co-vice head ng ad hoc Omnibus Election Code Revision Project ay sina Deputy Executive Director for Operations Teopisto Elnas Jr. at Deputy Executive Director for Administration Helen Aguila Flores. Ang direktor ngayon ng Law Department 4 na si Maria Norina Tangaro Kasingal ay tinalaga na ngayon bilang bagong pinuno ng Ad Hoc Committee on the Amendment and Revision of Laws. Si Maria Teresa Iraola naman ay hinirang na pinuno ng Ad Hoc Committee Academy. Itong si Albert Leonald Rodriguez naman ay tinalaga bilang Acting Director 3 na ng Law Department. Dating programa naman ng Department of Public Works and Highways na pagtatayo ng mga evacuation centers ipagpapatuloy sa susunod na taon para wala ng mga silid-aralan ang gagamitin na paglilikasan ng mga biktima ng kalamidad. May pag-uulat si Bombo Gerald Ulep. Nais ngayon ng ilang mambabatas na pagdating ng panahon ay wala na nga mga silid-aralan sa bansa ang gagamiting evacuation centers, lalo na't laging tinatamaan ang Pilipinas ng mga kalamidad. Sa budget hearing ng House of Representatives sa pondo ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa susunod na taon, natanong ng isang mambabatas kung itutuloy pa rin ba ng DPWH ang naumpisahang pagpapatayo ng mga evacuation centers. Ayon kay DPWH Secretary Manuel Bunuana, magpapatuloy sa susunod na taon ang pagpapatayo ng mga evacuation centers sa iba't ibang panig ng bansa. Umaasa naman si Lanao del Norte Representative Khalid Di Maporo na matutuloy ang plano ng DPWH para pagdating ng panahon ay mahihinto na ang paggamit sa mga eskwelahan bilang evacuation centers tuwing may kalamidad tulad na lamang ng bagyo, pagbaha at lindol. Tugon dito ni Buruan kasama sa 2023 budget ng DPWH ang pagtatayo ng mga evacuation centers. Ibinahagi naman nito na sa kasalukuyan ay nakapagpatayo na ang DPWH ng 80 evacuation centers sa buong bansa. Yes, this is a continuing program. It's an ongoing program and we will continue with this program, Mr. Chairman. I think so far we have completed 80 evacuation centers all over the country and we continue to plan and implement. In 2022, there is a budgetary allocation that we are implementing for the evacuation centers in many regions, actually, Madam Chair, Your Honor. Una rito plano ng DPWH na magtayo ng 200 evacuation centers sa buong Pilipinas. Sinabi noon ni dating DPWH Secretary at ngayon ay Senator Mark Villar na target nilang magtayo ng kahit 2 evacuation centers sa kada probinsya. Ang pangangailangan ng evacuation centers ay napansin noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos mag-alburuto at pumutok ang Bulkang Taal na naging dahilan ng pag-evacuate sa libu-libong mga residente sa ilang bahagi ng Batangas. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan sa ating international news, alamin ang mga bansa na hindi imbitado sa nakatakdang libing naman ni Queen Elizabeth II sa darating na Lunes. Pero bago ang balitang yan, samantala muna, patuloy pa rin ang suporta daw ng Department of National Defense sa sinusulong na pagsasaayos sa tinatawag na pension system ng military and uniform personnel. Sa budget briefing na itanong ni Baguio Congressman Mark Go kay Department of National Defense Officer in Charge, Senior Undersecretary Jose Faustino Jr. kung bukas ba ito o pabor ba ito sa sinusulong na pagbabago at reforma sa pensyon ng military and uniform personnel. Tugon naman itong si Undersecretary Faustino, batid nila na ang palaking retirement requirement ng mga magre-retiro at pensyonadong uniform personnel at nagiging dagdag daw pasakit sa kaban ng bayan. Katunayan, inamin pa nito, batayan niya sa sinagawang actuarial study. Darating ang panahon, hindi na kakayanin ng gobyerno na sagutin ang retirement fund ng mga Armed Forces of the Philippines retirees at iba pang miyembro ng Department of National Defense. Tinukoy pa ni Undersecretary Faustino
na kung 59 billion pesos ang kinakailangan para sa sunod na taon, pagsapit daw naman ng susunod na mga taon ay 75 billion pesos na ang kailangan para masuportahan naman ang pensyon ng mga military and uniformed personnel ng mga retirees. Busod nito ay bukasan niya ang Department of National Defense at handang suportahan ng anumang legislasyon na magsasaayos sa kanilang pension at ginarin yung retirement system. Bahagi nito ang pag-alis naman sa tinatawag na indexation para sa mga papasok pa lamang doon po naman sa mga kawani ng Armed Forces Philippines. Abangan naman sa ating entertainment year si Sharon Cuneta nagluluksa pa rin hanggang ngayon sa pagkawala ni Sherry Hill. Sa Hollywood naman, American rapper at songwriter na si Cardi B guilty sa kaso sa New York. Samantala muna isinusulog ng Department of Health ang pag-amyenda sa Magna Carta of Public Health Workers upang maisama ang mga health worker sa mga pribadong hospital sa buong bansa. Sinabi ng officer in charge ng Department of Health na si Maria Rosario Vergere na kabilang sa mga pangunahing tampok ang mga probisyon ng hazard pay, tulong sa edukasyon at karagdagang kompensasyon. Sinabi ni Vergere na iminungkahi din nila ang standardization ng sweldo para yan sa mga pampubliko at pribadong health workers sa pambansa at lokal na sektor ng kalusugan. Anya dahil dito maging walang pagkakaiba pag napasa itong batas na ito sa sahod sa pagitan niya ng public at private, national at local, anuman ang matatanggap ng isang healthcare worker mula sa pampublikong sektor. Ito ay dapat itugma ng pribadong sektor ayon yan sa panukalang batas na isinusulong na maaprubahan sa Kongreso at sa Senado. Samantala muna mga kabombo kay Star Nation, inaantay na lamang daw ng Malacanang ang report na magmumula mismo doon sa Department of Migrant Workers. Kaugnay naman doon sa mga overseas Filipinos na nagtatrabaho sa isang US military base sa Diego Garcia Island sa Estados Unidos na stranded pa rin sa lugar dahil daw sa wage dispute o yung kanilang sweldo ang issue sa pagitan naman ng isang American contractor at yung pamahalaan ng Pilipinas. Ito naman ay kinumpirma din naman ni Press Secretary Trexie Cruz Angeles na nakamonitor din naman daw ang palasyo ng Malacanang sa sitwasyon doon sa pamamagitan naman ng Department of Migrant Workers. Kung maalala o narito, hinilinga ng Department of Migrant Workers doon sa American contractor na itaas sana ang sahod ng mga OFWs doon. Ang silinsunod na rin sa US Federal Minimum Wage Rate. Tinatayang nasa 1,200 ang mga manggagawang nagtatrabaho sa Diego Garcia bilang clerk at warehouse workers. Karamihan daw sa mga ito ay mga Pilipino. Nang tanungin naman ang kalihim kung mabubuksan ba ang usaping ito sa posibleng side meetings na inaayos naman sa pagitan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos at doon sa mga opisyal ng Amerika, kaugnay po naman sa pagdalo nito sa darating naman na UN General Assembly, ay nakadepende pa rin niya ito lalo pat isinasapinal pa yung calendar of activities ng Pangulong Marcos kung saan nakatanda siyang umalis dito naman sa Pilipinas sa darating na araw ng Linggo. Sa dagdag pambalita sa oras na ito, jail guard dinisarmahan matapos ibunyag ng preso na sangkot sa pagpuslit ng iligal na droga doon sa South Cotabato Provincial Jail. Mga inmates naman nagpositibo. Ating alamin ang detalye sa report ng Bombo Radio Kurunada. Dinisarmahan ng isang jail guard sa South Cotabato Rehabilitation and Detention Center matapos na maugnay sa pagpupuslit ng iligal na droga sa loob ng jail. Itong kinumpirma ni Mr. Lori Celeste, ang OIC jail warden ng South Cotabato Rehabilitation and Detention Center sa panayam ng Bombo Radio. Ayon kay Celeste, nagpapatuloy sa ngayon ang investigasyon ng pamunuan sa nasabing jail guard na umano'y baguhan at nasangkot na sa pagpuslit ng iligal na droga sa loob ng bilangguan. Dagdag pa ng opisyal, isang preso umano ang nagbunyag ng kalokohan ng jail guard matapos na inutusan umano ito na ihatid ang sigarilyo sa kapwa preso sa kabilang selda na kalaunay na tuklasan na droga ang laman. Dahil sa pagbunyag ng preso ay sinilalim sa drug test ang nasa 42 mga preso kung saan 8 sa mga ito ang nagpositibo. Agad naman ay sinilalim sa custodial facility ang jail guard habang nagpapatuloy pa ang investigasyon laban sa kanya. O sa mga pamilya, no, magpadala ng mga kailangan ng kanilang mga pamilya dito sa loob ng jail, wag na kayong magtanggap ng padala-padala ng ibang tao na hindi nyo kilala. Kayo na lang mismo magdala ng mga pangailangan ng inyong pamilya dito sa loob ng jail para hindi kayo marimalaso o
makadala kung ano pang mga illegal dyan na ipadala sa inyo. Si Mr. Lori Celeste, ang OIC Jail Warden ng South Cotabato Rehabilitation and Detention Center sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato sa radyo. Bombo! That news was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Abangan pa ang detalye ng mga balita. Abay, itong Pinay-US Open Junior Champion si Alex Ayala hangad ding matulad daw kay Senator Manny Pacquiao na naging inspirasyon ng marami. At good news naman, ang Department of Transportation kailangan daw ng 12,000 na mga manggagawa. Samantala pa rin, ang sadsad pa rin ang halaga ng piso kontra dolyar na itala daw na all-time low. Pero bago ang mga balitang yan, samantala muna. Aralan na ng Land Transportation Office o LTO na magpatupad ng online registration ng mga sasakyan para gawing mas madali ang proseso. Sinabi ni Land Transportation Office Legal Special Assistant to the Assistant Secretary Attorney Alex Abaton na maging ang online renewal ng driver's license ay tinitingnan na rin nila. Ayon pa kay Abaton, patuloy na naghahanap ang Land Transportation Office ng mga paraan para maggamit ng husto ang teknolohiya para sa kaginhawaan niya ng publiko. Bahagyaan niya ito ng mga programa ng kagawaran na gustoan niya nilang makamit sa pinakamabilis na panahon. Sa kasalukuyang sistema, kailangang personal na pumunta sa sangay ng Land Transportation Office ang may-ari ng sasakyan para magsumite ng registration requirements. Magbayad at saka ito bibigyan ng registration stickers o lisensya ng plaka. Pero tumatagal bago ito makuha. Nito mga nakaraang linggo, nakakaranas ang LTO o ang Land Transportation Office ng kapalpakan sa kanilang system kaya naipon o natambak ito ng mga transaksyon. Ayon pa kay Abaton, nagkausap naman na sila ng kanilang IT service provider na Dermalag at nagkasundo na pagtutulungan resolbahin ang problema. Samantala, good news naman doon sa mga walang trabaho dahil nasa 12,000 daw na mga manggagawa yung kailangan ngayon ng Department of Transportation para naman sa mga railway project dito sa Pilipinas. Iniulat ng Department of Transportation Undersecretary na si Cesar Chavez na ongoing na yung kanilang proseso. Doon naman sa paghahanap daw ng mga workers o manggagawa para naman sa naturang railway project. Kailangan daw nila yung mga trabahador para naman sa konstruksyon ng Metro Manila Subway at itong tinatawag naman na North-South Commuter Railway Projects. Inihayag pa ni Undersecretary Chavez na kailangan lamang nila, katulad na lamang yung mga civil engineers, mechanical engineers, electrical engineers, yung mga mason at iba pang mga skilled workers. Magkakaroon din daw sila niyang job fair dyan po naman sa lalawigan ng Laguna. Yan ay magaganap naman sa katapusan ng buwang ito ng Setyembre para makapagpahanap pa rin daw sila ng maraming mga manggagawa para naman sa itatayong mga railway projects, lalo na sa maraming mga proyekto na tinatayo naman ng mga infrastructure dito po naman sa Metro Manila. Kaya ang sabi pa ng Department of Transportation ay magtungo lamang sa kanilang mga website o kaya naman doon sa kanilang mga Facebook page para naman doon sa nangangailangan ng trabaho para naman sa natura namang proyekto. Bombo International News. 6 na mga bansa umano ang hindi imbitado sa nakatakdang libing ni Queen Elizabeth II sa darating na Lunes. Bagamat naipadala na ang mga imbitasyon sa lahat ng mga world leaders, 6 na mga bansa naman ang wala sa listahan. Lumutang ngayon ang impormasyon na kabilang sa hindi pinadalhan ng imbitasyon sa pambihirang royal funeral ay ang mga bansang Russia, Belarus, Myanmar, Venezuela, ang Syria at Afghanistan. Sinasabing kabilang sa naging konsiderasyon sa mga ito ay ang tinatawag na o sitwasyon sa politika, kaya't hindi ito imbitado. At kabilang na rin ang relasyon ng United Kingdom sa naturang mga bansa. Malaking isyu sa Russia ay ang ginawa nitong pag-atake sa Ukraine. Sa panig naman ng Syria at Venezuela, ang United Kingdom ay walang diplomatic relationship. It's sa puwera rin ang Afghanistan at Syria
dahil sa kanilang kasalukuyang magulong sitwasyon sa politika. Ang tatlo na mga bansa na North Korea, Nicaragua at Iran ay nabigyan lamang ng imbitasyon sa kanilang mga ambassadors. Ibig daw sabihin ay hindi imbitado ang kanilang mga leader o head of the states. Una rito, pinagbawalan din na dumalo sa lying-in state ni Queen Elizabeth II ang Chinese delegations. Tinanggihan ng House Commoners ang Common Speaker na si Sir Lindsay Hoyle ang isang kahilingan para yan sa pag-access sa Westminster Hall dahil sa mga parusa ng China laban sa 5 members of the Parliament o MP at 2 kasamaan nito. Ang relasyon ng United Kingdom at China ay pilit na at malabong makatulong ang pagbabawal na ito. Gayunpaman, inaasang dadalo ang Vice President ng China sa state funeral sa Lunes na gaganapin yan sa kabilang kalsada mula sa Parliament sa Westminster Abbey. Samantala naman, mga kababaihan doon sa Myanmar, pinapasali na sa armed forces. May impormasyon ng Star FM Bacolod. Nagsimula na ang Myanmar junta sa pag-recruit ng hindi pa pamilyadong mga kababaihan mula 18 hanggang 25 anyos na sumali na rin sa armed forces sa gitna ng kakulangan nila dahil sa casualties, habang iba naman ay tumalikod na sa serbisyo. Ayon sa Civilian National Unity Government, may git 20,150 junta soldiers na ang napatay at nasa 7,000 naman ang mga sugatan sa engkwentro laban sa mga ethnic armed organizations at mga bagong grupo na hindi sang-ayon sa pamamahala ng militar sa kanilang bansa. Samantala, sa panayam naman ng Star FM Bacolod kay Queenie Smith, Pinay migrant sa Myanmar, sinabi niyang kahit nagkakaroon pa rin ng tensyon sa iba't ibang parte ng bansa, ay nasa mabuti naman silang kalagayan kung saan nakakalabas pa rin sila habang nagdodoble ingat lang dahil marami pa ring militar sa paligid at baka anumang oras ay magkaroon pa rin ng putukan. Okay naman yung sitwasyon namin dito. Tuloy pa rin yung trabaho, tuloy pa rin yung buhay, ganyan. Nakakalabas naman kami dito pero meron kaming curfew up to 10 ng gabi. Ang Armed Forces personnel sa Myanmar ay tinatayang nasa 300,000 at 350,000 noong 2021 at sa kasalukuyan ay nasa 200,000 na lang kung saan 100,000 na lang ang nasa combat soldiers. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, sa kapapasok lamang na balita, inapruba na pinagtibay ngayon ng Land Transportation Franchising Regulatory Board LTFRB yung provisional at taas pasahe naman sa mga pampublikong sasakyan. Ibig sabihin nito, mga taga-bombo, sa ating mga mananakay po, may dagdag po na piso para naman sa jeepney. Yan po ay matapos naman aprubahan ng LTFRB. Dagdag daw na 2 pesos naman doon sa mga syudad at mga provincial bus sa unang 5 kilometro. Ibig pong sabihin nito, 35 sentimos hanggang 50 sentimos sa mga susunod na kilometro. Samantala, meron pang dagdag, itong bad news 5 piso doon sa flag down rate ng mga taxi kasama na yung TNVS. So ulitin po natin, napakalaga kasi itong ngayon lamang na breaking news mula po naman dyan sa LTFRB. Dagdag piso po sa jeepney, aprobado sa taas pasahe sa mga pampublikong sasakyan. Dagdag 2 pesos sa mga syudad at provincial bus sa unang 5 kilometro. Ibig pong sabihin nito, 35 sentimos hanggang 50 sentimos doon naman sa mga susunod na kilometro. At ito pa ay dagdag 5 piso, 5 pesos doon naman sa flag down rate, doon po naman sa mga sumasakay sa mga taxi. At kasama na dito yung tinatawag naman ng mga TNVS. Samantala, balikan natin yung palasyo ng Malacanang. Mahalagang anunsyo naman, kaugnay po naman sa mga bagong pwesto dyan sa Malacanang. Balikan kita dyan na Bombo Dennis Samito. Go ahead, Bombo Dennis. Yes, Bombo Elmar, mga kabombo. Hinimok kayo ng Palasyo Malacanang ang publiko na huwag munang pangunahan dito sa issue ng appointment ng ilang mga opisyal. Bagamat mga lumulutang na nga yung mga pangalan, pero yung confirmation wala pa. Sabi ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles, huwag munang unahan yung mga abiso sapagkat merong unofficial, may official announcement, ay hintayin daw yung official announcement. Although, sabi nga ng iba, reliable source yung kanilang pinangkukunan dahil ito
ito'y nasa loob mismo ng Palasyo Malacanang. Pero ayon kay Secretary Angeles, mas mainam na hawak muna yung papel, yung dokumento, yung appointment paper bago ilabas sa publiko yung anumang impormasyon na sinasabing may sapat na basihan. Yan ay may kinalaman, Bombo Elmar, doon sa issue na papalitan daw si Executive Secretary Victor Rodriguez. At ang hahalili daw ay si retired Supreme Court Justice Lucas Bersamin. Bagamat lumutang na rin ang naturang issue sa mga nakalipas na buwan, pero ibang personalidad ang tinutukoy. Ang dating binabanggit dito na pangalan ay si Justice Secretary Boying Rimulya. So dalawang pangalan yung lumilitaw na magiging Executive Secretary. Pero ayon sa Malacanang, ito ay unofficial. Wala pang kumpirmasyon sa alinman sa mga yan dahil wala pa yung dokumento. Kung sakasakali daw, ay agad naman itong isa sa publiko. At napakahirap, Bombo Elmar, sa panahon ngayon na magkaroon ng pagpapalit ng Executive Secretary, lalo't ang Pangulo ay lilipad patungo sa Estados Unidos at maaaring maapektuhan yung ilang mga trabaho, yung mga kinakailangang lagdaan, aprubahan at iba pang isalang dun sa mga proseso ng appointment. Sapagkat yung Executive Secretary, yan ay may malaking role, may malaking papel sa pamahalaan at hindi po pwede na basta-basta ay magkakaroon ng pagpapalit at walang proper turnover. Kaya naman, ang sabi ng Malacanang, kung ito man ay mangyayari sa hinaharap na pagkakataon, hindi lamang para sa posisyon ng Executive Secretary, kundi pati na sa iba pang ahensya ng pamahalaan, ay hintayin yung official announcement para hindi magdulot ng kalituhan sa publiko. Ay yan ang pakiusap ng Palasyo Malacanang. Bombo Elmar? So hanggang ngayon, Bombo Dennis, wala pang kumpirmasyon dyan sa tanggapan ni Secretary Trixie Angeles Dilan sa kalat na kalat ngayon, ang bagong Little President daw, itong dating Chief Justice. I understand nag-retire siya way back 2019 dyan sa Supreme Court. So hindi pa siya ang Executive Secretary o tinaguriang Little President Bombo Dennis, itong si dating Chief Justice Bersamin Bombo Dennis. Yes, kahit may mga lumilitaw daw kung saan mang halimbawa nabasa sa kung saan man, ay mas mainam na hintayin yung mismong dokumento na nagsasaad ng official appointment ng isang individual. Madami na kasi, Bombo Elmar, yung tinatawag dyan sa media na nakuryente ng balita, sapagkat may mga lumitaw pero kalaunan ay itinanggi ng Palasyo Malacanang. May mga personalidad na dating nakaladkad ang pangalan, but later on ay hindi naman talaga doon na italaga. Kagaya nung ilang kalihim, napunta sa ibang ahensya sa halip na doon sa tinutukoy, doon sa mga pinalutang na dokumento. At may dokumento din na lumitaw na kalaunan ay tinawag pa ng Malacanang na fake document. So tayo dito sa Bombo Radio nagbe-verify, nagka-counter-check tayo at mismo kinakausap natin yung mga tao na otoridad sa pagsasalita dito. Kagaya na lamang yung sa tanggapan ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles at ang sagot niya nga sa atin ay I cannot confirm. So ganun kasimple, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa paglilinaw na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Sa larangan ng tennis naman, todo pasalamat pa rin ang teenage tennis sensation na si Alex Iyala sa kanyang mga fans na nagpaabot din ng papuri sa kanya matapos ang makasaysayang panalo nitong nakalipas na araw sa US Open Juniors Crown. Ang panalo ni Iyala ay nagduklok sa kanya bilang first Filipina na nakasungkit ng Grand Slam Singles Championship. Aminado ang 17 anyos na tennis star, lumaki siya na iniidolo ang isang Manny Pacquiao, kaya naman gusto rin daw niya matulad ng boxing legend at makapagbigay ng inspirasyon sa mga kabataan. Sa ngayon, target din naman ang US Open Juniors Champion na makapagpanalo rin, makapagbigay ng inspirasyon at maglaro sa ilalim ng bandila ng Pilipinas para naman sa taong 2024 Summer Olympics doon sa Paris. Ang sports news, dito po sa inyo ng Cherifer. Bombo Entertainment News. Si Sharon Cuneta nagluluksa pa rin hanggang ngayon sa pagkawala ni Sherry Hill. Sa Hollywood naman, American rapper at songwriter na si Cardi B guilty sa kaso sa New York. May chika si Bombo Chill Emprido.
Tama ang narinig nyo mga kabombo, mga ka-Star Nation. Umamin ang American rapper and songwriter na si Cardi B ng guilty sa 2 misdemeanor charges sa New York court. Ang kaso na may kaugnayan umano sa isang strip club brawl kung saan nanggulo daw ang artist. Matandaan noong 2018, nasangkot ang rapper at ang kaniyang grupo na iniulat na naglobbying ng bote, upuan at nagpipe ng hookah. At ayon sa pulisya, may ilang empleyado nga ang nabugbog o nasaktan ng binte dahil sa pangyayari. Inutusan naman ito ni Cardi B dahil ayon sa kanya, ang isa sa mga empleyado ay nakasamang matulog ng kanyang asawa na si Offset. Ang pag-amin ng superstar rapper ng pagkakasala ng guilt of assault at reckless endangerment o 2 misdemeanors ay conditional discharge sa sandaling makompleto ni Cardi B ang 15 days ng community service. Dapat din siyang magbayad ng mga bayarin sa korte at lumayo sa 2 babae na gumawa ng mga akusasyon sa loob ng 3 taon. Samantala, sa local showbiz naman, nagluluksa pa rin ang showbiz veteran na si Sharon Cuneta sa pagkawala ni Cherry Hill habang inaalala ang huling regalo sa kanya ng kanyang malapit na kaibigan. Sa isang post na ibinahagi ni megastar, ang regalo ni Cherry Hill nang mag-dinner sila sa Makati ay isang picture frame na may larawan nilang dalawa. Ayon sa aktres, mataray man sa pelikula, sweet daw sa totoong buhay ang nag-iisang Cherry Hill. Ani niya, mas mataray pa daw siya sa yumaong kaibigan. Matatandaan na lumipad si Sharon patungong New York para bisitahin si Cherry Hill na umasang gumaling ang veteranang aktres. Ayan muna mga kabombo, mga ka-Star Nation, para sa entertainment news. Ito si Bombo Chilimprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Nakapagtala ngayon ng halaga ng piso kontra dolyar sa pinakamababa sa kasaysayan. Itong bagong all-time low ayon to sa record sa report din ng Bankers Association of the Philippines kung saan nagsara ang piso na mas bababa pa kumpara naman sa nakalipas na linggo. Sa report naman ngayong gabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang dolyar ay nagsara sa pinakamahina pa rin, 57 pesos sa 0.07 centavos katumbas ng isang dolyar. Ang Hong Kong dollar naman ay katumbas sa Pilipinas 7 pesos and 27 centavos, Singaporean dollar 40 pesos and 53 centavos, Saudi Riyal katumbas sa Pilipinas 15 pesos 19 centavos, ang euro 57 pesos 0.06 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us.
Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kabombo at ka-Star Nation, tuwing Noche Buena, ano ang paborito ninyong pagkain na kainin? For sure, meron talaga yan. Di ba tayo mga Pilipino, kilala talaga tayo sa handaan tuwing may okasyon. Kaliwat kanan, pagkain. At iba't ibang lugar sa bansa, may mga special na pagkain talaga na inihahanda sa Noche Buena. Gaya sa amin sa Mindanao, dapat present ang lechon baboy. Ngunit alam niyo ba na doon sa Southern Africa, tuwing Pasko, dapat present sa kanilang handaan, Bombo Elmar, ang mopane worm. Ang pagkain ng nasabing uod ay naging de facto festive tradition na nila. Itong uod na ito, Bombo Elmar, ay abonda ito ng protina. Kaya kinakain ito ng mga taga Southern Africa. Mga kabombo at Star Nation, sa ating Christmas countdown, eksaktong 100 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati. Kami po naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Madamogid nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 2 minutos sa nakaligid sa taknang alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na para tuntunan, Zona Libre. Karon niya daw sa Biyernes sa Petsa, 16 kita sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Sa ato sa ring pagpalagad paglop na ita, karon nga gabi may kapod na ang iyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Uptop kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madragkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pila ka madragkuan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa kita pagkaupdan man sang bugos ng puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa ato sa ring mga Bombo Correspondents. Bombo volunteers sa mga tagman sa pila ka madragkuan nga mga balita, pinakuli nga ma-report nga nagkaranabo. Asahin sa resitag sa Cameras of Responsibility. Pero ang tisang tanan pagtama-tanan sa aton sa ring nga mga kautor mataga Permatita Road, mga pinalanggatang nga manigrense kag mabakulod noon nga dito sa luwas nga pungsod. Kadagalan taon na nagapamati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube kag sa 630 kHz. So welcome na sa pagpanagad sang pang-Biyernes na kitang edisyon sang Zona Libre. Nagtupa ang manipis nga pagpulo panilti nga makabaran sa pila ka lugar, no? Diri sa bahin sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Daw ko bagado mga patunda bala, no? Nga ti kun hindi kita magpreparar, hindi kita maghalong ti laban-laban trangkahan kita snay. Unahon niya man ng pagkatol sa tutunlan mo tapos ubuhon ka, no? Kataruhon ka. Nakatol ang ilong mo and then pagdason sinati perte na barokoy sang ubo mo. Pauson niya na ka, no? Kag hilanaton. Pwerte, no? Tingnan mo mga senaryo, solado, tanan na, no? Kamanti tao man lang kita, no? Nga tanan kita nakaagi man trangkaso. Mga panugod bala, no? Kag siyempre senyales kung ikaw trangkasuhon bala, kung suhuton sang trangkaso. Anyway, ang importante nga ti amligan ta ginato sa ining ikang lawas, no? Halungan ta, kag hindi ta pagpabayaan. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Diman sa ato sa ring pagpalaga. Ato labing talapang doon pila ka madragkuan nga mabalita sa mga top stories of the day. Madragkuan sa ring mabalita lokal sa probinsya sa Negros Occidental, no? Mga Provincial Schools Division Superintendent. No, sa dindi makabaran ang gimpang reshuffle, no? Sabay sa probinsya sa Negros Occidental. Bagong Schools Division Superintendent sa probinsya, Dr. Anthony Liobet. Balik na din makabanan si Dr. Anthony Liobet, no? Bilang Schools Division Superintendent sa probinsya sa Negros Occidental. No, ba ikaupod naton karon yung makabanan ng PIO sa DepEd Province of Negros Occidental. No,
No, angot sa sining mga changes kay reshuffling sa mga Schools Division Superintendent epektibo sa masunod na kinong nga semana. So balaktakron ka Sir Ayan Arnold Arnaiz, ang PIO sang DepEd Province. Kag syempre ti ang ining naghelapit dugay-dugay manog tapos naman ang bulan sang Setyembre ti asto sa bahin sang sining pagsugod o pagkwanta sa face-to-face classes. Suryahan ta man karon na. Kag ang vaccination sa mga kabataan dumatiok no ang untat ng vaccination. Sa aton sa nga mga kabataan kay ti duway naman kuno naga-report, duway naman nakabaton report ang province nga naga-vaccinate pa sa bahin sa mga estudyante. Ti sige sa ibalaorta na karon iya makabaran rin man sa aton sa nga pagpangalagad. Samtang dugang pa sa niyaton iya nga mga balita ang payout iya makabaran sa educational assistance dayon naman kuno buwas. Tapos iya makabaran nga ti may pundo nga ginpasulo diri ang center office sa bahin sa Western Visayas o kon sa Region 6. Ini nga pundo ti kuno do dayon ti may kopod ta karon iya makabaran ang PIO man sa DSWD Region 6 nga si Attorney May Rago Castillo. So klarohon ta lang ang wala na ka-registered online sa bahin sang siringkwana sa QR code kung wala na ka-registered at the same time wala man natawgan pagi sa confirmation sang DSWD hindi magkadto. Okay nga maruya lang kamo kag kanugon sang tiyempo. So ti isa-isaon ta ni karon ang mga payout centers naton so diri sa Bacolod magaparayon balaihan sa bahin sang SM City so kagati sa pilak marugar man sa aton sining probinsya sa Negros Occidental. Samtang duga pa sa naton iya nga mabalita diri man sa bahin sa aton sining iya nga palatuntunan. So sino ining may karon balat simpuhan ta na. Report karon ni Bombo Carla may defensor diri sa aton sining nga pagpalagad ang balor 1 milyon ka pesos nga shabu na konfiskad dira sa bahin sa barangay 27 diri sa may syudad iya sa Bacolod. Ang suspect na kapalagyo pero ang isa ka 20 anyos nadakpan. So ti sa shabu pa lang daan subong daw ay gidya kadlok amo nang ambal kubla ti mayo lang kung hindi kamo magkaladakpan pero kung magkaladakpan ganing kamo ti pasensya na igid kita so sa aton sa nga mga taga paramati kag iban sa nadra ti daw nanamitan pagid nga mag-engage sa bahin sang shabu nga mag-engage sa po sa pagbaligya, pagduso, paggamit sang illegal nga droga. Di kay dumdum nila kagabi nagamba ko siguro ay ginasakalag sang administrasyon ni Bongbong Marcos ang shabu duwa niya ginasakalag ti ano ang plano niya ihansinin ni President Bongbong Marcos. Ti iban niya daw naga-rejoice naga-enjoy sa ti arena daw ay nasang kwana wala na kuno pagtutok ang ang administrasyon ni President Bongbong Marcos. Sa tuod lang kay gid nga mention si President Bongbong Marcos sang plano niya kag kampanya niya against sa bahin sang illegal nga droga. Ni subong ang mandate sang PDEA or ang Philippine Drug Enforcement Agency at the same time sa aton sa Philippine National Police. Pinapadayon lang nilang ila sa ning operasyon ati ko sa milyones ka pesos basod-asod ini. Nagligad dito man nga adlaw sa bahin sang Bredco nga ginpada sa isa kuno ka persons with disability. Kay nadakpan man, natiktikan man. So ti gabaha sa gyapon ang shabu. Mula nang ako na. Mula nang ako na mambal as of this time bala na iya kon maka-insulto man sa mga kapulisan kag PDEA ang aton sa ring hambal basta nga ti ang obserbasyon ko subong nagabaha sa gyapon ang shabu. Diri sa bilog sa nga pungsod Pilipinas. So ambot hasta san-o nga away naton ini batok sa illegal nga droga ang anom ka tuig sang nagigadministrasyon hindi iya makabanan hindi makapuntat
Wala sang closure ang Shabu, ti damo na lang kalamatay, no, nga mga drogista o kag mga drug personality sa mga operasyon kay kuno nagabinato. Sa gihapon ang Shabu do ara man Japon. No, why niya nagabahaa kundi gaanaw na Shabu Japon di sa Pilipinas. Ti imagine, no, so muna karon na dako na nga pagpanghangkat sa part sa aton sa ring Philippine Drug Enforcement Agency, mga barangay officials naton. Tingin nyo na ni Chimpo para nga ti makabira-bira kamo da pa sikat na kay dugay-dugay eleksyon naman. Pero hindi lang subong no, kundi tani sang una mo pa nang ginahimo ninyo, no, sa pagkampanya tudo-tudo sa illegal nga droga. Ti gwa sini mag-surrender sa perde kitas ni. Kung mag-surrender. Pero sige lang, no, bisan pa paano, ti marason ang pinigya nga kulang personality, no, kulang personnel. No, ti araman makapulisan tao, daw makapulisan ta, di man lang droga ang tutukan nila. So isa kag isa ti daw may mga rason naman, no, pero ti nami kita ni, no, kung ma-hire kita dugang balang mga agent sa pinigya. Para nga at least ang pulis tayo ti kung ma-partner augment okay lang, no, pero kung sa adlaw-adlaw nga mga helikoton, no, may mga obligasyon man na iya ang aton sini nga mga kapulisan. So dapat ang pinagyagid ang pagapangamot sini, no, sang bira-bira kag tutok sa kampanya against sa illegal nga droga. May Hanay Vice Mayor man to sa bahin sang Banwa sa Tuboso ang ginserbihan sang warrant of arrest sang aton sini nga mga kapulisan. Kulunta sino ining no? Sino ining Vice Mayor, no? Gisabihan sa warrant of arrest sinigid lamang hapon. Si Police Major John Ray Batadlan siya nagling hepe to sa bahin sang Tubuso, no, sa Banwa sang Tubuso. Siyempre, tidugan pa yung senaton yung mga obserbasyon yung mga kabaresturahan tari bumumahik, no, ang modernized jeepney, ang jeepney modernization, no, nga kung sa din, ti subong, no, nagarikot, no, ang sitwasyon. Ang akon lang lagi na pangayo nga kabaypang hindi lang bala magkuan, no, hindi lang maglala ang sitwasyon nga maglabot sa punto nga basi matabo sa lihi bala, may ma-report ang baton nga ang kuan bala mga driver nagbinunanay, nagpinatsanay, nagtiniruhay, nagkunano da. No, para sa bahin sang sining nasambit iyang programa, no? Actually, way back year 2020, no, amo kita tani ang pag-introduce ni sa bahin sang publiko, no? Pero why ni natigayon kay because kati may pandemic kita, no? So ginayo, no, hasta sa kuan na lang ipagpatuban sini ang fully operational 2022 to 2023. Ang target gani, no, sa aton nga DOTR nga by March of 2023, no, wala na sa POJ nga magatadag, no, kung makitaan sa madalanon, kundi ining mga modernized jeepney na, mga Euro 4, no, nga mga salakyan. No, so subong ginapabiyahe na, no, may provisionary authority, no, kag wala na ni ginrenew ang ilang prangkisa. Sabay sa LTFRB, basta ni gani marinyong imo sa prangkisa, no, automatic, no, kung magbiyahe ka pa, considered as colorum ka na kung illegal ka na, no, kay wala ka sa mga pertinent documents, no, para sa bahin sa pagbiyahe, no. So ipasugtan niya sang ayo, no. So until next month. So okay ba ni kay at least until March 2023, no, or pag-abot sang Marso toy 2023, no, ang kuan na di mga dalaga na sa madalanon naton diri sa syudad sa Bacolod, mga modernized jeepney na. No, lain naman ang bersyon subong sa aton nga mga transport sector. Bagay ti ginarespeto taman ina, no, ang ilang mga kinamatarong. Pero tining sa punto bala nga questionon ta pa abi ang kuan, no, ang brand sina, no, kay kuno China ina ti open ang iban nga mga manufacturer ko ti manukay sila ang ginawardan sini. Magkuha ta sang German type reklamo man, kuha ta sang Japan type reklamo man kay kuno mahal, kuha ta sang China reklamo man kuno barato kag ang plansa sini kuno sa kilid nipis-nipis. Kuha ta sang India type ti reklamo man ta. No, muna bala? So ti balo kamo
bidding ini mo. O, tingo bidding, siyempre kung dito pinakabarato mo to yung kwanong sa gobyerno, no? Sa ato sa gobyerno, to balo naman kamo kung ano ang proseso sa pagbidding sa bahin sang government transaction, no? Si ti paano ta pa ni Island kay ti ginawa din sila mo na mga units, no? Ang mga biyahe diri kay hindi ta manabi maka finance kay Mr. Diego Malacad, no? Kita yan suporta kita niya sa mga transport sector, no? Pero sa point kani mareklamo niya, no, question mo na yung quality sang salakyan, tiwa na tanay sang kwan, wa na tanay sang ride sina da, bahala na da, basulon ta lang sila galing kon magkalabguba na kag temprano pa nim tuigan magkalataltal kag magkalatuktukan na. O kag magkalabilin ang ay ang mga parte sang lawas sa dalanon samtang nagadalagan, no? O, di ba? O sa andante sa pagid no nga kuno kuntani ang ginadulugan sang ang ginadulugan sang mga PUJ ni man pagdulugan ng sang mga jeepney loop o loop jeepney ini o modernized jeepney, no? Kuntani kuno ang ruta hindi naman sila diya pwede makabeti paano na, no? Kaya ang ilan nga franchise agin kuana sa ila nga may Bata Libertad pila ka kuana karuta ni Santon, di ba? Ligado ko presentar ini mga pilato 24 I think or 42 so nagbaliskad lang nimo. Pati niki ko firms ni ko anugid, no? Basta damo ini maruta ni Santon, no? Sa bahin sang sudad sa Bacolod ti tanan-tanan ini, no? Modernized jeepney na ang magabiyahe, no? Sa maabot yang nga tiyempo sa masunod nga tuig. No, hindi man na pwede pero na Bata Libertad kailangan man nga hindi mo ya pag-agyon ya, no? Sa babaw, may skyway kita di kay wala man. O hindi man na pwede hindi sila kapang pick up sa Rosdalan kay style ang kwansa ni ang type is loop jeepney. No, nga pwede gid makapang pick up, no? Kay mo na gani introduce pa introduction ini, no? Nga amat-amaton nga i-phase out, no? Ang mga PUJs naton ti naga-edad na iba na tag 30 anyos na, no? Kay ti sa programa sang kwan sang DOTR nga dapat 15-year-old ya why na no? Nang abulis na. Tingaling kita nga mga Pilipino, as long as nagadalagan ti okay lang, no? Ang makinasa na kung maglapaw ng 15 anyos dito na, no? Di tulod-tulod. Namo na nang makina niya ti agwan tahon taman Japon, no? Bisan ano disponihan sa Japon mo ti sige lang amo na pero pamangkot hasta mintras nga magamugtas na, no? Nga daw ay nagitay chance ti technology subong naga-evolve, naga-modern ang aton sa nga technology. Ti karon nga simpo abi hindi ta gusto sang cellphone, no? Hindi ta gusto sa mga digital platform nga maprograma tara na da sa radyo man ta Japon. So may gina-introduce sa mabag-o pero still, no? I-kwanta man no? I-upgrade taman ang aton sa nga kaugalingon. Kag batunon taman ina, no? Ang kamatuoran, no? Nga ti edad ang aton nga kalibutan. No, kag in terms sa technology, no? Ti naga-evolve kita makabanan, naga-modern. Base sa sunod nga mga pulo ka tuig, hindi na sa dalan nagakwan, no? Dalaga na masakyan, base galupad na ni. Di ba? Base may mga pakpak na. Who knows? Kaya sige ang tuon, sige ang imbento, sige ang pagtukib, no? Sa makapaayo para sa aton. So man lang aton so saying nga ti why man sila nga ti golpiada ini, no? Kagindula gid abing mga PJs naton. But this is considered as introduction, no? Hasta kabangin 100% nga ti makwana, no? Ma-occupy na o kon mabuta na kag ma-fill in na ng tanan nga marota with the modernized jeepney. Amo na ang pagdula sang POJ. Kaya ini nga istorya na nga tintudos subong haplakan man sang pila ka units, linibo ka units di kag ang POJ dulaon marayon ti siyempre sakit man para sa aton sa nga mga drivers. Di sige no? So basta ti ang aton lang sinadra, no? Although ang preservation ti araman niya Japon pero ti mas kuan bla, no? Kung kamo kita mga pasahero, no? Kasakay man tada. So aircon
kondisyon, may wifi, no? Makapungko ka sa insakto, maka-plastar ka, mahal-mahal ang plite, 13 pesos. Pero safe ka man dira, kag siyempre sarado mo. Ang ining nasambit iya nga salakyan, no? So amo ni siya karon So matamaton ta baton sa ato sa tagsa magkuligon bisan masakit pa, pero tiwa ta mahimo kay programa ini, no, sa gobyerno, kay hindi man pwedeng hindi pag-introduce ini, pero mabot kay tiyempo nga madula gid ya ang aton nga mga POJs. 21 minutos sa kaligan sa takna alas 7 sa gabi sa aton sa Riga Pagpalagan. Diba sa aton sa Riga para tuntunan. Inya bata nato sa Riga mga headlines sa karon comment simpo kita istoryahan tanian, no? Ang nagalapit nga pagdulong sa tapusan nga palawayan, no, ni Queen Elizabeth II. Ang reyna iya makabanan sa United Kingdom kung sa bahin sa Great Britain. No, konsidente ika-40 nga monarch ini, no, the 40th monarch sa England, no, since si Norman King William ang conqueror nag-obtain sa sininga corona, no. Her reign of 70 years, grabe, no, 70 anyos and 7 months and 2 days. The longest in the history of what became the United Kingdom. Si King Charles II, ang mabulos sa iya, 73 years old na, became the monarch immediately after the death, no, sa iya sining Iloy and their Scottish Highland retreat, no, sa Makabanan on Thursday. No, so tutukan nato ni kag pila ka mga pagpatigan naton sang interview, no, sa bahin sang aton nga mga correspondent, ano. Sa Switzerland ara to si Ma'am Juvie Sarge sa Amodente. Check naman na to no, ang mga sitwasyon man, no, gikan sa bahin sang Switzerland. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 23 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. Pabalik naton Sir Ian Arnold Arnaiz. May kopod naton diri sa aton sa Riga Palatuntunan, no, ani istoryahan ta mag-reshuffling sang Schools Division Superintendent sa bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Magabalik kita pagkatapos gilamang sini. Stand by. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva Señor Santo Niño! Viva! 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 Bit Señor! Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako-dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman
sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan. Tige, pabalik na naman kabanan sa ato sa ring pagpalagad. Oras sa Pumaradio Bacolod, Philippine Standard Time, 41 minutos sa kaligid sa takta kalas 7 sa gabi. Para ka po nagpamati, no? Dari sa ato sa ring palatuntunan sa Zona Libre po sa Alagad, Bombo Ponce Espino. Sige, no? Karado gagawin may kapod natin sa Sir Ian Arnold Arnaiz, ang ang PIO sa ang DepEd Province of Negros Occidental. Oy, by the way, speaking sang sa sining maulanon nga tiyempo kay nagali, no? Sang aga daw pasuspender, no? Ni Mayor Reliquias sang hinubaan ang klase, no? Matapos ang ining pagtupa sang madamol nga ulan. No, so ti munog ang ulan bagod sa hangin habagat, no? Iri epekto karon diri sa ato. Sige, dire kita sa babalita gikan sa DepEd, no? Istorya naton ining ma-reshuffling sang Schools Division Superintendent o kung mga SDS naton, no? Diri sa probinsya sa Negros Occidental. So sabi kaninya ang PIO sa DepEd Province, si Sir Ian Arnold Arnaiz. Sir Ian, mayong gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo sa buong gabi, si Bombo Pons. Mayong gabi, Bombo Pons. Mayong gabi sa tanan nga nagapamati isang imo programa sa buong gabi kag nagalantaw sa inyong Facebook page. Mayong gabi sa tanan. Okay, salamat gid sir, no? Sa siring time. So may we know sa siring reshuffling ba uti daw may mga pagbago kita sa mga tagpamuno sa aton nga division diri sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental, Sir Ian? Kay tungod nga 3 years na ang nagligad since sila nag-reshuffling. So every 3 years na ang ilang paglibot na pagsaylo sa ilang mga station. So kumbaga expected naman na kay tungod nga it's ordered or it's mandated by a DepEd order nga dapat sila superintendents and assistant superintendents, the regional directors, ginatagan lang sila sa 3-year term sa kada station nila. Ang mga lower than that, ang mga officers nga at the lower level like the district supervisors and the principals are given 5 years. Unless, like for example, sa principal, nga P2 siya tapos sa ilang district siya lang gid ang P2 kagway sa saylohan ni eskwelahan pues amo na siya ang nag-stay sila even beyond 5 years unless of course nga ilibot sila in different districts naman pero kung kisa tungod nga sa distance man ang kalayoon ang economy man nga ginalantaw tada ang pilagastuhon sa isa ka principal ti amo na nga kung kisaway na lang sila gina reshuffle pero kaya mo na it's mandated actually kay para
wala sa may matiner sa ilang station forever. So amo na siya kay to para lang maibitaran man ang familiarity over familiarity sa isa ka station. Oo, okay, no? So, ti daw, kumbaga, daw term gali nila politiko, the elected officials man, sir, no? Every 3 years may election. Sa DepEd, no? Every 3 years may reshuffling. Yeah, may reshuffling sila kay para kumbaga mas spread out man nila ila expertise sa iban man na mga division offices kay kada isa sa ila lain-lain man ng expertise kagang ila ang ila nga mga skills competencies nila. So para makilawan man sang tanan kung ano ang kaayuhan sang kada isa. So that's why gina-reshuffle sila. Para man may bitaran man ang over familiarity nga ginatawag. Okay, sige. Anyway, paano ni sir, no? Kay di ba aton si Ma'am Sabaluka, no? Nanong mga changes sa diri. Kapila ini sila kabilog sir Ayan, sino magabulo sa iya diri? Well, sa Negros Occidental ang abot ang ato na pag-aabi-abihon sa dason ng mga semana amo si Sir Anthony Liobet. Si Sir Anthony Liobet actually halin man na siya sa Negros Occidental. In 2015, pagsulod tugid sa division of Negros Occidental, he was already the OIC superintendent. Kaso kilanglanon niya magwa kay para ma-full-fledged na sa superintendent. That's why nag-transfer na siya sa Kabangkalan division. And then after 3 years, gin-transfer naman siya sa San Carlos division. And now he is back sa Negros Occidental. Si Ma'am Marcet naman, who started also her career sa Negros Occidental as a NOHS teacher, then eventually naging math supervisor, naging assistant superintendent ng Silay, and then ang first station niya as superintendent is sa Sagay City. So after 3 years sa Sagay, ginsailo siya sa Negros Occidental, and after 3 years now sa Negros Occidental, ginbalik naman siya sa Sagay. Okay. No, so tika do kanamo diri sa pictures nga nakuha namon sir sa Mancom, no, muning na istorya tagina. May iban pag isa diri nga gen transfer? Well, based sa mga pictures na napakita ninyo, ang isa na si Ma'am Lorlini Ortilio, naka-station sa Cadiz Division, will be transferred to San Carlos to replace Sir Liobet. Tapos, ang isa na si Ma'am Arlene Bermejo, who is the superintendent of Sagay Division, will transfer back. Balik man na siya sa Cadiz City, kasi sa Cadiz City man na siya naghalin, to replace Ma'am Ortilio. Ang isa pa gid si Sir Alan Yap from San Carlos siya before nagsailo na sa Bago City, and then subong isailo siya sa La Carlota. Sino pa gid ang ara sa picture ang duha sa Iloilo na siya, si Sir Servillon is now the new superintendent of Guimaras Division, and then si Ma'am Palcat na used to be diri siya nag-start sa Silay City, ipaga-transfer siya subong sa Pasig, pero nalipat lang ko sa ginhalinan niya prior sa Pasig City. Sa region gid gali ni sir ang Mancom? The Mancom happened sa San Carlos. Kagina lang na siya natabo. Okay. Started yesterday, and then kagina ang last nila. It was attended by none other than the regional director, Dr. Ramiro Iquico. Okay, no. So it's a normal sir, no. Ini nga mga reshuffling puti magsiling kato abi nga ti magtumas sa gidang iya pagstay. Ano bala indira sir how? Well, wala man kaso aral na sa may DepEd order nagamandato sina nga kilanglanon nila mag-reshuffle every 3 years. Okay, no. So kung sa bagay no, dako man nga oportunidad kay para maglain naman, no, kay dire makita naton iya kung may makinaiya man lang every superintendent pala sir Ayan, ano, kung how they manage, no, how they lead, no, sa aton nga ano, no, nga probinsya.
That is correct. Ang ato ng mga division offices, no, depende man sa kung paano pag-lead sa mga superintendent. Kasi syempre sa kada superintendent may lain-lain na sila priority. Amo na siya ang medyo disadvantage ang reshuffling, just like sa aton man sa election man, di ba? Sa kada change ang leader, kada change man ng priorities, ang previous aside from the fact na may mga national initiated na mga programs ang DepEd, mayaraman tayo mga division or locally initiated na mga programs. For example, may programang isa ka superintendent, after 3 years wala pa natapos ang programa, wala pa nakita ang epekto sa programa, buslan naman sang lain na superintendent. So kumbaga ang programa nga ginpatigayon o ginsukuran sang isa, hindi pa matapos. Muna na nga kung kisado kanugod man lang maayo man ang programa, kaso hindi lang matayo yun kay tungod they have to change the leadership. And with the change of leadership, sometimes, no, hindi man all the time, may change of priorities man. Kaya muna na nga ginapangamuyo tayo, pero may nga, paski may change of leadership, ang continuity of the program, sila ang implementation of the program, nga mga maayo, dapat ilang taon man tag sigihon lang. Okay, sige. Anyway, sa imo nga part ya, sir, siguro ikaw magapabili man Japon SPIO or base may changes man or may sapling man sa imo, sir? Depende na sa bago nato yung superintendent, pero actually si Sir Leo Bet was the one who signed my appointment when I first entered DepEd Negros Occidental, and he was the one who also designated me as the information officer. So sa iya nagsugod ang tanan, I don't know kung ipadayon niya kita, depende pa ina sa kason semana kung anong ang mga decision sila niya. Okay, sige. Tiyan mo nang aton nga awla tato. Anyway, Sir Ayan, update lagi kita, no? Sa pagkadali sa sineng galapit nga face-to-face 1 month and a half, no? November na. So sa imo guro paglantaw, sir, pila na ka weeks ang aton nga klase manog isa ra ka bulan. So daw okay man so far. Right, din nagkikita guro, sir, no? Sa face-to-face classes by November. Well, Bombo Pons, actually, before nag-start ini ang August 22, ini nga school year, ginplanuhan din sang maayo sa mga eskwelahan naton. Gin-require sila nga mag-ubras ang ilang basic education, learning, recovery, and continuity plan. Tira nila ginbalay, ginplastar kung paano nila patigayunon ang pag-abre sang klase sa sining nga tuig. Tinaging lantaw na nila, ginbasihan na nila ang mga limited face-to-face to nga natabo sa nagligad. Maskin hindi man to tanan to, pero naging reference nila ang mga implementasyon sa mga nag-offer sang limited face-to-face nga mga eskwelahan. Naging subong ginbalay man nila ang plano kung paano nila ipatigayon ang inyong nga tuig nga klase. That is why nga kumbaga wala kita major issues, wala kita major problems nga nakita sa pagpadalagan sa mga klase. Ang problema lang, which is not isolated to Negros Occidental, this is common to all nationwide. Ang problema again is the lack or the shortage of classrooms and teachers, no? Especially makita gid ini kay tungod na laban, if not all of them, laban sa aton ng mga eskwelahan diri nag-opt for shifting or for set A, set B nga scheme. Yeah. Kay tungod para hindi nila pagdunganon pasulod ang mga kabataan in one period of time. However, nakita dira nila nga may kakulangan kita sa teachers kung padayunon nila ang ina nga scheme. However, kung 100% naman nila in one classroom, hindi naman nila mapatigayon ang ginapangayo nga health protocol, which is the physical distancing. Kaya kung mag-physical distancing sila, kulangon gid sila sang ilang nga mga classroom. So, as a matter of fact, may naistorya kita nga nagligad lang na school head or principal nga sa ila eskwelahan gani iya 50% ang ilang klase, no? Kumbaga may shifting sila, MWF kag PTHS, something like that na mga schedule. Pero given that na 50%,
ang isa ka classroom is already 100 kumbaga daw regular class na siya nga 30 plus. So why na sila the physical distancing kay gutok? Kaya imagine mo kung mag 100% na sila, labot sila mga 60 na bata sa isa ka classroom. Grabe. So ang nakatabo, binusar nilang covered court, pero isa ka covered court, 5 ka klaseng nagaklase. Kaya ang ano naman dira is ang kagahuron, paano maghingibati ay ang 5 ka klase sa isa ka covered court. Nga wala man division, kay open lang na siya. So that is the problem. So ang aton handom nga ibalik ang face-to-face para mas maging mahatag nato ng quality education sa mga kabataan, nagasuffer man siya gihapon tungod sa may mga problems gihapon na masugata eventually, like amo na ang ginhambal nato, nakakulangan sa classroom, kay tungod sang kulang punon ta isa ka classroom sang kadamo-damo nga mga bata, to the point nga hindi man sila Japon mag-inyitsindihan na kagway man Japon may matun-an sang insakto ang isa ka bata. Magani, no? Sige lang. Anyway, dawig pa man na, sir, ano, nga mga preparasyon naton, no? Kay ti pangamuyoon ta lang so far. Ti daw kuan kita, bless kita sa Negros Occidental, kada way kita gina dakuan na subong sa mga kaso. Anyway, minimal na ini and manageable na so far sa COVID. Yeah, sa aton na mga, actually, kung pasensya, kung ako may mahatag ng data on that, Yes, medyo doon naguntat na kita monitor sa mga cases nato, no? Kaya actually, do ay minimal na or very nil na gani o kung wala na gani kung especially sa aton ng mga eskwelahan, doon naman kita may nabatian ng mga records of COVID cases. Hopefully this will continue kay para hindi kita magka-problema sa aton dire when it comes to education. Kaya wala na ang aton lang gina panugyan ang ano naton sa aton ng mga ginhikanan kay sa mga kabataan kay sa aton ng mga manunudlo na magpadayon lang sila sa pag-practice ng physical distancing, sang wearing of face mask at pagpanghugas as part ng minimum health protocols para lang padayon naton maproteksyonan ng aton kaugalingon. If possible, magpabakuna sila para may added protection sila para panigurado lang. All right, no, sige, no. So anyway, may mana at least naka-share naman kita subok kagabi sa ayan, no, sang mga nagakatabo sa bahin sang Department of Education. Lastly, sir, ang imong nga mensahe sa mga estudyante naton? Well, sa mga estudyante naton, baski ano yung kabudlayan na agyan naton, our Department of Education, including our teachers and everyone in the Department of Education is really working so hard para mahatag ang edukasyon para sa inyo. Whatever problem, whatever challenges that we encounter, hindi ka lang pagpadakoon, hindi sa paghimuon na issue. Instead, ipalapit naton sa mga concerned individuals, concerned offices, kag dito naton ipabalo sa ila kay para ma-actionan dayon kay kung kung padako naton himuon naton issue, himuon naton controversy, mas why hindi naton ma-actionan na mas madasig, no? Pero kung i-diretso naton sa insakto nga mga tao, most probably kagang posibilidad na ma-address ni dayon mas dako, no? Tiyan mo na sa mga bata, padayon ng pag-eskwela, sa mga ginikanan natin, padayon sa pagsuporta sa edukasyon sa atong mga kabataan. Sa aton ng mga manunudlo sa Department of Education, padayon lang ta sa aton na paghatag serbisyo sa aton ng mga kabataan. Matamo kita salamat at maayong gabi, Pombopons. Sige, salamat gid, no? Sir Ian Arnold Arnaiz, ang PAO sa DepEd Negros Occidental. Isa to agri-shuffling, no, sa aton nga mga school superintendent, no, schools division superintendent. So welcome back, no, Sir Anthony Lagos Liobet bilang tagpamuno na sa DepEd Province of Negros Occidental, bulo sa kay Ma'am Marcet Sabaluka, no, nga konsidente may lain naman nga assignment. So every 3 years no, nang ila do mga elected public officials man, no, every 3 years pero ang elected public officials siya pwede ka para elect makatinerya until 9 years. Konsultihon sila kundi malason ti kuani panghimos binagtong
No, so part man in Japan sang ilang DepEd memorandum order nga dapat every 3 years ma-reshuffling sa mga principal tag 5 gid tuig gali. Kailangan reshuffling ti kanami man no magamo sina kay because iya makabanan nga parang kung may gusto nga i-introduce no galing kay ti ang 3 years no tamaan kalipot ti kung may mga programa kada bi nga gusto i-introduce nimo matapos daw ka bitin man. Pero sige lang awet mahimo kay amo na ang mga proseso dira. No sa Department of Education o kon sa bahinsang aton sa iyang DepEd. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time in punto alas 8 ng takna sa gabi. Di ba sa aton sa iyang pagpalagad. Sige, no? Suliton kita sa mga balita naton si Attorney May Rago Castillo. No, check naton makabanan, no? Kay surhanta ining payout no sang assistance for individuals in crisis situation or in short AEC no AEC na pagtawag sini no so ang ining balita no kagabi baw tiyan ano ning may impormasyon to kagabi nga nang hindi na marayon no kay wala na kuno sang pundo ang Department of Social Welfare and Development o kung sa ang DSWD, no? So, and then daw subong nga daw, may panibag-o naman diri makabanan nga announcement. Bo na no ini daw hindi naton minsindihan no? Ang ining pila ka mga announcement iya karon, no? Kay daw ginagwa sini daw ginapakwa naton, no? Ginapa tumbo baliskad tay ang aton nga kwan, no? Ginapatumbo baliskad naton no ang aton nga mga kauturan so tiari naman marayo naman kuno ang panagtaganay so ngari ko gina gulpi no ang announcement ti Wibes no tapos business bawi naman tinda may assurance man diri ang kuan no ang Department of Social Welfare and Development kung ang DSWD parang sa assurance nga mahatagan kuno tanan-tanan. Ang sa kutob, no, ka registered, no, sa nakasulod sa QR code, no, kag ubuson ni kuno nila. So supposed to be ang schedule, no, may 2 Saturdays pa, no, nga bilin. So was September 17, no, until September 17 kag September 24, no, duha pa ka Sabado. No, ang bilin sa diri makabanan no sa bahin sang sining pagpanagtag sang financial assistance no sa mapigado naton nga mga kauturan. So we have Attorney May Rago Castillo, Public Information Officer sa DSWD Region 6. Attorney, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Good evening, Pons. Good evening sa tanan nga tagpalamati. Yes, Attorney, salamat gid no sa sining tinion ano so ano gid ang latest subong sa sining distribution sang financial assistance sang DSWD no Attorney. Oo. So Pons, actually medyo balad ko na-confuse ang aton mga kauturan. Yes. Kasi nagligad nagpagawa kami sa advisory wala sang payout. However, naghatag sang additional nga fund ang DSWD Central Office ang 26 million. Hence, may ara sang payout tomorrow, kag may ara man sa September 24 Pons. However, kinanglan gid namo ng bulig ninyo nga mga media outlets sa Negros ug sa Bacolod. Yes. Nagapanawagan kami sa DSWD sa mga beneficiaries nga ginpadalhan text ukon email nga may venue na sila kag petsa halin Agosto tubtob September, no? Sang August 27 to bala ila schedule, September 3, September 10, pero wala sila naglusot sa ilang mga venues. Or kung naglusot man sila, wala sila nakakuha kay tungod kulang ila requirements. Kinanglan nila magkadto sa ilang respective nga venue tomorrow kay sila ang iga-prioritize Pons. Okay. No? So sa Negros, kag sa Bacolod, ang mga venues nyo, sa First District, that is San Carlos, sa Barangay 3, Covered Court,
Don Salvador Benedicto Municipal Operations Office, Calatrava Municipal Operations Office, Toboso Municipal Operations Office, Escalante City Operations Office, Cadiz City, sa City Arena, Sagay City, St. Joseph Covered Gym, Old Sagay, Sagay City, Manapla Gym, Silay City, CSWD Office, Victoria City, Pantawid Office, EB Magalona, MSWDO Office, Talisay City, Pantawid Office, Murcia Gym, sa Gym, beside Municipal Hall, Poblacion Murcia, 4th District, sa Bago City, Barangay Lag-asan, Covered Court, Pulupandan, Farmers Training Center, Valladolid Municipal Operations Office, San Enrique Municipal Operations Office, Pontevedra, Barangay San Juan, Covered Court, La Carlota City, City Operations Office, 5th District, Himamaylan City, Municipal Operations Office, Hinigaran Municipal Operations Office, Moisia Municipal Covered Court, La Castellana Municipal Gymnasium, Isabel Municipal Operations Office, Kabangkalan City, Kabangkalan City Cultural Center, Ilog sa Crisis Center, Candoni Municipal Operations Office, Kawayan Piling Elementary School, Sipalay City Conference Hall, NGC, Hinubaan Municipal Operations Office, Bacolod City Mascara Hall, New Government Center. So again, ang prioritize tomorrow pons for Negros Occidental ug Bacolod, atong mga ginpapuli sila tungod nga hindi kompleto ang ilang nga requirements or nakabaton sila sang text or nakabaton sila sang email apang wala sila nakakadto sa ilang nga schedule. Oho. Okay, no? So madamo-damo ano? So mga pila abing ekspektaron naton sa ni Attorney Buas nga magkakadto o maka-claim? Actually, may ara na naasang number na target per LGU kay nabalaan na akong pila ang nasendan text nga wala nag-abot sang nagliligad funds. So for Negros Occidental, it's a total of 2,331. No? Bacolod City is 362. Overall, sa bilog nga region, 5,000 amounting to 13 million. Wow. So at least so 17 and sa 2040 do sigurado mo kita ma'am nga may ara Japon payout, last payout. Oo, sir, may ara payout sa September 24. Wow, no? So sa hauti daw kanami na attorney, no? Kay daw na perfect na sa DSWD. Okay na gid ining ang proseso. Oo, sir. And we are thankful sa mga local government units nga nag-support sa amon sa pag-provide sang venue, sa pag-provide sang additional nga manpower, no? Particularly sa Negros, kay ka very helpful gid sa mga local government units, no? So, kanami actually sa ila. Okay, no? So, anyway, the partner man, ang PNP naton, ara manda, no? So, ang mag-secure sa peace and order, no? Sa ano mo latest advice, attorney, sa aton nga mga beneficiary para buwas nga daw? Oo. So, again, ang aton nga emphasis tomorrow sa Negros kag sa Bacolod, please, atong mga gin-schedule, balasang nagligad, ang nakabaton sang schedule, nga wala nag-agto sa ilang schedule, please come tomorrow sa respective nga venues, no? Kay total, ginpalapit na ini sa inyong mga municipalities, please take advantage para maka-avail ka mo sa assistance. So, anong assurance sa disability? May pamangkot, may nagpahabol din attorney, no? Kami naka-register pa Japon matawgan, pero anong assurance nga tanan nga naka-registered maka-benepisyo sini? Actually, to be frank about with funds, hindi gid kami maka-assure nga tanan mahatagan. Because ang fund naton is limited. In fact, ang 26 million, that is the last nga dugang sa aton sa central office. Unless may i-provide pa sila sa aton, ha? Kay ang latest nga update is gamay na lang ang pondo sa AIX. This AIX is a regular program sa DSWD. It has no special fund allocation
Unlike sang SAP, nga may ara sang layi nga nag-provide sa iya nga pondo. This one, regular funding lang isang DSWD. Actually, nangita lang sila sang additional nga fund, no, to augment sa regions. That is why nakakam up sang 1.5 billion. And ang una nga ginhatag diri sa aton sa region is 91 million. No? Dugang na nila nga 26 million. I think is the last na nga idugang sa region. So, to be frank about it, hindi tanan, no, matagaan bonds. So, sa ini malabutan, hindi na maglaom pa no? Attorney, no? Kumbaga, para kasarado ng pinsar bala nila. Oo. So, kung hindi naging malabutan, so we have done our best for as long as maubos ang pondo, release bala. So, happy na kami na nakalabot ang huli sa aton yung mga kauturan. Okay, sige. Anyway, bisan pa paano, may nabuligan kita. So, lastly, attorney, salamat gid sa saringa time and may gabi sa imo. You're welcome. You're welcome. Sige. Si Attorney May Rago Castillo, Regional Information Officer, no, sa DSWD Region 6. Angot sa dire, no, sa saringa payout. So, at least, no, may 17, may 24 pa. So, ang pagpanawagan nga ang mga wala nakakadto, so kamubuas ang i-prioritize sa nakaligad nga pila ka ma-payouts, 4 ka mga payouts or 3. No, ka mga payouts, isa na, last, no, ang August 24, August 27, I think, no? So, dito rin ang sugod ni September 3, September 10, September 17, and September 24. September, 20, I think, ito nagsugod. August 20, no? Then 27, September 3, September 10, September 17, kag September 24. So, amo ni sila. Nga mga dates sa adlaw sang Sabado. So, ang wala na nakakadto sa bahin sang ilang kwan, no? Pero naka-register ka mo na, tawgan ka mo, no, sa disability program mo kakadto, kung magkadto ka mo buwas, no, sa pila ka payout centers, so i-prioritize ka mo. So no diri sa DSWD. So at least bisan pa paano, ano? So do medyo naglingin man tong ulo tang gabi pagsiling ati. Hindi madayon ka ano kung pundo, and then pagkaaga do may ara naman po sang disability nga madayon naman kay naka-download kuno sang pila to 26 million. Ang central office regional office 6 sang DSWD AX, no, nga pundo ini, no. So actually gin-utilize ini kay para at least bisan pa paano, no, magamit bala, no, tigi kay tako-dako ang pundo ni sa AX mo, no. Ti ambal ni Secretary Erwin Tulfo nya mas maayong panghatag tanan ni, no, para sa aton nga mga estudyante nga ti way madala 4-piece pigado, no. Kay bolo kamo ang 4-piece ni puro sa mong dapor pa na, pero sa babaw ya sina mas pigado man na, no, nga ti kung hindi maka-eskwela sa government schools nga libre daw luson man makabayad sa tuition nila. Ang mga tuition nga daan subong hindi magdubo sa 4,000 ang bulan, no, ti imagine ti kuay kaniya sang ay kaniya sang palulos, no, mahapo ini, wadaan kasi ni hangin. Sa sining nasambit iya makabanan nga galasuhan mo sa matag adlaw sa iya nga tanan, no. Patamo lang ng ato na we are all Filipinos, no, as considered as kwan kita ya, no, do kumbaga nang mabato bala kita, no, sa pinsan ano nga mga kwanda, no, nga mga pagtilaw, no, mabatuan nato ti bisan pigado lang ta, bisan nagapangutang lang ta. Ang importante nga ti buhi kita, no? Kag makatibawas man kita sa ulihing am inadlaw. Muna pero ti sa edukasyon, no, unahon tagid anay, no, ang edukasyon. Subong way na rason, nga especially sa elementary, way na rason ni eskwela kay ti kun way ka gasto sa bata mo, no, 4-piece pa enroll ka sa 4-piece, no? Sulod ka sa 4-piece. Kun sa kolehiyo, no, nga way kanu gasto sa kolehiyo, rason nga way no gasto hindi na subong rason, no? So, let us send our children in school, in the schools o college, elementary, no? Kay ti ang edukasyon ang kinaalam
Amo ring ginasulit-sulit naton diri, wala ini sang may makakuha sa aton, no? Ni sin-o pada, no? Basta may tinapusan ka, may pinanilagan ka. Ha? May alam ka. Pero man tinapusan wala alam. Ang batasan niya din makaon sang ido, ha? Ang asiring nga batasan. Di ba? May tinapusan, may pinanilagan, may alam. Muna kita tani, no? Hindi nga ti although tawgon ka mag-graduate ka pero do hindi ka man graduate kay ti bisan respeto sa imo lang gani gulingon, dili ka gani ka respeto. Imo na gani gulingon, ayan pagid sa iban. Muna, no? So mula ning aton mapabugal kitang mapigado. Mula na papugal ta, no? Nga maipanubli naton sa atong Amerikanan ti nang ninguha kita, nang eskwela kita, no? Naka-graduate kita, may diploma kita, o happy na kita, no? Makakita kita obra, no? Kag bisan pa paano may alam ka. Nga napulot sa eskwelahan. During your college days ang last mo nga pagtapak sa kolehiyo, no? Nga nag-graduate ka na. Ang reward, no, hindi na magadto sa ibang tao kung paninguha ka nag-dedikar ka. Kundi sa imo na iya nga kaugalingon. Nagani siling sang magnikanan sa una ti eskwela black mo, no, kung makatapos mo bahala ka mo. No, kay ti basta may tinapusan ka, may mga diploma ka, may ginuutan ka mga prueba, no, hindi kaya madulaan sang tsansa sa paglaom nga makakita ka sang obra. Amo na ang imo nga kapital, amo na ang imo nga access kumbaga sa masakyan, yabi mo na ina, no, padulong sa sining ginatawag nga ti siyempre, no, ang imo pagpangabuhi sa matutuo. 16 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Di man sa ato sa ring pangalaga. Di kita na no, sa ring gabi, no, may report kita na baton sa plete kita na, no, sa mga salakyan. Kay ginaprobahan na sang Land Transportation Franchising Regulatory Board ang saka sa plete sa mga traditional kag modern jeepneys, buses, taxis kag transport network vehicles sa TNVS sa pungsod. May ara sang 1 peso nga provisional increase sa minimum fare para sa naunang 4 ka kilometros sa biyahe sa traditional kag modern jeepneys. Subot silingon, yara sa 12 pesos sa minimum fare. Basi makibot ka mo 12 pesos sa minimum fare ti may fare matrix paning kinanglan or rekta na ini. May amo paning paklaro naton, no, sa LTFRB. Sa mga traditional jeepney samtang 14 pesos naman sa modern jeep. Subong ang modern jeep naton 13 na. So maka 14 na ina. Bago di sa increase ang idugang sa kada succeeding kilometer, no, sa nga biyahe sa traditional nga jeep ang ira sa 1 pesos and 80 centavos. Nga mas mataas sa ginapatuman subong nga 1 pesos and 50 centavos. Sabay naman sa modernized nga jeepney unit nagsaka man sa 2 pesos punto 20 centimos ang idugang sa succeeding kilometer, mas mataas sa gipatuman subong 1 pesos and 80 centavos. Para pamati, no, para naman sa public utility buses ginaprobahan sang Land Transportation Regulatory Board ang 2 pesos ka uniform base fare hike para sa city kag provincial buses para sa nauna nga 5 ka kilometros. Sa succeeding kilometers may fare increase nga 0.35 centavos tub 0.50 centavos or 50 centimos, no? Depende sa klase sang bus nga ginasakyan. Sa mga taxi naman ka mga transport network vehicles naton, ginpasakaan sang 5 ka pesos ang flag down rate. Sa mga taxi pamati, no? Base ang ending sini naman, no? Pag ilinaway naman, no? Ang ending sini pero ti LTFRB na nga nag-aprobar, no? So mo nga palinto namon sa inyo para nga di man kamo makibot kay basi mahambal kamo, uy, nano ini, no? Daway ni justisya naman no? Kiti amuning demand sa una nga ti sakaan kay tanan ga sinaka especially in crudo. So by 5 pesos ang flag down rate sa taxi, ini nga fare increase sa main epektibo 15 kadlaw matapos sa publication sa newspaper of general circulation o kung matuon sa una nga semana, no, sa Oktubre, no? So may allowance pa kita, may 15 days pa ta ang allowance. So pag October 1 amo na ni ang plete matake effect na ini. So epektibo sa gyapon ang 20% discount para sa mga senior citizens, persons with disability
kag mga estudyante. So recognize man sang taratapan ng kinahanglanon nga sa fair increase bangod sa paraan nga pagsaka sang gatong. Kay sunod pa sa LTFRB, ginkonsulta ang National Economic Development Authority o kon ang NEDA kag ang Department of Energy sa sini nga issue. Ti at least no, nangin klaro ina para sa aton nga mga kuton. Ti na modernize jeepney naton, no, kag mga kwanta mga POJs ta. O ti na okay naman O sige, pangwa anta man ni sila reaksyon na. Ang aton nga mga nga mga transport sector, no, angot sa rate okay naman na guro sa ila. Isan pa paano padugag-dugangan ang ipauli, no, nga ganansya, no, sa dili makabanan sa aton nga mga drivers sa ila tagsa ka mga pamilya. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 20 minutos sa nakaligid sa taknang alas 8 sa gabi. Mata kita na pila ka mapanumdom, no? Standby pagbalik ta, report ni Bombo Carla Defensor. Lagko nga mabalita, no? Una, ang worth sa 1 million ka pesos, no? Nga kandidat sang Cebu nga na-confiscal sa atong otoridad sa Barangay 27. Diri sa may suran siya sang Bacolod. Kag siyempre, ang NSB member, no, sang Banwa sang Tubuso, ginserbihan sa warrant of arrest. Kag dugang nga mga balita nga natipon sang patrol. Standby, magabalik kita pagkatapos gidamang sini. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang Bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga Banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka Banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sa Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sa modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions nini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalati. Thank you. Pabalik na naman kabaran sa aton sa ring pagpalagad. Oras sa Pamparadio Bacolod, Philippine Standard Time, 34 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Para pamati diri sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre, Ponce Ilagad, Bombo Ponce Espino. Kaya sa balota mga report na tipon sa patrol. Sa kay Bombo Carla, may defensor ang gining pinakaligtas no investigasyon sa valor 1 milyon ka pesos. Nga suspected sa buong nga confiscadra sa operasyon sa otoridad sa barangay 27. Ano sa may sudad sa Bacolod, ti silingko gani, no, hindi lang gabaha kundi gaanaw. Ang Shabu sa Bacolod. Di nano ang commitment sang mayor sang sudad. O sa Bacolod, pag bago mablang ginapanawagan nyo, o tiare, o abi Mayor Alfredo Benitez, bunggo ang illegal nga droga. Para nga mapapatudaan mo gid nga may pagbago diri sa sudad sa Bacolod. Matapos ang 3 ka tuig mong pagpanerbiso termino isa ka term, no? Bilang mayor, kag wala gani kinatandog ang droga, why tupa gid. Ambot do nagamuro minson masasang droga ti ambot ano kung sini ano gid ang tiyo pila na kamilyon na di Mayor Benitez. Subong ikaw naman sukto namon kay sa una ginasukot namon si Mayor yun na digaman. Ang pinatsanay ta subong may mapinatsanay man kagabi may pinatsanay man tabo dra sa Araneta. Ti ano doga panago ang mayor, masako pang mayor. Hindi lang papugi points ang imong himuon da kundi ang pagtapna sang krimen kag solusyon sa mga nagakatabo dire. Kaya di amo sa sudad sa Bacolod labi na gid ining illegal nga droga mando pulis mo da kag turu-turuhan nga kampanya para malimpyuhan bangin model city ang Bacolod. Pag model city sa Bacolod nga malimpyuhan sa illegal nga droga, pwede na dayong padalagan senador si Mayor Benitez daog na. Totoo diya daw. Ay lapit pa sa kadaan subong sa administrasyon ni President Marcos. Kaya napadaog niya si Marcos diri sa Bacolod, no? Sa check naton si Bombo Carla may defensor kay Anay Vice Mayor sang Toboso gin serbihan sang warrant of arrest. Sa patrol Bombo Carla sa report please kamin. Yes, sa Bombo Pons, Anay Vice Mayor, kay mga staff sinig serbihan sang warrant of arrest sa kaso nga malversation of public funds through falsification of public document Bombo Pons. So gipahayag ni Police Major Jun Ray Padadlan, hepe sang Toboso Municipal Police Station kagaina sang hapon alas 3 kagaina sang alas 3:40 ang kapulisan sa Toboso Municipal Police Station nag-serve sa warrant of arrest kay Jesse Rex Bartolome sa isa ka pension house sa Toboso. Naganduwa diri Sanday Roy Mariquet kag Natalie Don Niponya, ini sila ginserbihan, ini sila mismo dito sa may Toboso Municipal Hall kag ini sila Bombopons ti active ini sila no nga naga-ubra. Kag isa diri amo si Stephanie Carol Dumdum nga nag-voluntary surrender sa station sa Toboso Municipal Police Station Babapon. So may-ari ini sila sang piyansa nga 72,000 pesos each Babapon. So isa-isa dapat sa ila ang magpiyansa sang 72,000 pesos Babapon. So Babapon
So naman kay Police Major Ray Batadlan, ni Bombo Pons, wala gid ini sila sang full details gid regarding ni sa warrant of arrest nga ginserbe sa anay Vice Mayor kag sa iya sini nga mga staff Bombo Pons kay ti ang nag-uyat sini gali is mga private nga lawyer Bombo Pons. So that's why nga kopya lang sang warrant of arrest ang natabot sa ila. So amo na ginserbihan nila ang apat ni ka mga naging empleyado sang Toboso Municipal Station ako na Municipal sa Toboso Bombo Pons. No? So subong ari ini sila nakahunong sa Toboso Municipal Police Station Bombo Pons. Mo Carla? So, yes, Bombo Pons. Oh, why man abito sang mga resistance nga natabo sa sining nasabit iyang pagserbe sa warrant of arrest? So far, Bombo Pons, di makita man nato na Bombo Pons, no, nga ginpasahan, gid ini sila sang, gin-explain pa gid sa ila, ang unod sa ila, sa unod sang ila. Ang Miranda Doctrine, ginbasa man sa ila? Yes, yes, Bombo Pons, no, makita nato na ginbasa sa ila, ang Miranda Doctrine, ang isa ti, mismo, no, nag-surrender ini siya, dito na mismo sa, sa police station sang Toboso Bombo Pons. So wala kita sa may nakita nga resistance ako na may nagbato sa mga kapulisan Bombo Pons. So billable man gali no? Oo. Pwede man sa kapiyansa no? Pwede sila kapiyansa, mera sa 72,000 pesos ang nga bail bond. Recommended bail. Yes, kada isa Bombo Pons. Okay. So Bombo Pons, pamatian tala nato ng pakayagikan kay Police Major June Ray Batadlan. Around 3:04 p.m. ng September 16, 2022, ang aton nga kapulisan dun sa Toboso nag-serve sang warrant sa kay Mr. Jesse Rex Bartolome sa isa ka pension house diri sa Banwa sang Toboso. Okay. Bali, tapos ang duwa naman si Mr. Roy Mariquet kag si Ma'am Natalie Don Hiponia sa Toboso Municipal Hall. Okay. Dito sila kin-servan sa warrant. Okay. Ang last, si Ma'am Stephanie Carol Dumdum nag-voluntary surrender na sa police station. Okay. Sir, bali apat sila tanan. Ano ning gipangatubang nila nga kaso, sir? Malversation of public funds or property. Malversation through falsification of public document. May bail ni siya nga 72,000. Each, sir? Each, yes. Sano, ini sir natabo? Wala ko idea ini ma'am kung saan ni siya natabo. Amon lang is nag-abot ang aton warrant sinilang September 4. Si Sir Jesse Rex amon ni siyang former Vice Mayor sa Toboso. Okay. And then any tatlo, sir? Mga staff yan ni former Vice Mayor. Pero sa gyapon, active ini sila sa Toboso. Ang duwa na lang ma'am ang active si Mr. Roy Mariquet kay si Ma'am Natalie Hiponia. So sa subong, sir, ara na hindi sila sa inyo sining nga kustodiya? Yes, ma'am, are sa police station. Okay, pero sir, wala ka mo, sir, sang idea pa, sir, no, regarding niya sa natabo sa ila. Nga kung nga agad. Wala. Bali may arin siyang private, complainant. Wala din naglabay sa amon ang ilang kaso, bali sila na private lawyer ni sila na bulig para matigayan. Okay, so why pagidiliya si Major Batada kay do bag-ulan sa assign gali da no? Yes, Bombo Pons, no? Bago-lang gid ini siya na-assign dito sa area sa Toboso kay ang ginbuslan niya dira amo si Police Lieutenant Magan Bombo Pons ganit Magan ang iya silingagin na buslan dito sa may Toboso Bombo Pons. So Bombo Pons yara ini sila no nakahunong sa Toboso Municipal Police Station. So Bombo Pons dugang lang naton isa ka milyon nga balor sa shabu ang nakuha sa 20 anyos nga lalaki kag ang subject mismo sa bypass operation amo ang nakapalagyo Bombo Pons. Ang subject sa bypass operation amo ang gikilala kay Delvin Robio alias Nonoy Pabos kag ang nadakpan amo ang gikilala kay Ronnie Ray de la Cruz
de la Cruz, 20 anyos, kag ini sila residente ini sila sang Purok Serisa 2 Barangay 27 Bacolod City, Bombopon. So ini sila magtiyo ini Bombopon. So suno kay Police Captain John Christopher Masangkay anay preso ang subject kag mayara sang kaso nga RA 9165. So nakagwa ini siya pero nagbalik sa gihapon sa pagduso sang illegal nga droga, Bombopon. Kag according sa informant sang operatiba sang Police Station 5 nagabaligya sa area ang subject Bombopon. So dito tani ang transaksyon matigayon Bombopon. So, galing kinaglain kag diri na natigayon sa area sang Barangay 27 Bombopon. So ang main target o kun ang subject ini Bombopon so lusot-lusot man Bombopon so dumay Station 5 pa ni Japon si Captain Masangkay? Bombopon. Sa Station 5 pa ni sa Japon? Yes. Yes, Oo. yes, Bomba Pons. So, Bomba Pons, balik kita. Ang subject ni Dumay Magic ang iya sini nga balay. Kaya pagsulod mo sa iya sini nga balay, kaya automatic kita dito kagaina. May lusot? Sala, nang may lulusutan ba? O, ang lulusutan niya ni Gali sa sulod mismo sa kwarto. Bomba Pons. So, may pertahan, tapos may gamay pagin nga dogig. Kag dito na ini siya yan, nakapalagyo. So, gintry pa ini nga alagson sa mga kapulisan. No, galing ito, mala Spider-Man. Doon mo na sa Barangay 2 na nga mga pamalay? Yes, sakto. Paglusot mo, pertahan, to piyak may pertahan pag ito. May kwarto, sa piyak nga sa lapos ang kwarto, may pertahan pag itong guaan man. Magic ka Bomba Pons, no? May ara sa gilayon nga mga pertahan nga nakapreparar na Bomba Pons. Di amo to, no? Na ang ginagyan sang subject sa bypass operation no kung ini si alias sa Pabus Bomba Pons. So ang nakuha sa nadakpan kag kay Pabos ni Bomba Pons kay mera man sambag no nga nakuha dito mismo sa kwarto ni Pabos. So nakuha diri 107 grams 170 grams sang suspected shabu ang kabugaton kag may balor nga 1,156,000 pesos ang Bomba Pons. So ining iya sini nga hinablos kasi Ronnie Dre de la Cruz yara subong nakahunong sa Police Station 5 for proper disposition Bomba Pons. So Bomba Pons pamatian bala nato ng Carla. Yes, Bomba Pons. Itong subject liwat? Si Delvin Robio alias Pabos. Yes, Bomba Pons. Okay. So ba yung iyang panimaho nakaplagyo? Mugid gani Bomba Pons, no? Pero mas maayo pagita ni kung nadakpan gid ini siya Bomba Pons. So kabay pa nga madakpan ini siya kay ti Bomba Pons ang worth asang shabu, no? Hindi siya ginkabig nga high value individual kang iya sini nga hinablos nga street level individual Bomba Pons. So Bomba Pons pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Captain John Christopher Masangkay. Actually, ang aton bypass is ang aton target gali is si Delvin Pabos Rubio. According sa amon info is na-file naman na previously ang violation man sang RA 9165. So after pagwa siya nakagwa, so nagbalik naman sa entra naman pagbalik sang droga no. So according sa amon informant is gabaligya man dito sa amon area no. And then supposed to be dito gid ang transaction sa amon no, but gulpe lang na na dito lang gid kulong sa sa Barangay 27 sila so silo diyan transaction, and then unfortunately nakapalagyo ang main target, but ang hinablos niya no ang si Ronnie Ray de la Cruz, siya to ang nadakpan. No, ang monitoring natin siguro around 2 weeks man no, na continuous na monitoring as well na anuhan man no, na baklan man through tisbay ang aton subject. So ang aton subject is ma-consider na siya high value individual, considering na sa kadamuan ng items na niya no, na RCA. But regarding sa wala sila obra no, as well ang iya hinablos, so posible mo na rason na gabaligya agad ng illegal. Ako ang sa hinablos niya posible illegal lang na gambling ang iya. Na may ara. Regarding that we'll look into that na lang no. We conduct na lang
check na lang namin yung background kung ano yung mga other ano. Pero may ara sila sa record nga may background case sila. Yes, meron. Sir, ano ni ang ila balay mo considered nga drug den? So hindi man guro. No, nagkataon lang dito na dayon ang transaction, no. Naka-recover ta siyang assorted nga 30 sachet different sizes ang sachet with estimated weight na 170 grams or estimated market value na 1,155,000. Sir, hinablo, sir, ano nga level? Street level individual. Okay. Bamba So sa Bunagid ni kung may laboratory pang patigonon sini. Ate may ara pag gid na babapons no igagi pag panatag. So suspected sa bup lang ni? Yes, sa babapons. Pero igagi ni Japon nga babapons no sa laboratory para at least nga ma-confirm gid nga suspected o kun nga siya buba mapons. Ang 20 anyos ni Dosip Unon pag ano ubra ito ginay ngoy lang ngoy. Oo, babapons. Obra niya pagkamutan no kinapamangkot na bisan edad ng gani babapons pero obra niya ang iya siniyang ginahimo is ngoy lang kitismo babapons ni. Sa impormasyon ganyan ko naton sa kagawad nga kun tani maga-eskwela hindi siya galing kinito nagka-problema ang iya sini nga PSA. So wala siya nakapa-enroll abo mo postingin sa ligman siya sa iya sini nga nanay nga dira kun tani galing kitilain magali ang dalagan sang ang ubra gali sa iya sini nga tiyo iya po mapons kundi naka-engage sa illegal nga droga. Ngoy sa kati dakpan sa mo. Amo gid mabugat gid ini bombo pons no kay ti siya ang nagsalo sang kung tani sa iya sini nga tiyo pero nakuhaan sa iya mismo nga posisyon do mga 15 ka small heat children para ka 6 siya ang nakuha sa ini nga 20 anyos. Di panawagan tos tiyo niya nga magsungka. Amo gid sakto gid bombo pons no nga hindi na baligya sa nga illegal nga droga bombo pons. Yes, sa Bombo Pons, sa may nang report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Si Standard for All #1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat sa report sa patrol. Bombo Carla May Defensor, no? Balor masobra 1 milyon ka pesos, no? Nga suspected shabu ang nakonfiskar sa 20 anyos kaya na sa Barangay 27. Diri sa may syudad sa Bacolod. Ti ngoy sa kadakpan sa pero kung ay nadakpan ti lipay-lipay man. Amo na ang diskarte no? So ti sa nasiling ko na sa ato ng mga kapulisan ti ka mo maguntat mga sir, no? Sa kampanya tudo kay ti daw mo lang ni karon ang ginakalipay sang halos kalabanan. Kay ti wala na mo, no? Siling tanagani mo. Magbulos iya makabanan ang bag-ong administrasyon, no? Laban-laban makuan gid, no? Ma-rejoice gid, no? Ining mga kauturan naton, no? Labi na gid, no? Ang ining mga why na gid sang trabaho, why obra, no? Ti kulba man lang kapital mo, di ba? Sa bal nila sa una sa droga, ang kapital mo kulba man lang mo. So ini sa din makabanan binilaguro ti okay na, no? Pero pasimple na lang kada baliwala na lang, no? Ti ara pa nga to ng mga kapulisan, no? Ti siguruhon ta lang no? Nga sincero ining kampanya ta kay ti basi balakon ang mga katabo sa una babalik naman blasbong. Wa niya reminiscing the past la, no? Nga kuno abi may operasyon, pero ang sa likod sina may ginaprotektahan gali. Niya kay ti kompetensya to, ti amo tong operaton ta, tapos may negosasyon, sabahin sa aton mga kapulisan, ti kabay pa hindi na mabalik subong, no? Kay na booking na sang unang mga kapulisan ta, no? Nga amo nang ginahimo nila gali kay may ginapayungan man sila. Ti makilala to nga pulis nagkalamatay na to, no? Because ang amo ni, no? Nga ti sang una ri man sila diri, no? Sa Bacolod pero ti why gid na why gid yan nagtinir, no? Sa ilang pagkapulis ti noted na mo, no? Mo nang problema kung noted ka na, no? Ti bisan nga nagapanago ka o gagwa Japon ang buli mo, kitaon man Japon agi mo sa ni buli. Ti
may katapusan git, no? So hindi na ta gusto. Nalimpyuhan na ini, no, sa ligad mo sa soldo. May ara pa nga daw nagakwan pa, no, nagahawid-hawid pa na, no? Pero timawya man kamo. O nga doble ng sweldo, no, sa aton mga kapulisante karon ma-engage ka pa da, no, sa illegal sa nga droga. Ti ano bing mangin epekto sa imong kwan, no, nga personalidad. O siyempre hindi mayo, no? So that's why ti tanan to, no, na eliminate na to, no, na pangkasuhan na to. But ti subong daw may mga nagatayada naman. Ano gusto naman mag hampang, mag-sweep the floor. Kinaho gid, no? So although subong ti mo na tulutokbol tani ang administrasyon, no, ni President Bongbong Marcos, hindi niya pagpabayaan ng illegal nga droga, no? Okay na tapos itong mga mga binangigay sa eleksyon, no? Tutok na kita subong, no, sa mga obligasyon ti diri man sa aton sa lokal. Udo ay ko kita nga mapunong barangay ni daw meeting ni Mayor Alfredo Benitez, no? Kag isurehan ining tudo-tudo kay seryosong kampanya sa illegal nga droga, no? Nakitaan tayo sa mga post sa social media, no? Ang mga kapitan dis Bacolod ginahagad niya panyapon ko diin, no? Tini mga kapitan nga sa mga into man, no? Kasang una daw mano sila kwan nang tambay sa kay Benitez nga pangayaw, no? Tapos subong ilunupod man. Maamol sa mga elected councilors ni nga ti subong daw nag-isa naman. Hagaron ni Benitez nga manyapon man sila. No? Kung sa bagay ti inyo buhay-buhay lang na mo, no? Ti ariya, no? Sano pa naton balaan naman? No? Nga ginasapol ni Benitez ang mga kapitan dis Bacolod kay ang kampanya should start in the barangays. No? Sa mga barangay drug abuse council naton badak ta tinano na ini. Dira sa barangay 27 tinano kamo da. May makilala matada sa barangay 27 pero ti ni mga mayong tao na. No, hindi ni mga drugista. Di ba? So, let's forget politics, no? Ululupod kita, isa kita tanan, no? Hindi mag-isa iya sa politika, no? Kay way ginatupa. Isa kita sa kampanya sa mga problema sa susyudad ta. Activate ni tanan, Barangay Drug Abuse Council kag ang City Anti-Drug Abuse Council ta, ang kada kang DLG, nano natabo kay madayag da. Active disbong. Pilak barangay ni subong ang drug free na. Pero ay na ni madugangan since nga nagpungkong bago administrasyon. Di ba si kuy sa gana ya. Basi kung gusto yan ni Mayor Benitez ya nga lala ang sitwasyon sa Bacolod ko sa illegal droga. Model city kita sa bilog nga Pilipinas. Mga musina. Kabay pang hindi na matabo, no? So ato nagalaom kita. Hopefully, no, nga matutukan ini. Kaysa 3 ka bulan daw ay gidyak tilaw tandog ining isyu sa droga. Diri sa Bacolod lagko minilyon ka pesos especially singkang. Di mga distrito da ka paymuyong malang, no? So ano ang action taken da ka kadamo kag milyon ka pesos ang napangwa sa inyo da? Rasunan lang ka transient pero dara na sa inyo. Way kamok baloda, no? Sa singka nga ang damo nga drugista kag lagko drugista ra da subong. Mayo pag mi bala namon. 55 minutos na nakaligan sa takna kalas 8 sa gabi sa aton sa nga pagpalagad. Kita dugang tanga mapanumdum. Balikay kita pagkatapos gidamang sini. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa siring nga simbahan. Balik na rin ba kabaran sa ato siring nga pagpalaga? Dahil po tolas 9 ng tag na sa gabi sa ato siring nga palatunto na. May lang pagmati na, no? Sa kay Sir Eddie Lao kag Nana Isabel. Si bro naton Joel, no? Daw ga bagtong kasubong sang bulsa mo Lao. Do tiba-tiba ka kuno to sa kwan sa RGJ. Kag sa kay Manang dira sa misis niya nagatutog sa aton, no? Lipat yung ngalan ni Manang, no? So si Bro Errol Libuon dira sa Barangay Belmonte. Thank you kid, no? For listening always kay Sir Roger. Thank you so much. Kag Sir Ben Machon. Sige, no? So bayan tong amon nga conversation kay ni Sir Ben Machon nga nagbisita diri sa istasyon sang Bombo Radio Bacolod. Sige, standby na kamo sa Santos nga Rosario. Ini si Bombo Ponce Espino. Nagkapasapat sa upapor pagpati para sa pambasang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide.
Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tao, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sin kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdalang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong manakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, nabinigidjatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsubol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay giluwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts.
DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are